Endang isa-ilalim na po sa state of calamity ang buong bansa dahil pa rin sa pinsalang dulot ng severe tropical storm Paeng. Ang rekomendasyon ay isinumite ng National Disaster Risk Reduction and Management Council kay Pangulong Marcos kahapon. Ayon kay NDRRMC Chair Jose Faustino Jr. na sa Pangulong Marcos na raw ang bola kung magdedeklara ito ng state of national emergency o itong calamity. Una nang sinabi ng Pangulong Marcos na sa sandaling matanggap nito ang resolusyon ay agad niya itong pag-aaralan. Kung maalala sa kasagsagan ng panalasa ng bagyong Paeng ay nagbigay ng direktiba ang Pangulong Marcos sa NDRRMC na magsumite ng resolusyon para sa pagdedeklara po ng National State of Calamity sa loob ng isang taon. Depende lamang kung ito ay tatapusin ng mas maaga. Ang State of Calamity ay magbibigay daw ng daan sa pamahalaan na maghanap ng karagdagang pondo para sa disaster relief at magpatupad ng price freeze sa mga basic commodities. Kanila lamang inihain po kahapon ni House Speaker Martin Romualdez itong suporta nito sa rekomendasyon ng NDRRMC. Sa piniling situational reporter ng NDRRMC, marami-rami na po itong mga namatay dahil pa rin sa naturang bagyo habang halos 1 milyon naman itong apektado ng bagyong Paeng. All set na raw ang Department of Social Welfare and Development sa pamamahagi ng cash aid ngayong araw para ito sa mga kababayang nasira ang mga bahay dahil sa bagyong Paeng. Ayon pa sa kagawaran, kung hindi man matutuloy ngayong araw ang pamamahagi ay posibleng isagawa ito bukas. Nagpaliwanag naman ang ahensya na kailangan kasi nilang unahin ang feeding sa mga kababayan nating hindi pa kumakain at nananatili sa mga evacuation centers. Ang pondo ay manggagaling daw sa assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng ahensya. Particular na bibigyan ng tulong at uunahin ng kagawaran ay ang mga bahay na slightly damaged. Sa situational report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, nasa 714 houses na ang na-damage dahil sa bagyong Paeng. Sa kabuang bilang, nasa 555 partially damaged at 159 totally damaged. Sinabi naman ni National Disaster Risk Reduction and Management Council Chairman Jose Faustino Jr. na kabilang daw sa mga direktiba ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa kagawaran ay ang pamamahagi ng assistance to individuals in crisis situation kapag naging normal na ang sitwasyon. Kaugnay niyan sa mga sandaling itong Magat Dam doon sa Ramon Isabela, yung lahat ng gate binuksan na po kahapon dahil pa rin dito nga sa patuloy na pag-ulan bunsod ng bagyong Paeng. At pareporta ang Bombo Radio Kawayan. Yes, maraming salamat Bombo Gerald. Patuloy nga yung pagpapakawalan ng Nia Maris ng malaking volume ng tubig dahil sa umabot na sa spilling level yung water elevation ng dam na 192 meters. Sa naging panayam nga ng Bombo Radio Kawayan kay Engineer Gilio Michael Dimoloy, ang Department Manager ng Nia Maris, na sinabi niya na 7 gate ang binuksan na may total opening na 20 meters. Umabot kasi sa 2 oras yung 5,000 cubic meters na inflow sa Magat Dam. Kaya napagpasyahan nilang gawing 7 gate na lamang yung buksan. Ang idinagdag nilang 3 gate na binuksan ay mga nasa gitna na ginabibilangan ng gates 3, 4 at 5 na may tig-4 na metro. Pinag-iingat naman ang mga residente sa Gamu, Ilagana, Dilan pang bahagi dyan sa may Northern Isabela na tiyak na naapektuhan ng umaapektuhan ng mga pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam. Hanggang kaninang alas 4 ng madaling araw, Bombo Gerald, ang water elevation ng Magat Dam ay nasa 192.12 meters habang yung inflow ay nasa 2,971.54 cubic meters per second at yung outflow naman ay 4,651 cubic meters per second at 7 spillway gates yung nakabukas. Ganito naman yung ating bahagi ng naging panayam kay Engineer Gelio Michael Dimoloy. Nagdagdag tayo ng openings ng tigda 2 metro yung gate natin. So, total opening po natin ngayon is 20 meters. So, yan din po nakikita natin para hindi na po magtumaas yung ating level dito sa Magat Dam.
Samantala, isinagawa naman ng mga preemptive evacuation sa mga maging yung forced evacuation sa mga lugar na maapektuhan ng pagpapakawalan ng tubig ng Magat Dam. Inayag ni Police Major De La Cruz ng IPPO na mayroon ng 1,690 na evacuees na mula sa mga bayan ng Alicia, Danan, Aurora, Benito Soliven, Cabagan, Cabatuan, Kawayan City, Cordon, Delfin Albano, De Villacan, Echagua, Ilagan City, Rojas, San Isidro, San Manuel, San Mateo, San Pablo at sa maging yung Santa Maria at Tumawini. Samantala, isinailalim na sa state of calamity ang lungsod ng Ilagan matapos na umabot na sa mahigit 17,000 na katawang apektado ng malawakang pagbaha sa 27 barangay at ayon pa sa LGU ay maaari pa itong madagdagan, Bombo Gerald, at umabot na rin sa 3,326 na tao o 973 families ang pansamantalang nanuluyan kagabi sa 25 evacuation centers. Umabot sa 27 barangay na baha sa lungsod ng Ilagan kung saan 17,477 na tao ang apektado habang 11 na mga barangay ang isolated at nasa 15,916 na individual ang naapektuhan. Sa ngayon ay umabot na sa 6 na milyong piso, Bombo Gerald, yung naitalang pinsala sa agrikultura pa lamang batay sa initial assessment at maaari pa itong madagdagan. Sa naging panayam nga ng Bombo Radyo Kawayan kay Mayor Jose Mari Diaz ng lungsod ng Ilagan, sinabi niya na biglaan yung pagtaas ng tubig sa mga low-lying areas sa kanilang lugar. Ganito naman yung ating naging bahagi ng panayam kay Mayor Jose Mari Diaz. By nature kasi ang Ilagan, pag nagkaroon talaga ng talagang torrential rain dyan sa bandang taas, mababa by law of buoyancy and gravity, bumababa ang tubig, catch basin ng Ilagan. So doon yung mga low-lying areas namin, nagkakaroon ng flooding. Yan ang ating ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Samantala naman ang bayan ng Noveleta sa Cavite, isa ilalim na rin sa state of calamity. 90% sa mga barangay lubog sa tubig baha. Pinsala naman sa infrastruktura na iniwan ng bagyong Paeng, nasa mahigit 1 million pesos na. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberan. Isa ang bayan ng Noveleta sa probinsya ng Cavite ang lubhang tinamaan ng hagupit ng bagyong Paeng, kung saan 2 ang naiulat na nasawi na pawang mga senior citizen. Dahil sa tindi ng pinsala, isa sa ilalim na rin sa state of calamity ang nasabing bayan. Magko-convene ngayong araw ang pamahalang lokal ng Noveleta para sa deklarasyon ng state of calamity. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio kay Noveleta Mayor Gino Chua, sinabi nitong 90% sa 16 na mga barangay sa nasabing bayan ang lubog sa tubig baha na lagpas tao ang lalim. Batay sa pagtaya ni Mayor Chua, nasa mahigit 100 million pesos ang pinsala sa infrastruktura na iniwan ng bagyong Paeng sa kanilang bayan. Binigyang diin ni Mayor Chua na kanilang pinaghandaan ang bagyong Paeng bagkus nagsagawa sila ng preemptive evacuation lalo na sa mga coastal areas dahil sa banta ng storm surge. Ganun pa man, hindi nila inasahan na tataas din ang tubig sa ilog kung saan gumuho ang 4 na retaining wall nito na naging dahilan ng malawakang pagbaha. Sa pag-iikot ng Bombo Radio sa bayan ng Noveleta at Kawit sa Cavite, marami pa rin sa mga lugar ang lubog sa tubig baha, habang ang ilang bahagi ay humupa na ang baha at sinimula na ang paglilinis. Nakita din natin na walang mayaman at mahirap, lahat nagkukumahog na maglinis sa kani-kanila mga lugar na pinasok ng makapal na putik. Hindi naman tumigil ang calamity response ng Cavite Provincial Government, lalo na sa mga hard-hit areas tulad ng Noveleta at Kawit. Nasa 18,000 families ang nailikas, habang yung ibang affected ay nakauwi na rin. Nasa 50 million pesos halaga na ng relief foods ang naipamahagi ng provincial government ng Cavite. Pakinggan natin ang pahayag ni Noveleta Mayor Gino Chua sa panayam ng Bombo Radio. Kaming nailikas doon sa mga coastal barangays
Mga tabing dagat po kasi yun expected namin sila po yung tatamaan dahil sa storm surge at malakas po yung hangin na dala po ng bagyong Sipaeng. Kaya inuna po namin yung barangay na tabing dagat. Hindi namin akalain na yung ibang barangay pala na tabing ilog naman, doon po nabasag at nawasak yung mga river wall, kaya rumagasa po yung tubig papunta po doon sa mga kabayan. Sa kita nyo po, ilang percent po sa inyong barangay dito ang lubog? Sa ngayon po, 90% po Talagang lahat ng barangay na ay naapektuhan, no? At marami po tayong mga kababayan na pinasok ng baha yung kanilang mga bahay. At nakakatakot po doon, lampas tao po yung baha. At may current siya, no? Rumaragasa. Kaya delikado talaga. Kaya yung ibang kababayan natin kagabi ay nasa bubong. Yung mga bata, yung mga senior citizen, mga buntis, nasa bubong po sila mula alas 7 ng gabi. At yung iba po na-rescue ng mga alas 3, alas 4 ng madaling araw na po Sa ngayon, kumusta, Mayor, ang monitoring? Ngayon po ay marami na po mga nakabalik sa kanilang mga tahanan. Siyempre, kailangan nila maglinis at puro burak po, puro putik po yung inabot nila dahil sa bahang ito. Kaya nag-uwian po yung iba. Pero may mga tao pa po tayo sa evacuation na pinapakain po natin at muna sila dahil nasira yung kanilang mga bahay. Ngayon po, doon sa bilang po namin, as of 11 a.m. kanina, nasa 680 na po. Pero still counting kasi yung mga individuals. And still counting po kasi karamihan talaga umuwi po sa kanilang mga bahay-bahay. Ilang barangays po meron ba? We only have 16 barangays, pero lahat po yun, 16 barangay talagang binaha po. Kasi imagine mo yung ilog, doon dumadaan po at bumabagsak yung tubig na nanggagaling sa malakas na ulan sa upland area ng Cavite. Pagbagsak nun sa amin, diretso sa dagat yun Pero nasira po yung breakwater, yung river wall, kaya nagmistulang ilog po yung buong barangay namin. Rumaragasa po yung tubig. Estimate damage, Mayor, sa mga infrastructure and agriculture? Naku, masyadong malaki po sa tingin ko po kung ibibilang natin yung mga bahay-bahay na sira and properties, mga 100 million siguro pataas. Minimum 100 million. Samantala, nilinaw naman ni Mayor Chua na atake sa puso ang dahilan ng pagkamatay ng 2 senior citizen ang hindi pagkalunod. Sa ngayon, nakapokus na ang pamahalang lokal ng Noveleta sa clearing operations matapos ang pananalasa ng Bagyong Paeng sa kanilang bayan. Ayon naman kay Mayor Chua, agad silang binisita ni na Senator Bong Revilla kasama sina Governor John Vic Remulla at Congressman Jolo Revilla ang bayan ng Noveleta upang siguraduhin ang kalagayan at kaligtasan ng kanilang mga constituents. Muli ang pahayag ni Mayor Dino Chua. Tungkol po, may dalawa po tayo na sawi, na isa dyan sa Barangay San Antonio at isa po sa Barangay Santa Rosa. Ito po yung mga kasagsagan po kahapon na trap sila sa loob ng kanilang bahay at yung iba nga ay sabi lampas tao po yung baha at atake naman po yung kinalabasan po dun sa resulta sa ospital. Hindi naman po talaga totally nalunod, atake daw po siguro natakot, kinabahan. So dalawa po ito, dalawang senior citizen po na inatake po sa puso. Pahayag ni Mayor Dino Reyes, panawagan naman niya sa kanyang mga kababayan na magtulong-tulong ang lahat para nga muling makabangon ang bayan ng Noveleta na talagang napinsala o talagang malaki ang pinsala na iniwan ng Bagyong Paeng. Mula dito sa Noveleta, Cavite, Bombo, Anadi, Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga
Sa sandaling ito, makakasama natin si Bombo International News Correspondent Lester Javier mula mismo ng South Korea, kaugnay pa rin dito sa sinasabi noong una na stampede pero lumalabas na crowd crush ang nangyari. Magandang umaga po at para sa kabatiran po ng ating mga listeners, paano po pala isinasagawa or ipinagdiriwang itong naturang Halloween party na ito? Yes po. Una yung celebration actually ng Halloween dito sa Korea is relatively new. Hindi po kasi Catholic country, hindi Christian country ang Korea. So hindi siya traditionally sineselebrate ang All Saints Day, All Souls Day, Halloween. Hindi rin holiday ang November 1 dito. Parang itong Halloween celebration ay influence na lang ng Western culture. Lalo na yung lugar na yun kasi ay dating doon po naka-base ang US bases dito sa Korea. Diyan sila naka-station sa lugar na yan, sa Itaewon. So marami pong Americans at marami rin pong foreigners in general na nakatira diyan sa lugar na yan. So I think nagsimula yung Halloween celebration dito sa Korea, specifically sa Seoul, around 2010 na siguro or late 2000, ganyan po. Not so long ago. Ayan, kaya po parang through the years, dumami na po ng dumami yung spectator. Kumbaga kasi nga something new itong ganitong klaseng celebration sa mga Koreans. This is not usual practice nila. Tapos alam niyo naman, nagpandemya tayo ng 3 taon. Apo. So as expected, excited ang mga kabataan na muling ganapin yung ganyang klaseng event dito sa Korea. Ang last kasi na ginagawa pa rin naman yan every year kahit may pandemic pero not as big. I think the biggest one was nung 2019 pa before the pandemic. Tas ngayon na lang ulit yung ganyang kalaki na ang napabalita pong pumunta doon sa lugar ay nasa more than 100,000 na halo-halong spectators, foreigners, visitors, ayan po. Kaya, you could imagine, ayan, dire-diretsuhin ko na yung kwento. Opo. You could imagine, yan pong lugar ng Itaewon na yan ay, kung ihahalin tulad natin sa isang lugar sa Philippines, parang San Juan, yan na yung pinaka parang familiar ako. Yung taas baba yung mga kalye, taas masiskip yung maraming parang mga iskinita, ganyan. So, nandiyan din ako sa Itaewon mismo, nagstay ako dyan nang bumisita ako sa Seoul noong August. So, talagang sariwan-sariwa sa utak ko yung itsura ng mga kalye dyan. Talagang makikipot, tapos dikit-dikit po yung mga bars dyan. So, you could imagine, 100,000 people sa makikipot na kalsada na kung tutuusin ang kasya lang ay pag hinilera mo, mga dapat 5, 6, 8 katao. Pero daan-daang libo ang nandyan. Tapos ang daming bars na may kanya-kanyang pakulo, events, and a lot of people visited the venue na naka-costume. So ang dami talagang spectators na nandyan. So, incident ay naganap dun sa isang iskanita, isang kalye na parang 4 meters ang slope. So you could imagine, isang tao lang ang makanti mo dyan, isang tao lang ang tumumba dyan, magdo-domino effect talaga yan. At yung mga kumalat ng video sa social media, talaga pong sardinas. No? Mas masikip pa sa sardinas yung grabing siksikan ng mga tao dyan. And ayun, 1, 2 tao lang yung tumumba dyan, ayun, magdidire-diretso na po. And ang nangyari, wala na rin pong control. Parang may papasok, may palabas, magkasalubong, may lumalabas from the bar, may pumapasok sa bar. Ang gulo na nung flow ng tao. Kaya it only took a few people na matumba. Ayun na po, nagsunod-sunod na, nagkadaganan na. At nung nag-responde na yung mga rescuers, tinry nilang hatakin, makikita po yan sa mga videos all over social media, tinry nilang hatakin yung mga nadaganan. Pero ayun, they came a bit late. Mga nag-cardiac arrest na po, nabawian na po ng buhay yung mga nadaganan. Ilang kilometro po pala kayo mula doon sa pinangyarihan ng insidente at kayo po ba mismo naka-join na rin kayo dito sa Halloween party na ito, Bombo Lester? Yes, naka-join po ako dyan. I think that was yung huling punta ko dyan, 2016 if I'm not mistaken. 2016 or 17 pa.
In the recent years, hindi na po ako nakakapunta dahil yun nga, malayo din po ako dun sa lugar. I'm 4 hours away from Seoul. So, ayan po. Tsaka, meron pa rin tayong konting takot pa din sa pandemic. Lalo na just before this incident happened, kahapon po ng hapon, in-announce pa ng Korea na papasok daw kami sa 7th wave ng COVID dahil nagkakaroon na naman ng resurgence of cases at tumataas yung bilang ng mga nagkakaroon ng critical condition. So, tapos nangyari nga ito, ayan, parang sunod-sunod yung hindi yata magagandang balita dito sa amin sa Korea. Bombo, Lester na natong aking partner si Bombo Jane. May katanungan din na Bombo Jane, go ahead. Bombo Lester, ano usually ang ginagawa ng mga tao sa party na yan? Bakit sobrang dami ang dumadayo para pumunta sa lugar? Okay. Yung Halloween parties po actually hindi lang naman dyan sa Itaewon sa Seoul nangyayari. Diyan yung pinakamalaki. Pero as I've said nga, since this is a relatively new party, event dito sa Korea, parang excited yung mga tao na gawin yan. So kumbaga sa ibang bansa, ang uso trick or treats. Dito halos yung mga malalaking cities or not only yung malalaking cities, even kami medyo maliit lang po yung city namin, nasa Poje po ako sa may Gyeongnam province. Pero kami din dito nagsa-celebrate ng ganyan. Tinatry naming parang i-adapt yung western style of celebration. Lahat naka-costume, tapos rumarampa kayo sa mga bars, nagba-bar hopping kayo, tapos ayun, palakad-lakad lang kayo dyan sa kalye. Ayun nga po, gaya na nabanggit ko kanina, dikit-dikit ang bars. So ang style ng mga tao dyan, darating naka-costume, palakad-lakad, picture-picture, tapos hopping from one bar to another. And naipakita po yan dun sa sikat na Korean drama na Itaewon Class last 2020. Yan po yung isa sa mga eksena dyan sa Itaewon Class. Talaga pong napupuno yan ng mga tao, mga nakikiselebrate dyan sa Halloween. As in, lakad lang sila ng lakad dyan. Lakad lang po ng lakad. Lipat ng lipat sa mga bars. Yun lang naman yung parang main event dyan. Marami lang pakulo yung mga bars na best in costume or ayun po. Pero wala namang kumbagang street party talaga na masasabi. Apo, wala bang crowd control kapag nandoon sa area? Dahil delikado kapag sobrang dami ng tao tapos mangyari itong hindi inaasahan kaya ng crowd crush or itong stampede, Bombo Lester. Okay. Usually po pag ganyan mga events, may ilang, lalo na yung lugar na yan kasi nga po maraming bars. Kumbaga takaw away. Yang lugar na yan. Maraming bars, maraming nagiinuman. So lagi naman pong may mga naka-assign na mga pulisya dyan na rumuronda. Hindi ko pa po napuntahan yung lugar na yan na walang pulisya. Lagi pong may rumuronda mga pulisya dyan. Pero I think naging lax na ba? Kasi nga parang over the years, nasanay na sila, maraming tao ng ganitong weekend before November 1. Pwede siguro nating sabihin hindi na nagkaroon ng enough control na hindi na na-implement yung control dahil nga parang just one of those years, parang ganun din naman yan katulad ng ibang taon. Siguro ganun po yung iniisip ng pulisya. So hindi po na-control yung pagpasok ng mga tao. And actually, sadly, nalaman po natin sa mga balita, even after nung incident, pinapauwi na ng mga pulisya yung mga tao doon. Pero siguro ba dahil bunsod ng kabataan, may mga lumabas pang video na nandyan na yung mga bombero, nandyan na yung mga ambulansya, pero tuloy pa rin yung pagpaparty ng ibang mga tao doon. Kumbaga, halo-halo siguro na nasabik dahil nga sa pandemya, tapos sa mga kabataan, tapos may alak. Ayan, kaya ayun, to briefly answer the question, tingin ko hindi na po na-control ng sapat. And even after the incident nga, pinipituhan na yung mga tao, pinapauwi na, pero ayaw pa rin mag-uwian ng mga tao.
Marami pa po kaming katanungan, Bombo Lester, pero wala ng oras. Mensahe nyo na lang dito siguro sa mga kababayan natin dito sa Pilipinas. Siyempre, hindi maalis para sa kanilang mag-alala. Go ahead, Bombo Lester. Siguro ang mensahe ko lang po dun sa mga nakikinig na mga kababayan natin. Una, wag po kayo mag-alala dun sa mga Filipinos. So far sa tingin ko ay wala naman pong nasama dun sa sakuna. Pero paki-include po sa inyong mga prayers ang mga naging biktima nitong nangyaring crash na ito sa Itaewon sa Seoul. Ayan, umabot na po sa 151 ang pumanaw ang namatay doon sa insidente. And this is the second biggest na mass death incident sa Korea. Ang biggest po ay yung 2014 na paglubog nung barko, yung Sewol na sinking, 304 ang namatay po doon. Ito na yung pangalawang pinakamaraming pumanaw sa isang masalimuot na insidente dito sa Korea. 151 and unfortunately, ine-expect pa nilang madagdagan yung bilang na yan dahil may ilan doon sa mga nasaktan ang malubha po ang kalagayan ngayon. So pakisama po sa inyong prayers itong mga nasawi at yung mga ngayon ay nasa ospital na malubha ang kalagayan. Ayan po, yan ang ating mensahe sa mga nakikinig po sa inyo. With that, maraming salamat sa oras na ibinigay mo dito sa Bombo Radio. Ito si Bombo International Correspondent Lester Javier. Samantala, si Cardinal Tagle ipinaabot ang pagdarasal ni Santo Papa naman sa mga biktima ng bagyo dito sa Pilipinas, maging ang crowd crush sa South Korea. May buong detalye si Bombo Jovino Galang. Nagpaabot ng pagdarasal si Cardinal Luis Antonio Tagle sa mga biktima ng bagyong Paeng sa bansa, ganoon din ang mga nasawi sa madugong crowd surge sa South Korea. Si Tagle kasi ang representative ni Pope Francis sa pagpupulong ng mga obispo sa Asia sa kanyang misa sa Federation of Asian Bishops Conferences sa Bangkok Cathedral sa Thailand. Sinabi nito na huwag dapat kalimutan at ipagdasal ang mga pamilya ng nasawing biktima. And to all of you, I bring a message of communion and closeness from His Holiness Pope Francis, who has been journeying with us these past days, even from Rome. He is watching. Our Blessed Mother, the angels, the saints, especially the saints of Asia, have been our constant companions also. And we pray in a particular way for the victims of the stampede that happened in Korea yesterday. And yesterday also a typhoon passed through the Philippines. So we pray for those who have been affected. Journeying together as peoples of Asia, and they went a different way. This has been the theme, the experience, and I dare say the future of the General Conference convened to celebrate the FABC, which was founded 50 years ago. Nasa mahigit 200 cardinals at bishops mula sa 17 Episcopal Conference at 2 synods ng Oriental Churches sa Asia ang dumalo sa 19 na araw sa assembly sa Thailand. Nauna nang idineklara rin ni South Korean President Yoon Suk Yeol ang national mourning dahil sa nangyaring crowd surge na ikinasawi ng mahigit 100 katao. Nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Ang mga apektado naman ng pagguho ng lupa sa Cebu, nadagdagan pa agarang paglikas, isinagawa. May pagulat ang Bombo Radio Cebu.
Yes, Bumbo Jane, Bumbo Gerald, mas dumami pa at nadagdagan pa yung bilang ng nasabing apektado ng pagguho ng lupa dito mismo sa lungsod ng Cebu. Ito ay matapos umakyat na sa Siam ang kabahayan na nadaganan mismo na nasabing landslide o nangyaring landslide. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Harold Alcontin, ang tagapagsalita ng Cebu City Disaster, sinabi nito na sa 6 ang mga pamamahay ang apektado ng nasabing pagguho ng lupa. Ngunit lininaw din dito na nakalikas sa lahat ng residente bago pa ito nangyari itong nasabing landslide. Ayon kay Alcontina, na 4 ito ay talagang nadaganan at 2 ay partially damaged. Aniya, wala namang namatay o walang sugatan at wala rin naitalang missing sa nasabing landslide. Habang sa panig naman ng Mandawi City, ito isa sa mga lungsod dito mismo sa Metro Cebu na lubhang naapektuhan rin ng bagyong Paeng ang nakaranas ng matinding pagbaha sa iliilang areas. Inihayag ni Buddy Elaine Ibanez, ang Pangulo ng Mandawi City Disaster Risk Reduction Management Office, na may malalaking ilog ang nasabing lungsod na umapaw matapos ang walang tigil na ulan, kaya ito ang nagresulta sa malawakang pagbaha. Ngunit nagpasalamat din si Ibanez na wala namang casualty o walang naitalang namatay o sugatan sa nasabing insidente. Binigyang diin din ni Ibanez na ginawa nilang basihan ang kanilang action at preparedness ang kanilang karanasan sa nakaraang kalamidad, lalong-lalo na sa bagyong Odette sa nakaraang taon. Ating pakinggan si Buddy Elaine Ibanez, ang Pangulo o ang Mandawi City Disaster Risk Reduction Management Office Head. Pasalamat po tayo sa Diyos, wala po tayong mga injured, no, at mga casualty sa itong mga pagulan-ulan at pagbaha at saka sa tinatamasa nating bagyo ngayon na si Tropical Storm Paeng, wala po. So isa po yung mga bagay na hindi natin gusto at we are trying to prevent. Nasa CDRA mo sa Mandawi, again, we are basing our actions and preparedness all sa ating mga experiences for the past ilang taon po sa bagyo, especially nung Odette. So we are currently now, as always, all personnel are on standby. So yung mga off duty po are on call kasi we are on call 24/7. Right now we are having our emergency operation center here in our command center, and our mga personnel also, we are all dispersed around the city, especially in the 5 clusters. Ang pahayag ni Buddy Elaine Ibanez, ang Pangulo ng Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office. Samantala naman sa ibang banda, aabot sa 2 kilo ng pinaghihilaang shabu ang nagkakahalaga rin ng 13.6 million pesos ang nasabat ng kasapi ng Cebu Provincial Drug Enforcement Unit ngayong umaga lang dito sa Barangay Tayod sa bayan ng Konsulasyon sa Cebu. Nahuli naman ang high value individual regional level na drug suspect na si Dondonico Dauban, 26 years old, isang construction worker at nakatira din sa nasabing bayan. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu kay Police Regional Office kuna PRO 7 Regional Director Police Brigadier General Roderick Agustus Alba, sinabi nito na ito ay naging resulta ng nasabing matagumpay na operasyon sa halos 2 buwan na surveillance sa drug activity ng suspect, kung saan ang source nito ay ang kaniyang kapatid na rin na si Mark Dauban na nakakulong din sa Cebu City Jail. Dagdag pa ni PRO7 Director Alba na ang pakikig-ugnayan sila ngayon mismo sa opisyal ng BGMP 7 para mabigyan pansin ang problema na malaya pa rin nakakagawa ng illegal drug transactions ang mga drug suspects kahit nasa loob na ito ng kulungan. Ating pakinggan si Police Brigadier General Roderick Agustus Alba, ang Regional Director. Or 2 kilos worth 13,600,000 pesos, no, of shabu. So
Una-una, we commend the men and women of Cebu Police Provincial Office under the leadership of Police Colonel Romel Ochabe, yung ating Provincial Director, and then yung kanyang kasamahan sa PDEU led by Bombo Russell. Ang nagpahayag din ni Police Brigadier General Roderick Agustos Alba. Pinili na naman hindi na lang magbigay ng kuminto ang suspect na si Dauban na tinatanong kung sino-sino ang mga kasabwat niya sa pagtutulak ng pinagbabawal na gamot. How's Okay, that, okay na. Bombo Gerald? Okay na, Bombo Russell. Mula dito sa lungsod ng Cebu para sa Bombo Network News, ito si Bombo Russell Belukura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa Basta Radio. Bombo! Samantala yung mga stranded daw na turista na katawid na doon sa Boracay at yung bilang ng patay na dagdagan pa dahil yan sa bagyong Paeng. Nasa linya naman ang Bombo Radio Kalibo. Bombo Gerald, nakatawid na ng isla ng Boracay ang mga turista na na-stranded sa Caticlan Jetty Port. Ito ay matapos naman na pahintulutan na ng Philippine Coast Guard Aklan ang pagbabalik operasyon ng mga biyahe ng motorbangka mula sa Tambisaan Port patawid ng Tabon Port. Sinabi sa Bombo Radio ni Coast Guard Senior Chief Petty Officer Dominador Salvino ng PCG Aklan na kaagad nilang inabusuhan ang mga lokal at dayuhang turista na pwede na ang mga ito na makatawid sa isla upang makapagpahinga sa kanilang mga hotel bookings matapos na inalis ang storm warning signal sa buong lalawigan ng Aklan dulot ng bagyong Paeng. Ngunit pinag-aaralan pa umano nila ngayon kung ibabalik ang ilang water sports activities dahil sa may kalakasan pa ang hangin at alon lalong-lalo na sa Front Beach. Kaugnay nito, kaniya-kanyang diskarte ang mga establishmento upang maharangan sa hangin ang kanilang negosyo, lalo na ang mga resto bar na gawa sa mixed materials ang kanilang pwesto. Pakinggan natin si Coast Guard Senior Chief Petty Officer Dominador Salvino ng PCG Aklan. Coast Guard team natin na na-dispatch sila sama yun ang local at saka international tourists. Dito sa Boracay, vice versa, resume silang kasi elected mo tayo dito. Yung sa mga sea sports natin, actually in-evaluate pa ng ating personnel kung sa maglilipat sa Tabon kasi malakas sa harapan. Kaya ang island hopping natin siguro makaka-cancel, na-evaluate tayo sa ibang sea sports. Sa kabilang dako, 7 na ang naitalang nasawi sa buong lalawigan ng Aklan dahil sa pananalasa ng bagyong Paeng, habang may isa pa rin sa ngayon ang patuloy na pinaghahanap ng otoridad. Kinabibilangan ito ng 5 na mula sa bayan ng Libakaw, may isa sa bayan ng Batan at isa sa Leso kung saan ito ang pinakahuling nakita. Ang bangkay nito sa mismong taniman nito. Kinilala ito ni Police Captain Brian Alamo, hepe ng Lezo Municipal Police Station, na si Teddy Martelino, 74 years old at residente ng Barangay Poblacion Lezo, kung saan hindi na ito nakabalik sa kaniyang pamilya matapos nitong puntahan ang kaniyang alagang baka sa kanilang taniman upang salbahin dito nga sa baha. Wala ani ang kasama ang matanda nang mangyari ang insidente kung kaya't pinaniniwalaan na tinangay ito ng tubig baha na umapaw naman sa Aklan River. Pakinggan natin ang tinig ni Police Captain Brian Alamo, hepe ng Lezo Municipal Police Station. Nagpaalam daw itong biktima natin na purposely ay kukunin daw yung baka niya na nakalagay doon sa farm nila. So yung farm is situated doon po sa kabilang banda ng river. Malakas po yung tubig. So wala pong kasama itong biktima. Inabutan na ng hapon, hindi pa rin nakabalik. Nagkandak po tayo ng search and retrieval operation. And unfortunately, at around 2 p.m., we were able to retrieve the cadaver or the body of the victim. How's that, Bombo Gerald? Okay na, Bombo ninyo. Yan ang ulat mula dito sa bayan ng Kalibo para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Ninyo Eugene Teodosio, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall, #1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! DG, SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh God. Large coffee and Bunwich. 140. Just dunking yan, hot or rice choco. 120. Show Ken. Premium and classic munchkins for 120. The
SB Combo Quiz Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, alamin natin itong sitwasyon ng mga sementeryo po dito sa Metro Manila sapagkat kahapon ay pansamantalang isinara yung mga sementeryo dahil pa rin sa bagyong Paeng. At nasa linya si Bombo JC Galvez. Mga kabombo ka Star Nation, live nga tayo rito sa Manila South Cemetery kung saan nagbalik operasyon na ang Manila South at Manila North Cemeteries matapos nga ito na temporarily close dahil sa pananalasa ni bagyong Paeng dito sa ating bansa. Kasabay ng pagbubukas ng mga sementeryo sa Maynila, maaga na rin bumisita sa puntod ang ilang individual dito sa Manila South Cemetery kahit na patuloy pa rin nililinis ang ilang mga daanan dahil sa putik at mga nagbagsakang mga puno. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines kay Manila South Cemetery Director Jonathan Garzo, dahil sa pananalasa ng bagyong Paeng, ngayong araw ay inaasahan nilang aabot ng 200,000 na mag-early visit dito mismo sa Manila South Cemetery. Dagdag pa asahan daw na bukas November 1 at November 2 ay dadagsa ang tao at aabot ng kulang-kulang kalahating milyon ang inaasahang bibisita sa kanilang mga mahal sa buhay. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Mr. Jonathan Garzo, Direktor ng Manila South Cemetery sa panayam ng Bombo Radio. Today, inaasahan siguro namin dahil yung sa panahon po medyo umaambon-ambon pa. Baka more or less mga maka 200,000 lang tayo for today. Pero ina-expect po natin ang bugso ng dalaw ng tao is bukas at sa November 2 po na baka umabot po tayo ng more than 500,000. Kung mapapansin po ninyo, sa ngayon pa lang marami na po tayong uniform personnel dito. Aside from then, meron din po tayong mga force multiplier to augment yung security force natin. At nandyan din po kompleto yung ating sa medical team po at iba pong measures. Ready na po tayo sa lahat to make sure na safe and secure po yung mga dadalaw po dito sa loob ng Manila South Cemetery. Sa mga bibisita po, unang-una po, we are discouraging yung mga senior citizen, lalo na yung mga with comorbidity at yung may mga batang maliliit na alagain na wag na sumabay sa bugso ng dalaw ng mga tao. Anyways, yung Manila South Cemetery will still be open para sa kanila anytime. Hindi naman kailangang porket undas doon lang po dadalaw. It is just for their safety para po sa kalusugan nila. Mga kabombo ka Star Nation, yan ang bahagi ng payag ni Director Jonathan Garzo sa panayam pa rin ng Bombo Radio. Paalala lang din na bukas ang Manila Cemeteries simula alas 5 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, simula ngayong araw hanggang sa ika-1 at ika-2 ng Nobyembre. Bilin din ni Director Garzo sa mga pupunta mga senior citizen, gayon din sa mga may sakit at may mga dalang bata na iwasan ng makisabay sa dagsa ng tao o sa bugso ng dami. Kung kaya ay pumunta na ng maaga para maiwasan na rin ang aberya. At kung may mga inaasang hindi maganda, nakahanda na rin ang mga uniform personnel, gayon din ang medical team para umalalay. Bombo Gerald. Okay, Bombo JC. Live mula rito sa Manila South Cemetery, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners and
entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Mahigit 100,000 katao naman apektado ng pagbaha sa Cagayan. Alamin na ang karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Tugigara. Yes, Bombo Jane, mga kabombo, at patuloy nga na pinaghahanap ang isang lolo matapos na tumaob ang sinasakyang bangka sa may bayan ng Amulong, Cagayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio kay Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO Head Roel Rapsing, nitong Sabado ng umaga nang pumunta sa ilog ang biktimang si Virgilio Magora, may asawa at residente ng barangay Estefani Amulong, upang manguhan ng kahoy na inaanod ng baha. Dahil sa lakas ng agos ng tubig ay tumaob ang sinakyang bangka ng mga rescuers sa pagtaob ng kanilang rescue boats na magsasagawa sana ng preemptive evacuation sa mga binahang residente sa barangay Bawan, Solana kagabi. Sinabi ni Rapsing na naipit ang mga ito sa lakas ng agos ng tubig kung kaya't agad na ipinadala ng PDRRMO ang kanilang rescue vehicle sa lugar na may search light. Nagapadala rin kahapon ng karagdagang rescuer at floating assets ang PDRRMO sa bayan ng Bagao upang tumulong sa mga residenteng nasa isolated area na mahirap na pasukin dahil sa pagbaha. Ito ay batay sa kahilingan ni Bagao MDRRMO Narciso Corpus dahil nag-iisa lamang ang gamit nilang rubber boat sa paglikas ng mga residente. Kabilang sa mga isolated ay dahil sa pagbaha ay ang barangay Bantay. Lubog naman sa ang lahat na sa naturang bayan. Sinabi rin ni Rapsing na alas 4 ng madaling araw nitong araw ng Lunes. Nako, balikan natin mamaya si Bombo Marvin at medyo hindi maganda yung kanyang signal dyan pa rin sa Tuguegarao. Balik natin Bombo Marvin. Sa Bombo Gerald at ito nga. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra dolyar ang isang US dollar po sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines ay katumbas ng 57 pesos at 97 centavos. Para naman sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang Hong Kong dollar sa ngayon katumbas ng 7 pesos at 42 centavos. Ang Singaporean dollar 41 pesos at 35 centavos. Ang Saudi Arabian Rial 15 pesos at 52 centavos habang ang Euro 58 pesos at 10 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa hirap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong Orasio Imperator. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We flyers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo at Star Nation, kakaiba ang tradisyon sa England tuwing Pasko. Gumagamit kasi sila ng witch balls para isabit sa mga bintana o sa paligid ng bahay upang itakwil lumano o mahuli ang mga witches at masasamang espiritu sa panahon ng Pasko. Nagsimula ang tradisyon na ito 70th at 18th century sa England. Ang iba nilagyan pa ng holy water ang witch balls para magbigay ng karagdagang proteksyon. Dapat anya colorful ang mga witch ball at kadalasang may tali sa loob na kahawig na mga glass Christmas ornaments. Dahil ang mga colorful balls ay pinaniwala ang madaling makaakit sa witches o masamang espiritu. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 55 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Just one question. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Cinquantaya 5 días na lang banwa na bilin andas ang adlaw sang Paskwa. 55 days to go before Christmas. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome Madrid sa pagbangalagad sa Maratontoran Bombohanay Big Time adlaw sang Lunes sa Petsa 31 sa bulan sa Oktubre sa Montig 2022. Sa mga aga manginakaw po na nyo walagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asara sa Nueva Media ng atak na sa mga aga sa dalawang sa inyo sa daragong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa rawasang pungso sa bangman, mga balita sa bataga sa inampang kagabalita sa artista.
Sa mga balita nga ito na sa nga pagkatutukan na diri sa aton nga palatuntunan sa mga balita national. Bagyo nga si Queenie nagasulod na sa Philippine Area of Responsibility samtang nga naghahanda nga magagwa sa para ini nga si Bagyo Paeng nga nagabilin sa nga dakong nga halit sa agrikultura kaga syempre sa infrastructure kadamo man sa mga nagkalamatay. Pero subong banwa meragya po na sa nga pila ka mga lugar sa Luzon nga yara sa idalaw sa nga tropical cyclone wind signal number 1 mangod sa ning Bagyo Paeng o galing kaya pagkatapos ang bagyo nga nagasugod sa P, ari na naman ang bagyo nga nagasugod sa Q. Santo dari sa data sa National Disaster Risk Reduction Management Council, masobra sa 1 milyon ka mga Pilipino ang apektado sa ning tropical cyclone or severe tropical storm Paeng. Sa latest data banwa, nagadangatan na sa 80 ang numero sa mga nagkalamatay, kagamayara gyapon sa 31 nga missing, ilabi na sa mga kotoran naton nga nabahaan kaga natapukan sa nga duta dito sa Maya area sa Mindanao. Amo na nga si President Bongbong Marcos nagpahayag nga dapat banwa mas ginakaayo pa kontani sa mga kaprobinsyana na kaga sa mga local officials ang pagpahibalo, pagpaintindi sa mga pumuruyo nga ti dapat mayara na sa preemptive evacuation o kung temprano pa. Department of Health Banwa nagapain sa 31 milyon sa pesos sa balor sa bulong kaga supplies sa mga lugar nga naigo sa Bagyo Paeng. Pasobra 4 milyon sa mga pamalay ang apektado sa power interruption nga tugas sa severe tropical storm Paeng. Wala sa bagay diri sa ato sa maya syudad sa Bacolod aga pagkita nag Christmas light. Sa iba na pang mga balita national, banwa ang DSWD nagpasalig through Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo nga mayara na sang ayuda nga ginapanagtag diri sa mga Paeng hit areas. Ang cash aid distribution para sa repair sa mga balay nga ginguba sa bagyo magasugod subong adlaw sang Lunes. Sa iba na pang mga balita national, banwa kasunod sa paggasapol ni President Bongbong Marcos sa mga miyembro sa National Disaster Risk Reduction Management Council sa Sabado, kung nasa diin na siya ang naka-zoom gid lamang ginpanginwala sang palasyo sa Malacanang ang nagwa nga report nga to dito sa Japan nga aton so nga presidente apisar pa nga may bagyo diri sa aton sa Pilipinas. Silinga sa Office of the Press Secretary through Cheloy Garafil, wala sa Japan kuno ang aton nga presidente. Tiyang umangkota diin ang aton presidente. Ayo, sadya lang ginaya, no? Sadya lang ginaya. Kaya actually, una to klaro ning background na wala ni President Bongbong Marcos. Pero blur na lang sang ulihid o gin-defocus sa bala sang palasyo sa Malacanang. Bota daya, ako na din ang ato na presidente, basta way man ako noto sa Japan. Tiwan man kita sa ngaliwan na patihan, kundi kung ano man ang ginapayag sa ato ng palasyo, sa Malacanang. However, ang meeting based sa NDRRMC in person na ginaya. Hindi pwedeng naka-zoom lang bala. Tiyan nga mamangkot ako waya sa luwas nga pungsod ng ato nga presidente nga waya siya dito personally sa meeting sa council. Sa balita international, nagdeklara na sa National Days of Mourning ang South Korea kasunod sa ning masubo banwa nga trahedya. Kung nasa diin nagresulta sa stampede ang ining Halloween festivities sa may capital nga Seoul, masobra sa 150 ang nagkalamatay kag 82 ang pilason. Sa balita lokal,
Speaking syempre sang Tigalalag buwas kabaya pang magayo ng ato na saning tiyampo. Abaw kahapon natin nagasugod na pamakala mga kotoran nato na sang bulak nga maningig dalon nila sa ilang mga minatay sa nagainlain nga mga sementeryo diri sa maya syudad sa Macolod. Agiban na suniti mga taga-Kabanwahanan man. Kahapon na sang hapon nakaguto kadran sa maya dala na Rizal panaogan na dira sa likod bala sang Bacolod Arts and Youth Sports Center kaya kadamo na sa mga nagabakala sang bulak. Checkero na tama na karon kung nabala anong epekto sang typhoon or sang tropical storm paeng diri sa presyo sang bulak kaya tingiban na sini apektado man sang kanselado nga mga flights and then kanselado nga biyahe sang barko. I-check na ito na karon na direkta dira sa area with Bombo Carla May Defensor. Mayaraman na sang Halloween party karon na sa hapon na dira sa Maya Banwa sang EB Magalona. Kaya tiamo ning nakanda na nato na bala pirmeno. Meron sa mga scaring mga Halloween costumes sang tag sa ka mga participants iba na dira ti mga miyembro man lang sang pamilya. Ginapreparahan na gini nga daan ang ining Halloween party o kung na pagsuksok sang Halloween costume. Karon na dira sa Maya EB Magalona ba-check na to ng ilasaning activity with Bombo Grace Linda Lobaton. Siyempre, preparado na nga ito sa mga kapulisan na posible magasugad na karon na sa po ng deployment sa mga police officers sa mga sementeryo diri sa Maya syudad sa Bacolod, kagasabang man na probinsya sa Negros Occidental. Para sa pag-obserbar nato na sang Tigalalag mo na siyempre pangamuyo sang kadaysa mag-okay ang panahon na parang awaya sang sagabala bala no kag mapos sang ato na sa nga pagkadto sa mga sementeryo magabisita sa ato ng mga himata nga una na o kon nagtaliwan. So, galing temo ni, mayroon naman na isang bagyo gari diri sa may Philippine Area of Responsibility. Philippine Standard Time, atras sa minutos sa nakaligad sa dakna ang alas 8 sa aga. Pagkatapos ang bagyo nga nagasugod ang ngalan niya sa letrang P, ari naman ang bagyo nga nagasugod ang ngalan niya sa letrang Q. Kaya nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility, ining pagkatawgon ng Bagyo Queenie. Bagyo Queenie, suno sa State Weather Bureau naton ang pag-asa. Alas 5 kay nasang kagahon ang tropical depression nga ini yara sa may nga malapit na sa Palau nagasulod na sa Philippine Area of Responsibility kaga pagkatawgo ng Bagyo Queenie. Magasugod actually karon na sa Udo alas 11 ang takna karon na sa Udo ang pagpagwa sang weather bulletin na sang pag-asa para sa Bagyo Queenie kaya subong manugwa pa lang sa Philippine Area of Responsibility ining si Bagyo Paeng. Si Bagyo Paeng na si Platan 320 kilometros sa nakatungdan naminhan nakatungdan sa Iba, Zambales. Oko na 340 kilometros sa nakatungdan sa Dagupan City, Pangasinan. Dala sini ang kabasugon sang hangin nga nagadangat sa 85 kilometros kada oras malapit sa sentro kag magyara sang pagmadlo sang hangin nga nagadangat sa 105 kilometros kada oras. Siya ang nagahulag panakatungdan naminhan nakatungdan padulungan na sa northwestern limit sang Philippine Area of Responsibility sa kada sigon ng 10 kilometros kada oras suno sa pag-asa. Tinagaligad nga kagahon na ginalift diri sa ato ng storm signal. Subong ang nabilin nga storm signal is number 1 na lang nga yara sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, sa La Union, Pangasinan, Apayao, Kalinga, Abra, sa Mountain Province, Ifugao, Benguet, and Nueva Vizcaya. Ang western portion sa Cagayan, western portion sa Isabela, northern, western, kag southern portion sa Nueva Ecija,
Pampanga, Bataan, Tarlac, kag Zambales, including na ang western portion sang Bulacan. May eksperyensya sa lagyapon banwas ang kasarangan tungod magalumon nga kawaan or mayra sang madamol nga pag-ulan sa Batanes, Zambales, Bataan, Occidental Mindoro, Palawan, sa Kalamya na kagasabang man na Cuyo Islands. Manipis tubdob kasarangan ko na kaysa mabasko o madambol ganang pagulan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, sa Metro Manila, Calabarzon, diri sa aton sa Western Visayas, Babuyan Islands, kag nabilin nga bahin sa Central Luzon, including nga nasa Mimaropa. Karon na sa hapon o nakaroon na sa gabi suno kay suno sa Pag-asa magagwa na sa Philippine Area of Responsibility ining bagyo Paeng, pero preparahan naman nato ang ining bagyo nga si Queenie. Mayo man tani mga ngalan na nila ni galing si Paeng nga niyo siya lang ganyan nag-enjoy no. Siya lang nag-enjoy sa long weekend. Abara siling sang kalabanan na subong sa may social media kay ang bagyo imbes or kita tani nga mga Pilipino sa baylo bala nga medyo magulo enjoy man kita kay subong nga Lunes so wala man sang trabaho kay gindeklarado sang presidente bilang special non-working day. Ang trabaho mag-resume sa Miyerkules kaya buwas adlaw kon tigkalalagman. All Saints Day, sa All Souls Day balikan na ang trabaho. Sa latest report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, amo ning mismo nga to ni presidente nagkalalain man because sang death toll ang numero sa mga nagkalamatay sa sining tropical storm Paeng ang nagadangat na sa 80. Mayara pagyapon ugaling sa 31 nga missing ilabin na sa area sa Mindanao as of Sunday evening suno diri sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kumpirmado na ang kamatayon sa 38 ka mga tawo, meaning ang ilang bangkay ginkilala na gid sang ilang pamilya o kung na-claim na sa ilang pamilya. So, muna ang mga confirmed mga deaths, 38. Ang nabilin dira banwa is still up for validation. Kalabanan ng mga nagkalamatay yara sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao nga mayara sang 40. Amo ning siling gani sang aton nga presidente kun natempranuhan kun tani or mayara manabisang preemptive evacuation. For example, kaangay bala sa ginobra na tondre sa Negros Occidental, why na blaga pa buyan ang mga pumuluyo sila na mismo ang aware. Basta magsaka ang level sang tubig, evacuate na dayon. Kita diri sa Region 6 so kon sa Western Visayas nagapangaduha sa may pinakamadamo nga numero sa mga nagkalamatay bagod sa paglabay sa bagyo Paeng nga nagadangat sa 18. Ginasundan sang Calabarzon nagapangatlo mayroon sang 12 nga napatay. Number 4 ang Region 9 o kan Zamboanga Peninsula nga may 4 kapatay. Number 5, Region 12 o kanang Soxargen Region nga mayara sang 3 nga napatay. And then ginasundan sang Region 8 or Western Visayas nga mayara sang 2. And Region 6 o kanang Bicol Region mayara sang 1 nga napatay didto sa ila. Kalabanan nga missing banwa na report man sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o kag subong man sa Eastern Visayas nga mayara sang taga Napulo. Ang Western Visayas mayara sang na-report ang 6 pasubong ang missing diri sa aton. Siguro na include na ning mangingisda dira sa may barangay Ginhungan sa may banwa sang Kawayan kasi subong way pa man siya gyapon nakita. May 2 ka missing sa Calabarzon and then sa Mimaropa sa Bicol Region kag sa Soxargen Region mayara sang tag-isa nga missing. Si Tropical Storm Paeng nagapekto
sa masobra 1 ka milyon ka mga individual o 339,000 ka mga pamilya. And ang iba na diri way pagyapon nakapauli ay labi na ang ini mga nagapuyo malapit sa may higada sang suba kay ang report gani kay na sa aton nga sister station sa may Bombo Radio Kawayan ang magatdam na maglapaw na to sila sa may spilling level. Ang nagsulupot na bala ang tubig, so amo pa ning ginapreparahan ang posible nga pagluntad sang pagbaha. 150 ka mga dalan ang impossible gyapon subong hindi pa malabayan. Sa 60 ka mga taytay hindi pa malabayan. Kagalabanan na diri sa Region 2 o kon sa Cagayan Valley sa Batangas. Ang Bantilan na bridge siyang nautod. In fact, dari sa aton sa Western Visayas, kadamo ba no? Kadamo ba na sa mga nautod ang mga taytay? Amo ni subong nga ginapaimbestigaran bisan pagkaneto ni sa nga presidente sa meeting sa National Disaster Risk Reduction and Management Council sang Sabado, ginpa-explikar ang DPWH. Pero ang pamangkot gyapon subong sa aton nga pinsar is ang ano kada siglay mautod ang ini mga taytay daw. Bisan pagani si Senate Minority Leader Coco Pimentel ang nagaduso base mayaraan na sang Senate inquiry nga patigayonon ng mga senador in aid of legislation lang niya gyapon banwa nga ang kadasig lang mautod makalago ba ang ini mga taytay bisan bag-o pa. No? Mabalits. Kadasig lang, magkalago ba ang ining mga taytay nga ginapatindog sa kata gobyerno through Department of Public Works and Highways o kon DPWH nga gamay-gamay lang niya gani mayroon sang baha source nagkalago ba? Nagkalautod. Di imagine na to nga danang huol kung maguba ang isa ka taytay. Ilabin na kunyara ina siya sa National Highway. Masaylo-saylo naman ang mga pamuluyo okay lang na kumayara pa sa nabilin. Ba't sa bahay ng isang ticket yung suspuktol gidyan, utod gidya sa tunga. Tiyan mo na subong ang ginaduso kung pwede malang siya may imbestigaran. Ano ang kalidad sang sini mga infrastruktura nga ginagastuhan naton isang billions of pesos. Pero dasig man lang maguba. Bisan amo pa na biya kadagko gidaya sang bansang baha abi, for example, kahit ini sila sa mga suba Pero tinga nga sa iban niya nga mga kapangsuran to, hindi man niya amo gina nga nagaka-report yang nga kumayra sang bagyo nga kaangaya sini nagakaguba ang gidayon ng ilang nga mga infrastructure. Diri sa aton nga normal na lang na yan Kada mayara sa kalamidad, okay lang na kumayra sa mga balay nga mga magkalaguba because mayara man niya sa mga houses nga made sunlight materials. So sila kumbagang prone pero bisan pagani nga sementado imo balay kung kusog ang hangin makasalbar ang ining semento bala. Pero kung nakaysa ang bubong isang balay mo ginadala gyapon isang bagyo. Tedere sa mga infrastructure ang guys ipay lang kita kada tapos ang bagyo. Kung pila ang worth sang damage nga natugas ang bagyo sa infrastruktura. Okay lang na sa agrikultura, kaya banti, mayroon dira sa mga pananom, bisan pagka mga high value crops daw pinalansya bala kung malabayan isang bagyo. Iba na bisubong, wala pag iba na sila yan nakapag-arab mo. Pero jutay naman lang. Possibly, ang iba na dira nga mga narita isang bagyo, abo na mga bago sa buog man bala. Kahit kalabanan nakapag-arab na ginaman.
Si President Bongbong Marcos nagalalain naman na because initanya mo ni kadamo ang numero sa mga nagkalamatay kung nabisuhan sang temprano pa o kung mas improve pa sang mga LGU sa bahin sang Mindanao ang pag-abiso sa mga pumuluyo. Ilabi na sa mga lugar nga prone sa baha kaga sa mga man landslide kay manang wag ito nila ginarauman ang ining landslide. Mayra pa abis ang mudslide man nga natabo, maybe because of the illegal logging manadara o kung sobra-sobra na balaga pangutod sang kahoy sa may kalasangan, why na sang may mahold sang tubig, amo ning kadamo gid sa mga nakibot, nga kadamo sang mga natabunan, may mga missing pasubong, kadamo sa mga napatay dito sa area sa Mindanao. Pabatian nato na banwa si President Bongbong Marcos sa kaya mayroon sang rekomendasyon ng NDRRMC para sa presidente nga makadeklarar sang state of calamity para na lang sa bilog nga pungsod. Pero sa lingsang presidente ito na naton base kon ang mga rehiyon nga ni nga way man yan apektuhan sa nga bagyo, hindi lang sila malakip pero nagaayo gigutani. Hambal sang presidente sa mga local officials kung pwede pa man lang matempranuhan ang ining pag-abiso sa mga pumuluyo, mag-evacuate sila, mas mayugid. Or, ang iban pa man nga mga ensya sa nga gobyerno, makahimo dara sa nga dugang atikang para nga mas, para earlier ang ining pag-abiso sa mga pumuluyo, nga sa amon nga mga kaprobinsyahanan, amon ni ang ma-evacuate gilayon, kay naka-red rainfall warning kamodara o kan bisan orange rainfall warning pala nga gani evacuate na kay kadamol sang ulan nga mahimo nga magtupa. Yari si President Bongbong Marcos sa pagsinapol sang National Disaster Risk Reduction Management Council sang weekend. Just one question actually, itong final recommendation ninyo. National state of calamity ang what you're recommending, but there are areas that are not in a state of calamity. Yes, sir. Should we do it there are more, madaming regions ang affected, ano? Yes, sir. That already justifies for state of calamity. O sige, let me wait for your resolution and tignan ko. And it looks like especially the Region 5, BARM, is going to really be put under a state of calamity kahit na yun lang muna. All right. Okay. Thank you. Yes, sir. Thank you. Yes, sir. Thank you, sir. All right. Okay. I think, all right, I think okay, we have everything that we need to have in place. We could have done better in Maguindanao in terms of preparing because yung 60, the 40 casualty rate, 40 deaths with 10 people missing is a little too high. We should have done better than that. Hindi tayo we were not able to anticipate na gano'n na magiging laki ng tubig. Kaya't hindi natin na-warningan yung mga tao and then to evacuate them out of the way of the incoming flash floods. So that's something that we're going to have to study a little bit more after all of this, after we've attended to the immediate concerns. Doc Solidum, tingnan nga natin kung paano natin Yes, Mr. President. I also suspect kung evacuate natin yung iba, baka nabawasan yung casualty rate. Yeah, actually nag-release po tayo ng mga flood advisories. The main issue is how we can really ensure that people on the ground will do the evacuation. Yeah, that we can give them as much warning as possible. The problem is that what I've noticed is that actually I noticed that already before when I was still governor here, was that yung baha hindi na dumadaan doon sa dating dinadaanan ng baha.
So that's always a bit of a problem because over the years we already know ito yung mga ma-isolate dito malalaki yung tubig so we can prepare. But as we've been going on, parang marami ng lugar na hindi naman nababaha rito, but ngayon nabaha ito. So we have to look into that, and I don't know how what more we can do to make sure that it is not that this kind of very high casualty rate. Kasi kung na-evacuate natin yan, hindi ko rin yung ng casualty natin. At saka hindi naman siguro 10 yung missing. Okay, ang kabahin na banuan isang meeting sang National Disaster Risk Reduction and Management Council sang Sabado sang hapon. Kung nasa rin na mismo nga tanong sa rin President Bongbong Marcos nagpanguna sa meeting. Ayate siya ng chairman na Banwa. Mamera sang report ang nagagwa sang weekend nga tukono sa Japan ang ato ng presidente pero ang balis ang Office of the Press Secretary wala po siya sa Japan. Saling ni Press or Office of the Press Secretary Officer in Charge Cheloy Garafil. Sa lalanay na kay Balo, ako na din ang ato sa presidente pero tiway siya nakapreside personally sa meeting sang NDRMC kay ang meeting abis ang NDRMC magluwas sa mga gina-imbitar ba lang iban pa ang mga local officials. For example, ato sila sa Mindanao, sila na nagasulod sa Zoom pero ang aton presidente ara ginadadapat. Pati ang balisang Office of the Press Secretary, why to siya sa Japan, why man nila ginambal kung sa rin ang ato ng presidente. So buong adlaw, magpatigayon sang aerial inspection si President Marcos sa pila ka mga bahin sang Luzon nga apektado sang pagbaha kasunod sa sining paggalabaya sang bagyo. Sabo-sabo inibikol sa Banikadamo mga numero sa mga nagkalamatay mga kotaran nato na dito sa Mindanao ay gid sila nakapreparar subong mayara na naman sa panibagong bagyo nga nagasulod sa Philippine Area of Responsibility. Amo na ginaayos ang aton ng local chief executive Mr. Marcos nga sa aton nga chief executive Banwa nga mas ma-improve pagid sang local government units ang pag-abiso bala sa mga pumuloyo kaya total na anad na giman kita nga mayra sa bagyo kaga sa subong kung makaluwas sabi kita sa hangin ang more destructive pagdaribanwa ang pagtupa sang kadamol gajang ulan nga bundak bala dason tagpila pa ya ka oras. So ang mga lugar nga sang una way ginabaha subong kadasig lang gid magsaka sang level sang tubig kangay sa mga kotoran naton bala nagligad ang Sabado na interview naton ang barangay sang Kaliling Kawayan sila man na mismo ang nakibot nga mo gito kadasig sang pagsaka sang tubig and then mataas gid bala although nga tinanad man sila nga may baha dira before pero hasta lang sa buko-buko naton bala ankle depth lang ang tubig. Pero subong yaho sa mga lugar ang ganing way nag-eksperyensya sa mga pagbaha kadasig lang sa pagasaka sa tubig. In fact, ang province gani sa Capiz na Aklan nag-eksperyensya man suslap dago ng pagbaha abangod sa ning nasambit ang bagyo. So subong nga nagasulod sa Philippine Area of Responsibility ining si Bagyo Queenie magpabilin kitang alerto Banwa. Kita diri sa Bombo Radio Philippines na nagadulong gid sa inyo sang update sa dalaga na sang bagyo kay sunod-sunod ini sila mo. Wala pa nakagwa gid sa par si Bagyo Paeng, ari naman si Bagyo Queenie, kabaya pa nga medyo makakita kita danaya sang yuhom sang haring adlaw basa kaya tigalalag. Pero tikunindig gid kabaya pa nga mangin alerto ang tanan nila bina sa mga nagapuyo sa mga flood prone areas and mag-evacuate na dayon. Amo ni abi ang bentaha kung mayara sang preemptive evacuation. Or, temprano pa makadecide ang local chief executive nga i-suspend ang klase o kung i-suspend ang trabaho. Para nga kung ara na nga daan sa ilang mga balay ang mga kabataan
wala sang sugaton na mga ginikanan. At the same time, sa mga empleyado, makapreparar na dayon ang tanan. Kay kung yara na sa tunga-tunga bala, nga nag-suspend sang klase, bangod ang kadambol, nagabundak ang ulan, nasud mayara na sa nga baha, kabudlay na para magsugat ka pa. So kung nara na yan nga dani sa balay, hindi magasalig ka baladara, magkampante, nga masaling nga kapaya matulog ako yan na kay katugnawa. Kadasig lang sang pagsaka sang tubig sa pila ka mga lugar. So mas mayo gidya kon kita bugtaw kag sa mga heads of the family dara alerto gid katama. Kung nakita na ninyo nga kanagataas ng tubig, bisan pa nga hindi kamo dara malabutan sa nga biso sa mga local officials, kaya kamo sa mga kabarangayan mag-evacuate na dayon sa safer nga lugar kay amo na ni siguro ang epekto sa buong sang climate change. Ang mga lugar nga sadto wala ginabaha, subong kadasig lang ang pagsaka sa nga tubig. And kung nagadamol ganda ng ulan sa kabukiran ang daludo sa nga tubig, dako man. Kung magatabo ka man sa mga overflow, kag nag-overflow na gina nga tubig, kaya kung sa bagay, overflow na siya kaning tawag mo, no? Kay nag-aawas na nga tubig, hindi na magpangisog nga magtabok pa sa mga kotoran naton nga mga mangingisda nga nagagamit sa magagmay nga sa kayang pandagat, or bisan pagani sa mga shipping vessels, mga fishing vessels nga ni, hindi na lang gid magpalawod. Mangita dara sang pwede makapasalipod ka baladara. O kung sa mga magagmay ang inyong mga motorbangka, hindi na magsiling nga tianad naman ako siya. Pwede pa ni, bisan na 3 ka oras lang ko dito, okay pa ni magbalik ako. So, base matimingan ninyo, nga taob dason na kadabol sang ulan sa bukid, ang daludo sang tubig kadako. Dason magmadlo sa pagidang hangin, so kadalagko sang balod, mabutang pa kamo sa peligro. So hindi nato na sila itugyan talang gidya sa mga opisyales nato na pagsalbara sa ato na kaugalingon, pero kita man dapat alerto kung kinahanglan sang preemptive evacuation, magasunod na lang gid kay kita ninyo diri sa aton sa Negros Occidental, hindi amo na ya ang mga apektado gid ba lang siling may mga na missing o kan may mga na trap kay dira nato nakita ang bentaha sang preemptive evacuation nga samtang ginapaabot nato naghuni ng aton nga mga cellphone kay may emergency alert coming from NDRRMC nga orange rainfall warning kamo dira sa Negros, o kon red rainfall warning kamo dira sa Negros, maghimo na nga daan sang mga tikang para hindi na kita matrapa sa baha. 37 minutos sa Barma na kaligad sa taknang alas 8 sa aga. Pagbalikan naton diri na kita sa Tigalalag because iba na sini nagpamakal na bulak kahapon, iba na subong kay mas na prefer nila nga subong dalaman magbisita sa mga patio para nga mas malululigwa pa, no? Kag maka-spend time makabaladara sang buwas. Pero tiamo na nato nakandan mo. November 1 ang pagkadto sa kadungan sang All Saints Day sa mga sementeryo. Amo man ni ang damo bala sa mga nagabakal sang bulak. However, i-check na nato na kung anong epekto sang Bagyo Paeng kating iba na dira kalabanan na transport by air. Sa aeroplano, nagligad na ito, may pilaman ka mga flights sa kanselado bago sining lain ng panahon. Balikan na tondre sa palatuntunan, Bombohanay, big time. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values.
At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations, Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sa ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever, isa kabalatian halin 5 minutos na nabilin antes ang alas 9 saga. Pabalik ka na sa atos nga pagkapangalagad rin sa palatunturan Bomoharay Big Time. Sa buong Banwa, halos nagdoble na ang presyo sa bulak. Kinabi na sa ginakwaan man sa mga kotaran na ito nga nagabaligya. Dari sa may syudad sa Bacolod sa may Dangwa Market sa Manila. Iba na sa ni halina sa Baguio, ang iba na rin sa Cebu, ang iban or kalabanan na ganyang supplya sa bulak dari sa aton sa may Bacolod, halina sa may Dangwa dito sa may Manila, Dangwa Market sa Manila. Kay amo malan ni ang kay gayunan mo no, para sa mga nagabaligya dara sa bulak nga makauruin ka man na sila kag ginabalang gasalig man natin bisan na magadugang pa nga presyo mabakal ganayag yapon ang customer. Di amo nang nanara na bisan na pagani mga presyo sang lahing nga niyo. At the same time, pilit nga bugas na nagasaka agad man mo. Ang kalamaya, why din na nagusaka kay why pa man nagpanawag ang presyo. Bisan tunga-tunga na kita subong sa kneeling season. Ang una ng abiso nga dana sa mga mayra sang flower shops, lauman na ang pagsaka sang presyo sang bulak sa Dangwa Market. Ganito man kita nagakuha kay abo na ni ang naanaran nakaandan Banwa sa tion nga tigalalag kag mayara pa sang problema sa imported nga bulak. Ang average nga gasaka to nagligad suno sa mga berasang flower shops dira sa likod sa Bacolod Arts and Youth Sports Center 50 tob 150 ang igasaka sang presyo sang bulak nga temo ni ginahapitan na ninyo kung ginadala ninyo magkapadulong sa mga sementeryo. And kahapon actually pug-ok ng dalagan sa trapiko dahil sa may Dalan Rizal Panaog sa may SM kay kalamo na sa mga nagabakal sa bulak. Ang bagyo pa ang lataw naton mayroon sa epekto sa presyo anaya sa bulak kay since ngalin sa Metro Manila ang ginabaligya dali sa aton gina-transport sila mo. Pinagi sa aeroplano ang iba na dra barko bat karamo sa mga kanselado nga mga flights bangod sa ning severe tropical storm paeng. Direkta dra sa likod sang Bay Center. Kumusta na dara Mamo Carla Defensor sa report. Kamin.
Yes, Bombarlin, live kita diri subong sa likod sa Bay Center, no, kung sa diin naka-display diri o kung diri himtang nga to sini nga mga vendors sa mga bulak, Bombarlin, ti ka nami diri. Do ari lang ta sa dangwa, Bombarlin, no. Damo na subong, damo na. Damo nagidya bulak diri at the same time damo man ang mga nagapadulong diri, Bombarlin. So subong amo ning ibalo naton kung nagsaka. Isang hapon tingala kita ka dugay bala kag makatabok ka mga salakyan halin sa may Rizal da bala Bombokal pakadto ka na sa San Sebastian Cathedral. Dali kay damo na gid na nagapamakal dira sa mga bulak. Sakto gid, Bombarlin. So subong gani at do nagatulo traffic diri, no, especially pagdulong sa may mall diri. Diri nagakagtong iba naton nga kauturan kay tinagabakal na ini sila sa bulak para buwas nga adlaw dire-diretso na ini sila sa mga sementeryo nga ila sini nga pagkagtuan, Bombo Arlene. Kag subong madamo kita diri sang nakitaan nga mga na sapat nga mga bulak nga naka-plastic na. So it means naka-reserve na ina, Bombarlin. So damo, so it means damo ang naka-reserve diri. Kag subong adlaw Bombarlin do bago lang gid nag-abot ang ila sini nga mga bulak nga gikan pa sa Manila kag sa Cebu. So ari si Nanay Junita, isa sa mga vendors diri, no, sa mga bulak sa likod sa Bay Center, Bombarlin. So Nay, kamusta ang inyo sini nga pagbaligyan ay subong nga aga sang bulak? Okay man siya, ma'am. Do okay man ang bakal. Kaso lang mo na i-duty ang bulak kay delayed ang biyahe sang barko. Okay. Nay, isang sano kamo nag-order gid sang mga bulak? Sang last Wednesday pa pag-abot. Sang kagapon lang. Okay. Oo. So ano ni nga anong rason kung nga nag-delayed ini sila, Nay? Ay sa bagyo. Okay, apektado. Amo ni ang resulta, Bombarlin, sa bagyo nga nag-agi diri sa aton, ang bagyong Paeng. Delayed ang shipment o kung ang pag-abot diri sang mga bulak nga ginpang order nila from Manila to Bacolod, Bombarlin, kag sa Cebu. Wala than 24 hours halin sa Metro Manila, makaabot naman diring barko mo, no? Amo gid ang kung usually na kung wala bagyo 24 hours na lang biyahe, no, sa mga bulak. One day lang. One day lang. Okay. Pero kung AP cargo, 45 minutes na sa. Dasig lang. AP cargo, kumbaga airlines. Saya. Okay. So, sa subong nga, tagpilak-pilak kadlaw inyong hulat? So, sa giniho do 3 days to 4 days ang delayed sa bulak tungod sa bagyo. Okay. So, Nay, ano ang epekto sang bulak kay tungod nga delayed ang pag-abot diri? Nalanta isang sunugid. Sunog? Itom gid siya as in itom. Nga nag-itom siya tungod sa init, sa bukod sa karton. Ano lang na siya na yung ginasudlan? Karton lang. Pag naputo sa papel, sa newspaper. Amura na sa. Okay. So sa isa binay ka box ng karton, pila ina siya? Ang bili? Oo. 15,000. 15,000. So sa 15,000 nga na pila lang ang masurvive yung mga bulak? Wala na, tunga na lang bili ng tunga na lang bili ng bulak. Hindi, pa imposible pag mabinta mo. Bisan sa petals? Kaya ang petals, mabalaan mo nga nakakagisunog. Oo. Tiperde ka gid mo. So haboy na siya? Haboy na Okay. So ano pagid ang, aside sa nasunog, ano pagid ang mga problema sa mga bulak kay tungod nga nabuo? Wala naman, kung hindi lang siya ma-delayed, ma'am, wala gid problema ang bulak. Pero kung delayed siya, maproblema gid kami. Kaya kaperdihan nga namon. Pila ka days nga na-delay? Pila gani ka days tayo nga na-delay? The 4 days. 4 days? Kay 3, sa Wednesday halin sa Benguet. Nagabot di kagapon lang. Okay. So kalawi gid gali. So Benguet pahalin ang imo sini nga ginapang order. Tracking sa ma'am. Tracking siya. Oo, agi pa Iloilo, tinagbabay sa Iloilo. Tina-stranded gitong tracking. Dito gid sa Iloilo na-stranded. Dito na-stranded. Ginroro lang na siya. Bombarlin? Ginroro lang. Ginroro lang ini siya, Nay. Roro lang. Yes, Bombarlin. So anong matabo sina? So ano ni ang matabo sa mga Nay, nasunog, anong matabo ginaano nyo lang ina-share kayo? Wala na, basura na lang. Pero bayaran nila. Hindi naman siya po sa patipital, sa damage na. Gakapulak, sabi naman, gataktak na. Ano na sa mga bulak? Malaysian moms, ma'am. Pero bayaran nila to, bayaran nila ang bilog nga karton.
So inaya na ba nyo ng bilog nga karton? Oo, ma'am, kay payment first. Bisan to nga o kon whole gid na yan. Whole payment gid. Depende na lang naman sa supplier, ma'am, kung mahati sa perdian. Perdian. Ti ano ang ila So, kung hindi saya magsalo kapag halin to nga daan niya, okay. Oo. Di pag-abot, di muna stranded. Di meron mo supplier, yung nga makaintindi. Nga, sige, ito nga lang natin ang perde ka, ang bili. Berlin? Ti ano nga balas ang supplier sang bulak nga nagabot kahapon? Okay, ano yan ay ang nahambal, anong nahambal sang supplier sa bulak na nagabot diri kagapon? Kapangita man sila to, ginapasalo man nila sa Iloilo nga may mga flower shop man Tigalagay kung kisa damo man nag-shipment, hindi na nila ma-accommodate ang ipasalo namon sa ila. Ano, wala nag-abot diri nga mga Oo, ang stranded, balang na stranded sa Iloilo. Subong adlaw. Naligat. Oo. Subong wala shipment. Wala na shipment. Wala na. Okay, pero ang na-stranded sa Iloilo yan, nakapadulong pa diri sa Bacolod. Oo, sang kagapon nung nagabot to. Pero may bilin pa. Wala na. Wala na. So naubos na ng padala diri sa Bacolod. Kay tani ang plano, pasalo na lang to dito sa Iloilo. Kung may masalo. Kaso lang kay may shipment man sila, hindi man sila kasalo. Madoble man ilang shipment. Hindi dako daw sa isa ka karton, gidlagan mo 15 to 20. Oo. So, ang dako na yung kapital. So nagtunga ang supplier sa inyo? Depende man lang sa supplier Sa subong wala pa. Wala siya nagambay nga matunga sa inyo? Wala pa. Pero ano to nagabot kahapon? Fully paid na to nila? Fully paid na tong nagabot kagapon yung mga bulang. Fully paid na. Mga pilata na yung order mo na yun? Mga lang, mga sa kabilugan 50K. 50K? Okay. Pero ang 25K, agin pa IP cargo ko Manila. Hindi wala saya na Kaya ang Manila, yung airlines, wala man nag-cancel ang flight. Galing kahit ang binggit ng gijahalin, ang mga ginayang sa tracking gate. Pukundang walang halin, IP cargo. Okay. So sa binggit na yung mga pila ang imo sila nga nabaydan dito? Mga 20,000. So ang 30 sa airlines? Sa airlines, Okay. So, baka maibawi ka man kay naka-airlines ang iban mga mahal ni ang shipment, ang freight. Mahal ang freight sa tracking. Pilang per kilo? Mga 25 per kilo man. 25 pesos? Subong doon nagsaka na 30 plus na kayong 2 ka karton. Ang akong 2 ka karton, 5-6 ang freight mo. Okay. Mahal gid saya mas mayo ang via tracking. Kay makalis ka isa ka box nila yung ang shipping fee namon 1-1 lang. Galing kiti per day ka man kung ma-delayed. Delayed per day gid. Bomborlin. So ang kahapon nga nag-abot, mga losses gito yung almost half siguro. So ang kagapon nga nag-abot ng mga bulak na almost half gid ang na-damage. Damo gid content cartons half gid. So 20,000 mo, 10,000 lang mabawi mo do mo na. Duwa pa gani. Kasi kada arrange mo makalapulak naman ang petals kinadala naman sunog. Oo. Okay. Wala ba siya nabutang sa tubig mo? So, dasik na mapulak ang petals. Yes, sakto. Wala ni sa'yo nabutang sa tubig na, no? Balik ka at karton lang. Karton lang. Newspaper lang ang na lang na siya yan, hapnig lang. Hapnig lang gid siya. So, pagbalik, pag-abot, diyan mo naman na pagpaano naman sa tubig. Babarlin. So, as a result, subong, taas gid ang presyo sang bulak. Nga ginabaligya na yan nila. Sa subong na itaas na gid ang presyo sang ginabaligya ni diri. Oo, mahal gid. Mga pila. Ang gininamon ho 200 na before mo. Pila na subong? Subong tag 500 na. Ay ne? Pwede na sa bakat. Again. Ang ano na siyang 200. Ari bang Barlin, san lang gani ang 200 na isang wala okasyon. Sang wala okasyon. Sang wala okasyon 200 pesos. Subong 500 na bang Barlin. Sobra doble. Oo, dagdag duble gid siya na. Duble gid sa ma'am eh. Saan una tungod nga perdi man kami bay kay ang among bulak. Delayed lapnos gid sa. Pati dahon ginabakal. Ang dahon diri lang na ma'am. Din ka magakal. Sa Calatrava. Ano ni sa nga sa mga dahon ay? Ara fish tail ma'am. Anahaw. Ari baston. Baston. Ani siya ya? Fish tail. Wala pa dali siya. Oo. So Pamparlin ari fish tail ini. Okay. Tagpila man niya ang iya sa una siya nagsugod 20 pesos. Okay, so kailan yung dahon? Hindi, 20. Dari lang. Pamparlin. Saan doon nagsugod nga nag 500?
Sa sunod, nagsugod, nag 500 ang nakaset na. Ini lang ma'am. Ini lang adlaw. Sinilang Today. Amo ning bulak nga nag-abot kagapon. Oo. Okay. So subong lang gid nga adlaw abong Borlin nag 500 pesos. Buwas pilang bili sina. Mga buwas sa buwas binay kay tungod nga ano na tigkalala sa gid buwas subong gid. Steady lang presyo po kung mag-ayo, ginapayo. Okay. Hasta na matapos ang tigkalalag, 500 na lang gid siya. Muna gid lang sa iya nga price. So wala na sa pagtaas ang presyo. Wala na. Pero Bombarlin. sang wala pang bagyo, sang wala okasyon, amo man ang kadamuod sang bulak para sa 200 pesos. Okay. So sang wala pa sang bagyo, amo man Japon ang kadamuon sang bulak. Sa mga Sa 200 pesos. 200. Pareho lang. Parehas lang gid. Subong Parehas lang gid siya. nagsaka siya mga to 150%. Oo. Yes, Bombarlin kada ko gid sang ginasaka sang bulak kay 200 no. Nagsaka sa 300 so nag 500 na ini ang presyo sang bulak Bombarlin. So may pa sang tag 150 na Ma'am sa basket ma'am. Sa basket. Oo, pareho sa bula ma'am. Pila na iya? 150. Okay, wala ka diri nay. Ara, may basket yo guys. Ato, wala pa galing bulak, no? So, amo ni ang 150, amo ni suludlan sang 150 Bombarlin. Kag ang nakabutang lang diri is Malaysian moms. Ari, 150 pesos Bombarlin. Mga pila So, okay naman siya. Bombarlin. Ilisipon lang na yagurong bulak niya na, no? Oh, mga pila ka bulak ni butang diri nay. Ulo. Dua ka stick. Dua ka stick. Sang moms. Sa isa ka stick sang moms pila ang bulak. Bulak mera 5 depende sa bandol kung mera lagko, mera man gagmay. May anom sa isa ka stick. Tinagligad ya pila na siya. Bombarlin kong nanto. Bombarlin. 150 siya subong kahapon abi nagligad adlaw tag pila na. Okay, kung 150 subong kagapon or nagligad adlaw pila niyo siya? 100. 100. So nagsaka 50 pesos Bombarlin. So gamay na siya nga basket. Oo. Atong tagkaina nga tag 500 ano tawag sad to? Ang iniya na yo, ang tag 500 anong tawag diri? One side nga arrangement. One side arrangement ta Bombarlin. Okay. Dough vase na saya, no? Bombarlin. Dough vase na nang iyaya itsura. Dough vase siya pero dapat nakaatubang gid siya Bombarlin. Ay kung hindi na siya makatubang, wala saya design sa likod, no? So bali ang iya lang niya nga likod is ang dahon ni patindog. Ano na yang arrangement sa basket nga gamay? Anong tawag sa arrangement sa basket nga gamay? Rounded. Rounded arrangement. So ang rounded arrangement nga sa basket 150 from 100. Ang one side arrangement from 200 pesos, subong 500 na. Yes, sakto Bombarlin. So may ban pagid nga mga arrangement diri nay. Oo, ma'am, flat. Paano na ang flat? Flat. Okay, ang flat Bombarlin na nakapat siya, then do center siya bala sang table, nga butan siya do center piece ang table Bombarlin. Damo na siya ang presidential sa type. Presidential type. Presidential table. Oo, na mo na siya Bombarlin, flat ang tawag. Tagpila na siya nay. Ara, 300. 300. Sang nagligad sila. Mera up to 150. 150. Okay. Ay nagpilo ba ng presyo? Taas sa tuwa. Nagtaas gid gani Bombarlin, no? Pero Malaysian moms ang gamit. Parang tawag kami na sa presidential table. Sabi sa presidential table. Walang kami danay. So Bombarlin ipakita nato, no? Pero pat ina siya nga ginbutangan kag ang isaya di katawag is presidential table. Damo ni siya Bombarlin. Oo. Para na sa mga like may kasal may presidential table na ba? Yes, damo ni siya. So 300 pesos ni ang flat diri tawag may, no? Flat na siya. Flat ang tawag diri. Yes. Do ka sakit pa 150. 150 to 300 pesos Bombarlin.
Nagsaka siya from 150. Ano man? Yes. From 150 to Nagdoble. 300 pesos. Grabe, no? Pwede man Yes. iban nga mga colors ang Malaysian moms. Amula ni siya na ang iba niya ang color sa Malaysian moms nga nag-abot. Meron man assorted, may color pink, violet, damo na siya color, may yellow. Okay, sa subong anong laban nga nag-abot? Ang mulang gini mamang white. White lang yun. Okay. Ang yellow, saan na siya nag-abot mo? Dungan na sa sang kagapon. Andungan man kagapo. Malaysian moms man. Oo, Malaysian moms man. So kalabanan diri Bibong Borlin nga naka-design white kag yellow ang color sa nga bulak nga Malaysian moms Bombo Arlene. Ang iba na ginapabutangan Manila Anthurium, no? Nang sa one-sided na bla? Ano na? One-side arrangement. One-sided arrangement mera sa nga Anthurium Bombo Arlene. So nami niya kay dugay. Ano dugay na siya maano na yun? Dugay na siya malaya ang antorium. Ang Malaysian moms dugay man sa ma'am. Dugay man sa malaya, mga 1 week man sa. Ang mga 1 week, ang Anthurium may mas lawig pa Oo, mas lawig pa gid. Ano niya? Amo ni siyang iya sini nga suludlan? Naka-plastic siya. Sensitive sa yung puti. Ang kulaya. Okay lang kayo doon, di masyado mamansahan. Okay, ano lang ng bali papel na lang yung papel. Pero ang puti, amo giniya. Ang puti, gina-plastic gid siya. Anong pinakamabagal? Okay lang. Kaya moist man sa. Ang inilang sa yung damis-damis, so kung tabunan, sa bilang sa pawan na sa kakadami. Okay, Bombarlin. Anong pinakamabakal dera? Anong pinakamabakal nga bulak diri nay? Malaysian moms. Malaysian moms. Sa Anthurium. Ang Anthurium bakal man siya, ma'am. Ang puti or ang pula? Ang puti. Sa arrangement namin. Sa anong arrangement? Sa ano nga arrangement sa nay mas namin? Mas mabakal. Sa stand. Sa stand. Ang taas kita. Sa one-sided okay man siya? Okay man sa. Namin na basta pares puti lang siya tanan. Kaya kung di color, hindi naman sa namin lang taon. Hindi namin lang taon. Ang namas namin lang taon ng pula. Okay, Bombarlin. Pero ang laban niya ginabakal, ang tag 150, kag 300, tag 500, no? Na anong kalabanan, ginabakal ang one-sided, ang flat, o kun ang round? So, ang round subong di ang bakal. Pero mas bakal man ang flat ang one side. Mas bakal man sa? Sa subong ko may okasyon. Sa ordinaryo lang yan, mas bakal ang round? Depende man ma'am, depende sa baklanan. Kung sa subong ang mga tinion, anong pinakabakal? Tanan bakal sila, tanan ng mga design. Okay. Naibawa ba yung mga tao because dua ka tuig nga sirado mo. So, why gawa silang income mandira nagligad? Yes, sakto gid sa subong nga Bombarlin halos tanan na makakagto gid daya sa sementeryo. So muning iban nga nagabakal gid ini sila sa nga bulak Bombarlin. So at least may katabiso sa ato ng mga kauturan na dugang-dugang sila dira budget. Kaya ang tag 200 nagligad, naghimo na subong 500 pesos. Ang tag 150 nahimo nga ang tag 100 nahimo nga 150, ang tag 150 nahimo 300. Yes, sa Bombarlin. So medyo dugang lang ini sila sang ila sini nga mga budget ay nagtaas gid ang presyo sang bulak. Ay tungod man nga delayed ang flight tapos nagka-damage ang bulak. So muning rason ko nga nagdugang ang presyo Bombarlin. Pangkwatabi si nanay nga ang ngayon ito dulupong ang ginsaka haw. Ang 100 ya 50 lang ya ginsaka. Ang 200 ya 300 gid ya ginsaka. Ang tag 150 nagdoble man. Oo. So nga wala nagaparareho ang saka parehas na sa tag 150 sang una nag 300 then ang round 50 pesos lang iya gid saka nga wala kumbaga bala hindi parehas sila saka. Kaya sa dagko nga mga arrangement mamayara na nga namin nga mga bulak ang ginabutang. Okay. Ang surrounded steady lang gid siya Malaysian moms kag Aster. Vaksinan sa iban nga color jutay lang. Amo lang na. Pero sa 300 ya. Sa 300 sa bulan mo na may Malaysian moms sa dason may isa pagid ka lain nga bulak nga medyo mahal. Oo. Okay. So may samo gali iya Bombarlin no ang taga 150 before tapos nag 300 subong. Kaya ang iya siniya nga design no nadugangan o kun nasamuan sang dako gid nga bulak Bombarlin. Ang Malaysian moms nga na depende na sa size niya.
Ano ni ang Malaysian moms na amo na lang ada ng size niya o kung depende sa size. Amo na lang sa iyang size, amo lang yung standard size na nasa. Okay. Okay, standard Dugay size. lang siya galing Malaya. Yung kumparar mo sa Rose. Yes. So kay kumparar sa Rose Nice ang Malaysian moms andi nang mas dasig Malaya. Ang rose. Mga pila lang ka 3 days na lang rose. Kay 1 week kaya ang Malaysian moms no. Okay, so bawi-bawi pa ni sila sa Malaysian moms sa Bombarlin kay proven and tested nga dugay ini siya Malaya. Amo giba ng kalabanan nga gina-offer sa patay mo ang Malaysian moms. May nagapahimo ba niya sa Yes. Rose, Bombo Carl? Para sa patay. May nagapahimo man na isang rose para sa patay. Oo, meron. Kung gusto, gid nila yung roses puti. Puti lang yan. Puti nga rose. Sa Subong, mayara ka mo. Oo. Ay, may totoo. Oo, mayara. Oo. Sa Subong mayara nga nagpahimo ya Bombo Arlene, pero hindi gidamo, no? Hindi. Ay, subong yan, lang gid i-accept mo gid lang sa arrangement para magwapa ang arrangement. Tagpila na yan Makatrack mo Rose. sa customer. Accent na lang galing. Na kay para makatrack na sila eh. Oo. Kaya roses daan tahom. Yes. Bombarlin. Tagpilang Rose subong ang stem, tagpila. Oo. So tagpila subong ang stem sang rose na 50. 50 pesos. 50 pesos. Okay. Pula or puti? Pareho lang. Parehas lang? Nagligad sila? 3 for 100. Okay. Sa subong tigil na ka maka 3 for 100 pa ka mo? Hindi na. 50 na gid. Sa may okasyon, ma'am, gamahal. Oo, gamahal. Kaya gamahal mo supplier. Kung wala sila gamahal, hindi pa kami gamahal. Sa bagay. Kay kaluoy, masang manugbakal. Ay, kung sing, nagbala nga, tingin pamahalan mo ko kaluoy mo sa ito. Tiga, lagi kung ma'am, kung hindi naman kami magpapasaka, kapirdi mo kami, kaya sure, hindi mo na magpaayo. Sa kapital nila Amo yung lang pila nagaling. ang saka, Bombo Carl. Sa kapital mo na pila ang ginsaka? Wala, pareho lang man magkapital kung ma'am, hindi naman kung magpasaka. Kay 50,000 lang gid. I mean, dito Ay, wala hindi ang, mo wala ang baklanay, wala naman. Ti ang imo daan kwartagin, wala mo ba na kapital. ang presyo wala sang ginabakal nila nagsaka man. Oo. So ang presyo sang ginabakal ninyo, kasaka gyud. Oo, gisaka. Budget naman ang imong ipa-shipment eh. Pila. Ang imo 50k, jutay naman eh, kay nagsaka man mo. Example, pila binay? Ang saka ya. Ti kung depende pa mo na ba, example, labi na mag 50 dozen. Sa una, bi 100 dozen na yung amo mo na nga kapital. Subong ikatunga na lang. Ay, amo gali. Okay. Amo na gali. So, Grabe, meaning- magali abang for early, no? Asa Meaning- una, yung makabakal ka pa duwa, subong isa na lang gid sa imo sini nga ginabudget. So, dapat ay adjust gid. Ang 15 mil din nila, 50 dozens na lang subong. Oh, ang 15 mil nila, 50 dozens na lang subong. 15 mil, ang 15 mil. Mga pila. Mga pila. Mga 50 dozen na gid 1 box. Sa una. Sa una, pwede ka lang yan maka 6,000. Sa 6,000 isa naka-box. Pesos? Oo. Subong 15,000 ang isa ka Mm. pa. Doble man gali bang Borlin. Ang kapital Doble man. nila ya, sobra pagalit sa double. Bang Borlin? Ang kapital nila sobra pa sa pilo. Oo, ang kapital sobra pagigali sa pilo na. Oo, kaysa yung wala okasyon niya, ang moms pwede lang matag 100 sa supplier. Subong tag 250 naman. Tayo yawan kagit di mami. Mga So aside sa pang-display nyo diri nay, may yara pa sa nagakuha sa inyo. Oo, mga Way labot, way pa na arrange. Oo, lost flower lang sila. Oo. Nara man ni per dozen. Per dozen. Dilatag mo ako per dozen. 450 man. Ay di 250 halin to, shipping mo pa. Wala ka na bilhin eh. Doble. Doble. Grabe, no? Ate, mga taga diin ang gakuha sa imo nay. Taga diri lang. Taga diri lang man. Taga diri lang. Okay. Di way labot pang Berlin nga nagabaligya ini sila sang na-design na gid nga mga bulak. May nagakuha pag ini sila raw kumbaga ano tawag nay? Lost flower. Lost flower. May nagakuha sila sa mga lost flower bang Berlin. Oo. So, pag halin dito, nagdugang na dito ang kapital, siyempre, pag salo nila dere, masaka, gid man na iya. Yes. At least, meron sa gidaya, subong nga mga magabakal. Thank you, gid kay nanay, ni Hinita. Yes. Jenita. Thank you, Ginaya. Salamat. Buenafe. Taga din Yes. ma'am. Taga din ka ganinay? Granada. Barangay Granada. Okay, ano nga lang sa imo? Kiosk? Nonoy Buenafe. Nonoy Bonafe. Okay.
No na ya banafe ang ngalan sa ila sininga kiosk ta Bombarlin. So amo ni subong may gi-extend diri sila. Way labot nga mayara sila nga kiosk diri sa ako niya tubang sa likod pagid mayara pagid sila nga gimbutang sang gimbutang nila Trapal Bombarlin. Oo. Sige, Babokal, hindi mo lang pag-i-off ha, kay masunod si Kwan. Babokal, salamat, Gid. Yes, Bombarlin, ini si Bombo Carlimay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carlimay Defensor with Mama Janita Buenafe, isa ka flower vendor dahil sa likod sang Bacolod Arts and Youth Sports Center. Sa maning abiso nato na sa ato ng mga kotoran nga mga bakala sa bulak, preparar ka mo sa dugang budget. Kay ang tag 100 nagligad nga round siya bala, rounded ang arrangement sang bulak kadaw sa gamay nga basket. Subong nagabili na siya 150 pesos. Ang nagligad nga one-sided nga arrangement katag 200 pesos, 500 pesos na ang bili niya subong. Ang nagabili nagligad sang 150 nga flat arrangement for mga presidential table na bala pwede nyo man na hatag sa inyo nga mga pamilya nga sa patio, mga nalubong abin ninyo nga mga himata. Subong nagabili na siya 300 pesos. Ina banggod, nagmahal man ang bakal nila dito sa Benguet, sa Dangwa, and other parts of Manila or Luzon. Subong, doble man ang kapital. Plus pagid, nadugangan ang ilang losses kay nasuspend ang biyahe sang mga barko. Ang pamasahe sa aeroplano nagsaka man. Tendari nga dano, 4 days delayed ning pag-abotan sa shipment dari Banwa, ang bulak ka nagakalalaya na. Teko na tunga na lang nga bilhin na dira sa imo nga pwede mo mabaligya, tunga ginang imulosas. May raman sa mga Halloween celebration sa kabayapang mangin matalon sa ilang ini kag ipabili na ginang disiplina. Hindi naton gusto nga matabo ang kaangay sa natabo sa weekend sa Seoul, South Korea. Nagresulta sa stampede ang pagdagsa sa mga tao kaya siyempre nahidlaw. Nahidlaw kay duwa ka tuig gaway kita nakatelelipon bangod sa coronavirus. Subong nagbalik na ang mga selebrasyon, ang mga aktibidades may kangtanan sa Tigkalalag. Tingiban nga dan nga mga pungsod dira nagatelelipon nagida sila. Karon sa hapon meron sang Halloween Zumba party and LGBT party darama na sa may Magalona. I-check na nato ng mga aktibidades may kangtaran sa Tigalalag diri sa aton sa may province of Negros Occidental. Ini nagatuyo nga makasulusan sadya man lang Ini siling nga yung pinagusto na kita dira kahulag dason mayara sa butang sa peligro. So importante man ang presensya sa mga kapolisan kag pagdisiplina gid sa kada isa sa aton. Kaya manti kung mayroon na dira karon sang mag-siniyagi, ang iba naman niya, madinalagan naman na sila, nagagilinutok na daan. So din naton na gusto nga matabo ang mga kaangay sini nga mga insidente. Kumusang preparasyon sang EB Magalon na nga mga organizer sa dara para sa Zumba or Halloween Zumba party, kagasabang man ining pagpakita syempre sa mga costume. Mga Annabelle, mga sino pag ginadira nga mga kaladlokan no? Iba na dira ginapreparahan nila costume sa mga kabataan nila mo para sa Halloween. Ilabin na karon sa gabi hasta na buwas. Bomba Gracelyn Lobaton sa report. Kamin. Berlin. Berlin all set na ang parada para karon dito sa Panwasang Magalona sa ila sining Halloween Zumba party. So, subong daan si November 31, tapos ngayon mauna ini siya kay sa paulitin ko, no? Kay sa mga tao daan, may kanya-kanya din mga whereabouts sa sining November 1 kag 2, over din, no? So, ayun na nakibot ko ng mga bangkil man. So, Marlene, ang una. Pati mga nagatika-tika na ba? Doon ginabutangan bangkil. Amot kayo sunuto nga pakana ta? Tuwa?
Because alam ta makita bangkil, no? So, mas nami, kung makalaglukan, gid nga bangkil, bala makita sa Bomber Arlene during this celebration man. O kung Kani man yang dara sa may pag-party. Ibi Magalona, no? May amo galin ni sila, no? Bumagres. Yes, may ari gini sila kay ikapito na nila nga pagparada, no? Nga kada November 1 o kon October 31 pero may ari sila sang Halloween party. Okay. So, karon sa hapon, ina siya kay para magdulom, hasta magdulom mo, no? Yes, Bomberlin, bali masugod siya alas 4 sang hapon. Tubtob mga gabi na mga 8 PM, no? Kay ang target na diri or ang purpose is parang mga kabataan di bala magabihan, no? Kay ti delikado kung magabi na matapos o kung magabi magasugod. So, kung alas 4 mga bata pwede ginakakadto sa public plaza sang Ibi Magalona ka maglantaw pud ila mga ginikanan kag tinggal likawan diri ang mga untoward incident man kung tama na kagabi ang ila siniya nga pag program dira, no, sa public plaza. So Bomberlin, according para maka-join ka, ano man LGBT lang ni maka-join karon? So sa bahin sang Halloween costume naman niya, Bomberlin, ang mga LGBT lang gadadra maintra sa adults bala nga category kay duwa siya ka category. May ara sa pang-adult, may ara sa pambata. Kung sa adult, ti membro lang gid ka LGBT community ang pwede maka-intra, no, just like before. And sa mga bata open na siya, Bomberlin, no? Okay. So duwa ka category, bali ang tatlo ka mga winners mag-receive sang 500 pesos. Whether first, second, third ka, 500 pesos. Kung may ara sang mga tao or bisita nga namian, Bomberlin, usually nagahatag pagid na sang additional nga prizes, no? Okay. Or prizes, I mean. Kaga wala na sila galing nga mga trophy. Bali ang ara lang niya cash nga ginahatag kay ti ginakaisahan man isang tanan, no, sa paghatag lingaw bala kagahod man, no, kana sadya sa atong mga katuran dira sa Ibi Magalona kung taga diin ka ti pwede ka di ka kadto makapamasyar ka kag maka-witness ka sang ila sini nga pagpamahog, no, may dala nga kasadyahan, no? Ang ilan ng ginahimo, Bomberlin, usually, kag ligad nga tuig, medyo mingaw, no? Kay ti pandemic pa. But, ti subong, pabunggahon nila. Usually, ang ginahimo din nila, galibot na sila sa mga public markets, or I mean, ang ila ang merkado, kag mangmahog. Pero sa din na sila, sa may kwan man lang, National Highway gid or sa mga interior streets? Sa mga poblasyon, barangays lang, Bomberlin, lapit lang din sa proper, nakapalibot. Oo. So, maparada ina sila. Depende sa mga tao, kung magwa sila, pwede din sila kalantaw. Yes, usually mga tao wala na nagatin na sulod balay kay malantaw ginatanan. Ang samtang nagaparidira nga panghadlok ang mga tao nagaabang na dara Bomberlin kay taga Ibi Magalona man ako. So nakita ko gid. Okay, nakita ko gid ni. So mapasilong kita danay. So samtang Bomberlin nga nagulan. Yes, nagulan diri sa Bay Center na yon sa mga baligaan sang Bulak. Subong lang gid. Sige kay yes. Kada karon. So samtang Bomberlin, no, nga ini sila nagapreparar pagid para sa mga additional pada nga pagahikuton karon, no, ang ila sining nga activity, syempre ginapangunahan na sa mga LGBT bala. According kay Sir Jojo Garcia, or I mean Vargas, no, ang ila sining nga menro head, hindi na niguro madula Bomberlin kay ti ikapito na nagsugod ni sila mga 2015 or 2016. No, dason ti ang ila sini nga goal, no, ang health bala ka tawo kay ti may Zumba, no, may Zumba nga dala kag isa pa makahatag enjoyment. So sa Zumba matemprano ini siya siguro, no, ang tanan nga tawo dira pwede gid ka intra kag may premyo man no, bata ti gulang.
no? Kung sino dang nami da maggiho-giho da, no? Magsaot-saot sa Zumba nila karon, di may ara sang premyo. Kag sa ilang Kasadya parade, man mga naman. nasa nambal ko, laing nga mga costumes or laing nga mga ano bala? Mga manananggal dra or character, Ma'am Arlene, no? Oo. Mga tayho na mga patay nga ra sa lungon, no? Yan, Do sa nang iban, ilang pasami. si Annabelle ng kalabanan niya sa iban do hapos lang niya bala Bombo Grace. Yes, no? Tay ti hapos pa lang mag-makeup. Dason si Sadako pagid, no? Tapos Si kamatayan. Sino na? so, si kamatayan. So ka lang baka bayo nga itom, no? Taga mauyat kada sang ginauyat pala ni kamatayan. Kag iban pa nga mga exciting nga Mga characters. zombie pwede man niya. Yes, kag zombie bala. Oo. Tag isa-isa sila Bomber Erlin, tagana sila sang time to present, no? Base man sa ilang character nga gina-portray nga makahaladlokon. Sige. Bomber Erlin, tumatiyan ta ang pahayag sang Menro Head sang Ibon Magalona si Sir Jojo Vargas. 7th year na nasa namon nga may Halloween party kami diri sa Banwa under kay Mayor Marvin Malacon. So pag start ka gid sang iya term pagka November amo na before November 1 ga celebrate kami sang Halloween, no? Ina part na sa sang amon pasadya sa Banwa nga programa. Oo. Okay. So every year ginalantaw ginasang pumuluyo nga may amo na nga aktibidades. Hindi lang Zumba, no, kami diri Zumba every Wednesday kag Saturday diri sa amon Banwa free sa nga Zumba. So iya man na ni Mayor nga programa para nga sa health man and wellness ang aton nga mga pumuluyo diri sa Ibi Magalona. At the same time, tapos ang Zumba, may ara kami nga LGBT Halloween costume presentation. Yes. So, this same man, 7th year man na, no? Para tagaan ang aton nga mga utod, no? Ang mga members amon sang LGBT community diri sa Ibi Magalona, sa ang kahigayunan nga mapakita ang mga talent sa paghimo sang costume kag pag-arte sa Halloween. Ang Halloween costume ni Sir, may contest na siya? Contest. So, may ara kita sa Zumba, no? May ara children category, may ara sa mga adult category. Okay. Sa Zumba na to. Oo. Ang Halloween ka Zumba Galea, contest din siya. Yes. Yes. Tapos, ang sa Halloween, ang sa LGBT naman nga Halloween, so, tanan-tanan may individual kami nga kategory. So, tanan-tanan sila entry na. So, more or less, ang intra every year, 30 individual, 30 to 50 na. Kaya ang member namon sang LGBT nga registered sa amon Banwa is 130 ka LGBT members. Okay. So, amo na ang mga matabo sa 31. Pero sir, ang sa Halloween, ang maka-inta lang kay LGBT member ninyo. Yes, miss. Ang sa LGBT Halloween presentation. So, hindi gali pwede nga sa lang maka-inta dira. Dapat member ka sa LGBT community nyo dira sa Ilimag. Oo. Pero ang sa Zumba nato niya, miss, open na sa pwede ang gusto nga mga bata nga gusto mag-intra, open na sa naton kagang sa mga adult naton nga gasumba dira. Oo, okay. So, ining Halloween, sir, mga alas ano ni siya pati kayo? Bali kay ang aton nga Zumba magasugod sa plaza 4 PM. Ang LGBT naman niya maparade naman niya dira sa libot sa aton poblasyon area. So samtang nagasumba ang mga LGBT naman niya nga mga contestant maparade na sila ya sa bilog nga poblasyon barangays dira sa aton Banwa. So gasulod pa ni sila sa mga aton tindahan para magpahadlok sa mga dira sa sulod merkado, no? Para mag-enjoy, no? At the same time kami sa community
sa LGBT community, ma-showcase mo niya how creative we are. No? Sa ina nga paagi. Okay, sir. So, bali, ang Zumba, samtang nagkakatigayad ng Zumba, ang ining mga participants sa Halloween costume, sir, nagalakat o sila para mag-hadlock manahin yun ang judge na samtang nagapang-hadlock sila mo nasa sila ang ano. Okay. Hadlock, agati mo na inang i-invite niya para pagka tapos sila parade, libot, makadto ang mga tao sa plaza. No? Para sa paglantaw sa each performance. So, ang tanan natin nga performance, sagaan na tsansa to express mo na nga costume. So, may perform na siya sa tunga kung tayo ang imo nga costume, so ma-perform ka dira as tayo sa babaw stage. Okay. So, muna sakali. So, children and adults na siya nga category, sir, no? Yes. So, sir, pila man di ang premyo na mabatol sa aton sa mga winners? So, sa aton sumbang at children kag adult category, may tag 500 na ang top 3, I think so. Sa subong amuna. So, kung kisa ako may ga-sponsor, kung kisa may arga kadtol nga to ads, doon na sadyahan yung mga pumuluyo natin sa Banwa, dugang na sila miss, premium. So, kung kisa agad-lagan na tagpulo ang matagaan sang aton pa premium. Do ka instant, bala nga top 10 dayo na talagaan sang amuna. So, may ara sir, trophy, abe, or mga dira nga award? Cash prize lang gid. Cash prize lang gid. Cash prize lang. The same ang first, second, third, 200 mga bato nila. In which category? Pariho, tanan. Oo. Ang yan naman ka LGBT, may ara gid yung kay ma-perform gid sila isa-isa. Ang first prize is 3,000 pesos. Tapos ang second is 2,000. Then ang third is 1,000. Then ang consolation naton, ang mga participants na madala sa top 10, 500. Then ang the rest nga wala na dala sa top 10, tag 300 each. Okay. So, ang sir, ang sa Zumba, di ba bango contest na siya, no? Also, bali, tanang nga galitra ng Zumba, pwede makadaog. Yes. Top 3 months. Oo, top 3. Okay. Sir, anong kinalain sa ini nga inyo nga gina-prepare nga event, sinaligan yung mga event, meron ka mo pag-o nga napreparahan para nga mag-add sa excitement, diba, sir? So, amo nang isa na mo nga ang performances ang kasi isa kan mga dala sa top 10. So, ma-perform sila according sa karakter nga i-portray nila sa sinang gabi. So, amo na sang bag-o na mo din ang mga lights effect, no? May mga lights effect na kami. Kay nabigad, adlaw lang ya. No, kay tungod sang pandemic, pero sang mga nagliligan niya tuig, gabi, ginman na namon, gibutang for 2 years. 1 year nga nag-stop kami. Then, last year, na kami kayo, okay na sa pandemic. Pero hindi na siya ang ginakabongga. Subong niya sa plaza na gid. Kasadya man na sinino, Bumbo Grace. Diba, Merlin? Sakto na. So, mabongga pag nikaroon ko ng ilang presentation kami mga gintang-ad sila. Alas 4 sila masugod. Pag sapol, sila dulom na mo. Ilabi na sa mga ng kalawig, balas ng gabi. Kung ikumpara mo niya sa daytime. So, temprano pa, kung na kayo sa alas 6 pala, no, matyagan mo, ito kadalob na git sa gabi, bala? Gani, man ba Merlin? So, karon sa may public plaza, namin at kay lapad ang ila, siniya nga covered court, no? Unlike sa mga before nga presentation, wala sang kasilungan, dira ko mag-ulan-ulan. So, mayo niya. May mga nagasiling naman yung hindi makaladlokan man ito, pero makaladlokan, makakita ka ko no sang ginbaybas nga naghublas. May breaks pa man to siya, no? Sige, follow up na karon na sa may Philippine Drug Enforcement Agency, Bumbo Carl, or sa may Bumbo Grace.
or sa may police station. Yes, Pamberlin, kay nag-trending din siya, no? Anong Ano ba lang natabo? dapat? Di man to ang ubahan na to. Oo. So anong natabo dira nga sa to yan nag-brief na lang nga to sila sa mga pamuluyan do Halloween maneo. Gani. Check ka na karon Bombo Grace para makapatag man na dira ang mga otoridad dato nga nagpatigayon na isang buy-bust operation. Thank you again, Bombo Grace. Yes, Bombo Arlene, live kita diri sa Bay Center, no? Sa Baligaan sa mga kabulak. No? Ini si Bombo Grace, din ba ito? Masyaman sa radyo ng Pilipinas, consistent to overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Malamang salamat kay Bombo Grace din na labato ng mga pakulo sa buwang nga Halloween or tigkalalaga ka inite sadya-sadya malang niya. So, enjoy lang gid kaya ng iba na sini mga nagakadto or mga bisita sa mga haunted house na bala o kan mga medyo kanado kani iba na pagid nga mga human interest ng mga stories bantayan lang ninyo. Diri sa ato na sa nga palatuntunan iba na maginikanan daw gina adalahig ba nila mga infant nila bala mga kabataan nila mga lapsag pa. Abi mo ko ng bata raya sa may lungon or sa may drainage nga nahulog siya bala. Yung naka-makeup ba nga batang iba niya kinabutang nga nila ya sa may ining stroller bala mismo. So, iba niya ta nagapreparar gid sa nga costume sa ilang nga mga kabataan ko na medyo kulang sa budget. So, recycle lang ko na naging suksok na nalikdan kag dugang-dugangan lang. 44 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 9 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 55 dias sa lang banwa na bilin anta sa adlaw sang Pasko. Kadasig lang gid sa mga inadlaw. Katapusan na kita nga adlaw subong sa bulan na sang Oktubre. Sige, kulabos na nga ito nga tiyampo dari sa pagbangalagad isang palatuntunan Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Haray Saudo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Kung tanay katabwa sa moman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022 ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinloan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinloan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape, bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas.
Alang sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton bag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ay, kakapoy na. Apang hindi ako mag-untat sa pagpanguha sang mga mapuslan nga mga bagay diri sa basurahan. Madali na lang mapuno ang akon sako. Ang maayo pa, dito naman ako masaylo sa pihak. Kay basi kung may makuha pa ako dito, antes ako magpauli. Kay uho, manog serum na. Ba? Ano ina? May bata nga nagahigda sa basurahan? Ay, ano na siya natulugan samtang nagapamasura? Anay ka bala? Kay palapitan ko siya kag pukawon. Delikado kung maabdan siya diri sang dulom. Nan, arin na ako. Inday! Bugtaw na! Kay serum na sa hindi madugay. Ay, wala siya makabateho. Aber, uyogon kong lawas niya. Pakayon ko siya, kay nagahapaon siya, ho? Nanhara na. Nagakayaon na siya. Uy, hala. Wala naman ini nagaginhawa. Ay, hala. Patay na siya. Ay, Diyos ko. Bayaan ko alang akong ginpamasura. Makanto ako sa kapulisan. Sugiran ko sila sine. Mga anong oras mo siya nakita, Choy? Wala pagid lang madugay, sir. Kasi pagbulubanta ko, nagapanuigo ng bata nga ato sang napulo katuig. Kung naman sana magupod ka sa amon, ito doon sa amon na inahamtagan. Pili! Junior! Buksyan na yung burtahan! Dali! Uy, Kaloy, nga ah?
Hindi ba lang nga ginapangita ninyo si Bebe nga anak ninyo? Oo. Wala pa gani nakabalik si Jonas sa pagpangita sa iya mo. Kag ginakulbaan na gani ako. Hibasi bala ko may malain ang natabo sa ako, anak, haw? Wala ka gid magsala. Ha? Anong buot mo silingon? Dali. Updan ko ikaw sa basurahan. Ato dito ang bangkay ni Bebe nga anak ninyo. Wait, bangkay? Oo. May basurero nga nakakita sa iya. Kagin report niya ini sa kapulisan. Kag ato pa sila dito. Hingabutan naton sila. Oh, Diyos ko! Ang ako na na! Baby! Baby, anak ko! Makaluluoy ka man. Inpatay ka sang wala sang kaluoy nga tawo. Wala siya sang konsensya. Hindi ko mapatas bisan sa magpamensar lang. Kung anong kapudlay ang ginaangkon mo samtang ginalugos ka sang wala sang kuya nga lalaki nga to. Matuot man gid gali nga ginhilabtan siya antes ginpatay, Mari. Amoy ng resulta sa pagpangusisa sa mga otoridad. Ginlugos siya, Mari Pilar. May damage ka nung kinatawon niya. Kanagagwa sa ila investigasyon. Ganapatay nga akong anak. Sa ginatake siya sa iya nga hapo. Ano? Mari. Posible ko nung asamtang ginalugos siya. O kung pagkatapos ang lugos sa iya, ginatake siya sang hapo niya. Kaginbanggan sa iya kamatayon. Diyos ko. Magkaluluoy man ang ihadak ko. Kasakit sa nadangtan sa ngakon anak, Mari. Tuman kasakit. Grabe gid ang epekto sa mag-asawa sa natabo sa ila anak, no? Husto ka, Willie. Bugtong lang adaan nila nga anak si Baby. Kagtuman pa kasakit sang iya kamatayon. Ina ang rason kung nga ang halos bilog nga tao diri sa aton lugar. Nakigbuylog sang ila kalisod. Kag si pare Junar, daw masami na lang siya nga nagakaurungan. Daw wala siya perme sa iya kaugalingon. Natural lang ina nga reaksyon sang isa ka amay nga madulaan sang anak. Kag kung madakpan ang amo nga ripis, basi kung mapatay ini ni Pare Junar. Kag kung sa akon abi natabo nga madulaan ako sang anak, kag bugtong pa ini, ay basi kung magbuang ako. Nahulog na sa buho ang lungon sa akong anak. Kag pamatsyak ko, daw may patalom nga nagatibsok sa akong dugan. Tungod sa kabugat nga ginabatyak ko. Hindi ini dapat nga matabo. Hindi dapat. Sige na. Magpaalam na kamo kay Bebe. Ihaboy na mga dala ninyo para sa iya. Ina mga bulag, ipangbuhon na ninyo. Ari, ipabalon ko ining hampanganan niya gaini. Hindi. Hindi na pagyaboy, Chay. Ha? Nga aman haw? Taguon kong ang panganan nga ina. Pero paborito niya ini Meli. Pabayin lang nga ipabalon ko ini sa iya sa pihak nga kinabuhi. Para gamay hampanganan man siya dito sa kaduan niya. Sa sina, hindi ba siya masubuan dito? Iyatagin na sa akon, Chay. Palihog. Ay. O sige. Ari,
Kinhakos niya ang hampanganan ni baby. Bisan hampanganan lang ini, Chay. Apang daw utod ang pagkabig ni baby sa iya. Kinahulid niya ini sa pagtulog, kaginaatipan. Siguro, tukod wala siya sang utod. Ang hampanganan nga ini, ang maginatagan niya sa pagtamod para sa isa ka utod. Apang mas malipay si baby kung ipadala mo ini sa iya. Mas malipay siya kung taguon ko ini, Chay. Gani pa ba na lang ini sa akon, ah? Amo na lang ini serbihan dumanan ko sa akon, anak. O sige, ikaw ang mahibalo, Meli. Si Jonar, pila ka adlaw na nga lalubong ang amon, anak. Apang wala pa nagbalik sa normal ang kabuhi niya. Masami siya nga nagapahubog. Pareho subong. Nagainom naman siya sa makahulubog nga ilim nun. Kagako, kung padala ako sa akong emosyon, basi kung magbuang ako. Apang hindi, kinahanglan ko nga magpakabakod. Mainom ako nga mainom. Gusto kong alumsan ang akong kaugalingon sa gilinam. Nakaibalo ako nga tubtubuhi ako. Hindi ko malimtan ang natabo sa akong anak. Ginlugos ini ka ginapatay. Nakaibalo ako kung sinong responsable sa amos ni nga krimen. Apang hindi ko mahimo nga mabuyagyag. Tungod agumon kong kaagig sa mga tao. Kag nagakahulugan ini sang pagkadunot ko sa presuhan. Nagapahubog ka naman. May nabatihan ako nga naghahambal sa likod ko. Balik doon ko, abi. Hala? Madamo na bala nga inom ko. Kung nga mo sining nakita ko. Ang munyika ni baby. Nagahulag. Kag siya blang nabatian ko nga naghambal. Hindi. Ginamata-mata lang ako. Kabuangan. Paano maghulag kag maghambal ang isa ka munyika? Nang mayo pa. Himutaran ko sang mayong munyika. Panilagan ko siya. Hindi ako magpamisok. Panilagan ko gid siya. Wala ka na subong sang hampangan kung mahubog ka. Matuod gid gali? Matuod gid. Nagahulag matuod ang munyika kag naghambal. Pero paano nakaangkon sa kabuhi ang isa ka munyika? Luwas na. Pamilyar sa ako lang yatingog Bisan mabugnaw nga daw naghalin sa idalom sang duta ang tingog. Nakaibalo ako nga tingog inasang ako anak ni baby. Ginsudlan bala sang iya kalag ang iyahang panganan? Wala ka na subong sang buhaton nga kalingawan kung hubog ka na. Wala ko sang dapat nga katingalahan sa ginapanghambal sang munyika. O kung basi nagsulod ang kalag sang akon anak sa munyika? Pila ka bisis nga ginmolestyahan ko nga akon anak.
Antes ko siya nga ginhingalitan sa lubos. Isa kagabi sila. Nga nagpauli ako nga tama kahubog. Gusto ko nga makonfirmar kung kalagid ni Bebing ang ara sa sulod sang munyika. Anak? Ginatulog ako sang masakit sang munyika. Nagapalang lisik ang mata niya sa kakig. Kaisok sang puot mo nga tawgon ako nga anak, Junar. Bay! Magabiyanso na ganyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa atong sugilanon di sa atong palatuntungan. Mga misteryo sang gabi. Number 1 Basta Radio Combo. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamata sa magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay
with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, nga ginpasakop ni Lala, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Hambala siya. Nga wala siya sang iban nga palangga kunding kaugalingon niya. Inugbakal sang gamit para sa kaugalingon niya, may ara siya. Pero ang pang-treat niya sa imo, wala. Kadamol sang nawong niya. Isiling naton nga matuod ina. Pero hindi ko ya kaya nga ihambal ina sa iya, no? Ang isiling mo na lang ang the usual. Anong the usual, how? Nga hindi ka na gusto nga magsulod pa sa isa ka relasyon. Kag naga-enjoy ka na sang freedom mo. Nga ang imo na lang trabaho, ang gusto mo nga asikasuhon. Makagat man ayhan siya sina? Wala naman siya sang mahimo, dira. Paano kung magpamilit siya nga magpangaluyag? Kami na lang ni Lala ang bahala nga magsugilanon sa iya kung magpamilit manggid siya. Hala? Siya naman ang nagapanawag, oh. Yes? Ari na ako. Arap ba na kamunti na sa namtangan nyo? Oo. Okay. See you. Bye. Ari na kuno siya. Saylo na lang anay kamo sa piyak nga lamesa, ah. Karon na lang, ah. Kung ari na siya. Kadamo man sang bakante nga lamesa, ho. Ote, nakahibalo ka na sang ihambal mo? Oo. Nga hindi pa ako gusto nga magsulod sa isa ka relasyon. Pero, paano kung makahibalo siya nga magigrelasyon ako sa iban? Kay sino? Kay Paulo? Bisan kay sino? Silinga siya nga nagbago ang pinsar mo. Wala ka ba sang matarong? Ang importante, nga mabasted mo siya subong Tiffany. Kung ano man ang buhaton mo, maligad lang ina. Wala na da siya sang labot, no? Kung sa bagay. Uti, sa diin na siya. Dapat nga ari na siya kaina pa. Nagapakadto na siguro siya eh. Mahulat-hulat lang kita, ah. Nano? Hambalya ari na siya diri sa sulod sang mall. Matunga sa oras ng hulat naton diri ho. Apang wala man siya gihapon. Basi kung may aberya nga natabo. Anong siling mo? Abiriya? Wala man sang manhole diri sa sulod sang mall para nga mahulog siya. Basi kung sa escalator siya nahulog. Ari kita diri sa ground floor, no? Kag hindi niya kinahanglan nga mag-escalator pa. Pakadto diri sa aton. Or basi may nalabayan siya nga dako nga espiho. Kag ginsagad pa niya tulok ang kaugalingon niya. Or basi hindi matuod nga ari na siya diri sang nagapanawag pa siya sa imo kaina. Maarte lang si Luke, no? Apang hindi siya butigon. Uti, ano abing natabo sa iya man? Abi, tilawi nga tawgi balaliwat. Madali lang. Hi. Sadiin ka na. Pagkanto na ako dira. May nalabayan na ako nga medyo interesting. Ano ina? Sadin ka ba laman? Ari ka na bala diri sa mall? Oo. Diin na yun. Ari diri sa may stall nga nagabanagya sa mga imported goods.
Karami sa mga items nila eh. May ara pa pala dira sang paborito mga brand sang cologne? Oo, may-ari pa. Ay! Imposible ka gidya balalok mo? Ara na ako Hindi ka naman magkamalaka. No. Hindi ka na magkanto diri. Ha? Teka malakat na ka mo, haw? Oo. Kag hindi mo na lang ako pagkantuan, tubtubsan o. Ha? Nga Ginabasted ko na ikaw. Nga haw? Wala ka man sa ginapakamahal, kundi ang kaugalingon mo. Bah, gin-off mong cellphone mo? Anong natabo? Ginbasted ko na Grabe ka naman. Nga sa cellphone. Wala mo na lang ginhulat nga magkadto siya diri? Hey, babay ida. Dali na. Kay base kung masugod na lalantawo naton nga pelikula. Hoy, wala mo pa gani kami masugiran sang natabo. Karon na lang Kay base kung makasiling ka mo, nga kulang ang ginbuhat ko. Boom! Doon nagkurog sang hinali ang kaunuran ko. Kakapoy sang obra ko ba? Kaina pang pangita ko sang file nga kinahanglan ko diri sa computer. Ba? May nagpanawag sa cellphone ko. Wala! Si Paulo? Ay, sabton ko Hi! Hi! How was your day? Okay lang. As usual. Good. Nakapanawag ka man? Mamangkot lang kunta niya ako kung allowed ako nga magpangayo sang second date. Kung pwede man lang. Madali lang ha? Kasubo ba? Nga nakasiling kasi naahaw. Kay kinahanglan mo pa nga paminsaron kung bala makik-date ka sa ako no kung hindi. May nahimo na bala ako nga sala? Aba wala. Ang matuod. Nag-enjoy ako sa una naton nga date. So? Sano kita magwaliwat haw? Pwede nga subong na? Ay, Kwan. May trabaho pa ako, no? Subong adlaw. Sugaton ko ikaw dira karon pag-off mo sa office mo. Sige. Para sa imo. Bulak? Ay, thank you Ay, isa lang? Ano siya? Nagakinot? Or basi napulutan lang niya inidiri? Kamusta ang bilog mong adlaw sa opisina? Ay, okay lang Madamo sang trabaho, pero okay lang ako. Sa din gusto mo nga magkaon? Akong nagpili sang primero. Ikaw naman subong Ate, okay. Ba, ginbuksan niyang pertahan sang salakyan para sa akon? Sakay na.
Can I ask you some silly questions? Mabalos ka, ha? Okay lang. Akig ka ba sa mga tao nga nagagasto para nga magtahom? I mean, sa mga tao nga nagabakal sa malahalon nga beauty products. Sa mga tao nga nagapaopera para nga magtaas ang ilong o kung nagapadako sang dughan. Hindi man. Mapasugot ka bala sa amo sina nga proseso para sa imo? Hindi. Hindi ka magpaopera para magtaas ang ilong mo? Hindi, no. Happy na ako sa ilong ko. Kanami matuod sang ilong mo. Thank you. Ikaw man, kanami man sang ilong mo. Thank you. Ay, kataho matuod sang imo mga mata. Salamat. Pero hindi ka kig sa mga tao nga nagapaopera para lang nga magtahom? Nasabat ko na ina, hindi bala? Ila ina kabuhi. Ina na ugaling. Hindi mo ako mapasunod sa ila. Hindi ka gusto nga magtahom pagit? Happy na ako sa itsura ko nga inino. Wala ka nagagamit sa mga malahalon kag imported nga beauty products? Wala. Nasugid ko na sa imo, ina. Mga baratuhon na ang ginagamit ko. Sa panulo ko, though hindi mo naman kinahanglan nga magamit sang malahalon nga beauty products. Katahom sa imo katama, Tiffany. Mas matahom ko pa sa bulak ang ginhatag ko sa imo. Kag hindi ko naman nami kung mapaligoy-ligoy ka pa. Ganit diretsohon ko na lang sa pagsiling. I love you, Tiffany. Akig ka bala? Hindi. Ano kay hinali ka lang nag-ipos eh? Nga ano pa lang dapat ko nga ihambal? Ano pa, Abi? Kundi ang I love you too? Ano ka? Siniswerte? Nagalahog lang ako ah. Ano? Miss Tifa, may bulak naman para sa imo. Salamat, Manong Guard. Wala sa anuman, ma'am. Sige ha. Mabalik ako sa pwesto ko. Okay, Manong. Salamat, liwat. Okay lang. Sang primero, isa lang gintulong sa akon. Dason, nagduha, nagtatlo. Subong niya, isa nakapungpong. Si Paulo. Siyang nagapanawag nga ini. Sabton ko Buwas, nakahibalo na ako kung pila ka rose ang mabaton ko halin sa imo. Pila? 41. 41 days to be exact. Ang iya pagpangaluyag sa akon. Paano ka nakahibalo? Bisan amula ako sini, apang makahibalo ako mag-isip, no? Akig ka bala? Nga maakig ako. Kay nagadamong bulak nga ginadala mo pa uli. Nga maakig ako. Pero, original ba lang style mo nga ini? I think so. Pero kung may nakauna na sa akon, wala ko makahibalo. Wala mo pa inaging gamit sa iba nga babae? Wala pa. Oh? Paano ko nakaligan ng duha ka tuig apang wala ko pa ikaw gihapon ginbaton?
Buot silingon, 730 roses nang ipadala mo sa akon. Hindi ko na inamadala pa uli, no? Madamo na balay na. Makaigaw pa na sa baksit sang imo sa lakyan, ah. Matunok ang mabuslot sina ang pulungkuan sang salakyan ko. Kundi, buhinan ko isa. Parang 729 na lang. Madamo pa inagihapon. May solusyon ako dira. Ano, ina? Hindi mo na lang pagpalambuton sa duha ka tuig ang pagpangaluya ko sa imo. Gali. Hindi ko yan, no? Sige ka. Ikaw man ang lang ginapaminsar ko. Kung makalambot sa 5 years ang pagpangaluya ko sa imo, pila ka bulak na ihalina. Anay ka bla. Sa din na blang calculator ko. Ari gili, oh. 365 times 5 equals 1,825. Ate, hindi na gid na iya makaigo sa salakyan mo. Kinahanglan mo na gid na iya nga mag-arkila sa 10-wheeler truck. Hatagan mo ako sa pang-arkila, eh. Ako na ganing mga bulak. Sabat ko pagid ang 10-wheeler. Ati, hindi mo pagsabton, eh. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Tiffany, gagin pasakop ni Lala, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Magapabilin nga matahong. Direksyon, Marnie Mungkal. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
ministers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapada. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me, when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa katapusan nga bahin sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai. Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Oh, si Van Dyke? Oh, siya na. Ara sa higad sang dagat, kag basa ina. Ginabantayan sa nilaro, nga nagauyat sang balakol. Ang kulintas? Ha? Ang kulintas? Ginasuksok mo pa. Wala ka bala makatulpangod nga ginasuksok mo, ina? Masako ka sa pagsagop sang kabuhi niya. Samtang ginabutong ka ni Jack sa tubig, wala gid kami maglaom, nga buhi ka pa. Jack, ang maayo siguro, dalo na lang naton siya sa iyahulot. Agud nga makapahuway siya sang maayo. Pailisa naton siya, kag putson sang habol. Laro! Joy Pablo, dalaan ninyo si Van Dyke sa Santo Domingo. Ihatag ninyo siya sa mga pulis. Bay, nga nagakadlaw siya. Amo na nang ginabuhat niya. Samtang ginabutong siya ni Conrad Pasaka.
Nagakadlaw siya nga nagakulumuron, pati sa manughiwit, nga nagadaba-daba sa nagabukal nga tubig. Lorraine, dali na. Magpahuway ka, anay. Hindi ako makahangop sa mo, Lorraine. Nga ginbuhat mo ato. Wala ako makahibalo kung nga nabuhat ko ato, Jack. Kadasi gabi sa mga hitabo eh. Wala ka na nagaginawa sa ginbutong ko ikaw pasaka. Wala ako makadumdum sang natabo. Pagkatapos ang nagsalom ako, do sa isa ka damgo ang nagapalibot sa akon. Nga wala sang puno kag punta. Do isa ka masubong at talanahon. Nagsalom ka agad nga lagson si Van Dyke? Wala ko ato paghungda. Ginhaboy kong kulinta sa tubig. Kay nagalaom ako. Nga sundo niyang kulinta sa tubig. Sabay lo nga tiruhon niya ako. May armas siya? Oo. Ayhan, nabuyan niya ato sa tubig. Hinali lang siya nga nagtuhaw sa akong likod. Kagang iya pusil, nagadapat sa akong likod. Ang iya mga gamit sa pagsalom, ayhan, ato pa sa hagdanan. Hindi ako makatawag sa imo. Patyo niya kita tanan. Ginkuha kong kulintas, kaginhaboy sa dagat. Sang hinali lang, nagsalom siya. Ginlagas niyang kulintas nga ato. Wala na gani siya magtulok sa akon eh. Nagdive na lang siya sa tubig sang hinali. Kaya nga nagsunod ka sa pagsalom sa iya. Ato lang ako ha. Nakahibalo ako. Apang, hindi ako makahangop ko nga. Sa isa ka minuto, nadumduman ko nga tawagan ka. Apang, ang madasong nga natabo, ato na ako sa tubig. Naabtan ko si Van Dyke. Kag nagdumugay kami. Naghimulat kami nga malutos ang kada isa. Sang ulihi, nabatsyagan ko nga nagaluyan na ako. Kag nakadumdum ako, ginlumsan niya ako sa tubig. Kag sang hinali lang, may nagtuhaw nga kasanag. Hindi ka magsiling gusto mo lang maka-experience sang near-death experience. May maputi ba lang nga kasanag? May tunnel? Kag kung ano pa nga palatandaan? Hindi amo ina. Ayan, nag-hallucinating lang ako. Nakita kong kasanag, Jack. Ang kasanag na naghalin sa kulintas. Ang balas, maputi. Nakita ko ini. Kag nakita ko man si Van Dyke. Nakita ko nga nagdive siya sa kulintas. Ara na ako sa palibot. Nagatindog. Kag nagatulog sa iya. Nagatanaw ako sang matabo. Apang ambot. Wala ako makahibalo kung nga nagatanaw ako sa madason nga matabo. Gani, nagulat ako. Kag ano ang natabo? Nagulat ako. Ginpulot ni Van Dyke ang kulintas. Kag nakita kong kulintas, Jack. Do sa natunaw ini sa iya nga palad. Do sa dugo nga nagalunay sa iya palad. Gintulok niya ako. Kag gintulok ko man siya. Kag ano? Nagsinggit siya sa tuman nga kahadlok. Kag ang iya pagsinggit, wala gintago sang tubig. Daw nagalusot sa bugos nga dagat. Sige ang tulok niya sa akon. Kag nagasinggitan. Kag may kalayo. Madamo nga kalayo sa palibot. Kag ang kalayo, naghalin sa kulintas, Jack. Apang, wala ako sa nabatsyagan nga kainit. Kag wala ako magbatsyag sang kahadlok. Gani, ginkuha ko sa iyang kulintas. Kag ginpabayan ko siya nga makahalin. Hindi ba lagi na sok-sok kung maninis ang kuhaong ko ikaw sa tubig? Ayhan, nakita ko ini.
Kag nakahangop ka na kun nga, ah. Oo, kag hindi, Jack. Sa makabati ako nga gapanawag ka sa akon. Nagdalagan ako pasulod. Nakita ko si Van Dyke sa tubig, nagawaras-waras ang iyang mga kamot. Kaya nagasinggitan siya. Kaya nakibalo man ako nga ara ka man sa tubig, gani nagdive man ako. Sang makita ko ikaw, nagahigda ka na sa balas. Kaga, pareho ko. Kung magtulog ka, nagayuhom ka man. Nagahulat ako nga makamuklat ang mga mata mo. Kaya nagihom ka sa akon. Apang sang butungon ko ikaw, nakita ko nga wala ka nagaginawa. Ginigimbuhat ko ang tanan. Agod nga mabuhi ka. Kun amo, ginbuhi mo ako liwat? Ginhimo ko ang tanan. Ginmouth-to-mouth ka ginsipiar ko ikaw. Oh, Jack, wala ako makapanawag sa imo. Apang nahinambit ko ang ngalan mo, sa nabatyagan ko nga malumos na ako. Ayhan, nabatian mo ato. Halin diri sa ginamtangan ko, makita kong karsel nga sa diin, na priso si Van Dyke. Nagabayo sa isang uniforme sang isa ka priso. Arang tao nga nagdala sang pisti sa akon. Ang tao nga nagpatay sa akon na may. Nagplano nga patyon ako. Amo man ang babae nga ginhigugma ko. Isa ka tao nga may puder, mangkaranon, may madamo nga kilala, kay pulos gamanan sa susyudad, kay sa politikal nga kabuhi. Apang subong, daw isa nakasapat kagin priso sa kurungan. Ara siya, nagapungko sa bangko. Apang, nagataas gyapon ang ulo. Ayhan nagapaminsar siya nga sa gyapon si Van Dyke, ang ginasaluduhan sang tanan. Wala siya makapamarbas. Ang yabuhok, nagasunit na sa balhas sang dagat. Kagang yanabong, may inagyan sang karos ni Lorraine. Van Dyke, kadako sang utang mo sa akon. Kung may mo lang nga masulod ko ikaw dira, baliun kong lawas mo sa kalalangan sang akon mga kamot. Apang makita ko gyapon ang kaakig sa iya mga mata. Makita gyapon ang katuntos ang tao ngayon na. Madugay kag mapriso ka dira, Van Dyke. Madugay kag makagwa ka dira sa presuhan. Karon, Van Dyke, anong nabatsyagan mo nga nadula na sa imong tanan? Nagadumdum ka bala. Nga makapugong ini sa akon, Jack. Nagadumdum ka bala. Nga mapasugot ako nga makuha lang ninyo ini sa akon sa nga mula sinakapos. Nagkadto lang sa wala sampulos ang ibo kabudlay para sa kulintas nga ato, Van Dyke. Kung ginpatay ko na lang sa kuntane, kung ginbuhuan ko na lang ang iya ulo, sa sina makita ko pa ang iya amat-amat nga pag-antos tubtob nga mapatay siya. Nalutos kaniya, Van Dyke. Siyang naghatag sa katapusan sa imo kalain.
Nakita mo ang tanan, hindi ba na? Ang kalayo sa tubig, nakita mo. Nakita mo siya nga nagabantay siya sa imo. Katahom sa iya, apang makahaladlok. Kagbangod sina, nagasinggitan ka sa tuman nga kahadlok. Wala ako sang nakita. Wala ako sang nakita. Bisan ano? Wala! Wala! Hindi. Hindi. Ano yun? May nakita ko. Hindi. Nakita ko naman na makahaladlok na talanawon sa akong pagsalom. Hindi. Pilit ini nga nagatulak sa akon. Ang iyong mata na. Ang iyong mata na kakalayo. Kalaway! Kalaway! Hindi! Nakita mo na, Banday? Makita mo siya. Kag makita mo siya sa tanan nga tion. Sa ano ka mabuhi sina, ha? Kung amoy na nga kahadlok ang makita mo, Permi? Hindi ako mapriso sa madugay. May posisyon ako. May kwarta ako. Wala ka na sang bisan ano nga dapat mapabugal, Van Dyke. Apang may tinuig ka pa sa pagpaminsar kung anong imo mabuhat. Kag sa ulihi, makahibalo ka gid nga wala ka na sang mabuhat. Makagawa gid ako dire. Makagawa ako dire kag pangitaon ko ikaw. No way. Sa tion nga ina, wala ka na sang pulos. Wala na, Van Dyke. Nagdaog na ako. Ang imo amay, ginpatay ko. Ang imo tiyo, inutil na. Kag ikaw sigundamano na lang. Sigundamano nga manog salam sa metal. Kag ikaw, ara na sa sulod sa presuhan, Van Dyke. Kag ako iya, ari sa gwa. Kag amo ang makaangkon sang kulintas. Maganda lang kamo, ha? Maganda kamo. Pati na mga palma. Maganda kamo tanan sa akon. Kay kuhaong ko ang akon, kuhaong ko. Nalutos ka na niya, Van Dyke. Ginsuguran inis ang isa ka babay. Kag subong, isa naman ka babay ang matapos ang tanan. Ara na sa imo ang tanan, apang nadula. Hindi ba na? Kag hindi mo na ini makaptan pa. Bawion ko liwat, ina. Bawion ko iniliwat kay Bernard. Nagdumdum ka ba lang nga maisahan mo ako? Ha? Pangapinan ko ang akon, Van Dyke. Daw sa piyo ka. Apang bawion ko inaliwat. Kag nagdaog na ako. Akon ang kulintas. Akon! Sagura sa mayong lawas mo. Kung gusto mo nga maglawig pang kabuhi mo, dra ka na. Nagdaog ako! Nagdaog ako! Lorraine, para ini sa imo. May, ano ini? Bulak, para ina sa imo. Isa ka pungpung sang mahumot nga orchids? Aho, gali. Kamustang pagpakikita mo kay Van Dyke sa prisuhan? Okay lang. Hindi ako makasulod eh. Ano pa, wala ko siya madukol. Ang ginhimo ko na lang, ginpaakig ko siya. Kagantes ako maghalin, gintawag pa niya ang ngalan ni Bernard. Sang ako na may. Amo gali? Kagalos ang katunga sang akong kabuhi. Ihinguyan ko. Mabalik ko lang ang pagtihog sang kalibutan. Ako may mahimo ako. Agod mapabago ang lakat sa mga hitabo. Apang subong, daw pariyo lang nga daw wala ko sa nahimo.
Gabi ko lang nagtakop ini sa kabahin sang kabuhi ko. Naginusikan. Kung paano ako makatimalos kay Bantay. Kag mabulong ang nagadabdab sa akong tukan. Kag subong, natakpan na niya sa lubos. Natakpan na nga akong kakig. Kag pagtimalos sa akong tukan. Jack, sang ara pa kami sa sakayan ni Van Dyke. Kag ara pa sa akong kamot ang kulintas. Ginhambalan ko siya. Nga kabay pa nga iya maaguman. Ang kaboy nga dapat niya nga agumon. 30 ka tuig nga mapriso siya. Amoy nang iya sentensya. Apang, sinaw naghatag sina sa iya nga presyon? Wala sa iyang kulintas. Apang naagom niya ang sumpa ni Lorelai. Ano pala, ina? Ano ba lang agahod, ina, Conrad? Kung ano man, ina, hindi na maayo nga talanawon. Dali ka, kadtuan naton sa gwa. Ay na kita. Oh! Jack? Lorraine? Ari gali ka mo diri? Kagano nga gahod ato? Ma'am. Si Pablo kag si Laro. Ay, sasakayan ngayon Martik laway. Ang kolor pink. Apang ang idalom nga pinta, itom. Kagdo sa nagakalataltal ng panapasin Ang motor gubaman. Si Pablo, ano ina? Amoy ning amon sakayan ni Pablo. Ginbakal na amon ini. Ano? Nagbakal ka mo sang sakayan nga amo sina? Ay, kayuho namon ini. Partner kami nga duwa ni Laro. May balita abi nga may nalunod dito kuno nga bapor sa Asia. Kag may dala kuno ato nga kwarta. Kay madamo kuno sang mga negosyante nga nakasakay dito. Apang gabok na ina. Tanawon ko ina sang mayo. Masakay ako dira. Oy, Conrad? O hindi. Naglumpat gid siya? Jack, hindi ba lang mas maayo kung hindi pagusikan ni Pablo ang iyang kwarta sa wala sang pulos nga butang? Kadamo sang sakayan nga hindi gabok, kaguba. Babae lang sila. Nakaibalo na sila sa dapat nila nga buhaton. Dito ko na sila masalom sa Asya Maria, 3 na kaming mapartner sa sakayan namon nga ini. Kami na ni Kontrada. Kag ang sakayan nga ini, tawgo namon kay Diana. Basi gusto mo nga magpartner sa amon, Maria? Che! Suluhan ninyo dira! Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this life without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? Tell me what's good and forever without the two and not together? What good is me without you? Mga abyan, diri natapos ang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Pamatiiman ang matahom nga drama, Hawla nga Pulawa. Hawla nga Pulawa. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation,
Be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapita-pitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyan. Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag saton Christmas countdown mga kabombo. 55 days na lang kag Christmas na. Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 11. Welcome sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto Pizza 31 kita sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Lunes karon nga adlaw, Lunes edisyon sa ato na pagpangalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Opo sa inyo anchorman idi si Bombo Daniel Lecciones, tubtub kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa aton karon nga mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton balita lokal. Magyakuha naman kita sang update sa preparation sang tigkalalag. Ginapamasyaran sa aton nga mga field reporters ang mga nagalinlain nga mga cemetery diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Karon dugay-dugay mga kabyanan live nga maga-report sa isa naman ka cemetery ang aton nga patrol reporter. Ato dito si Bombo Carla May Defensor kag si Bombo Gracelyn Lobaton. Sa paglaragway sa pila ka mga sementeryo, kung ano nang itsura sini matapos nga ginpangatiluan ini, ginpanghawanan, kag medyo naulo atrasa lang pagpanghawan kag nasablagan sang nagligad nga mga inadlaw nga nag-angkon kita sang malain nga panahon. Kag karon magakwa kita sang
sang latest assessment no sa damage sa siyudad sang Bacolod gintuga sang bagyong Sipaing no upod sa kay Dr. Ann Pornan ang head sang City Disaster Risk Reduction and Management Office diri sa siyudad sang Bacolod. Kag mangin kaupod man naton karon dugay-dugay si PDMPD head Dr. Sifard Kailian nga magatag man sang assessment sa damage sang bagyo sa kabugusan sang probinsya sa Negros Occidental. Lagip naman ang paghatag karon sang latest update sa bagyo nga si Queenie nga nakasulod na mga kabiyanan sa Philippine Area of Responsibility. Daw ara na sa Philippine Area of Responsibility. Do ang bagyo nga nagsunod lang sa agiman ni Paing. Pero ginapayag sang Pag-asa nga daw hindi ni siya masyado kabaskog. Pero hindi pa naton mapatod ini kay basi samtang nga nagapadulong diya sa kadutaan sa Pilipinas basi dako lang buyong niya kag magabaskog man kag magatugas ang madamol nga pag-ulan. Ang nagligad nga bagyong si Paing hindi niya ang iyang hangin hindi man tama kabaskog. Pero ang ulan niya nga gindala amoy ang tuman kabaskog. Amo ning paglabay diri gani sa aton nag-signal number 1 kita nagkabulubat sa gimang kita sang hangin pero hindi ya tuman no ang tuman lang yang pag-inulan nga sa diin dito ya sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao amo gito ang madamo gid ang nagkalamatay. Ang kalabanan tong mga nagkalamatay banwaway pagani to ya ma-identify tubtob sa sini nga mga tinion. Daw sa masubra to 80 nga nagkalamatay daw mga kagiina mga 19 pa lang to ang na-identify pero karon sa report sa Bombo News Center hibalo naton kung ano na kadamo ang na-identify sa sining total numbers ang nagkalamatay. Samtang sa piyagabahin ato man i-follow upon ang nangin kontrobersyal nga drug bypass operation dito sa siyudad sang Silay kay nag-viral ini sa social media matapos nga naghublas to ya ang gin subject sa bypass operation kay ang rason niya parang hindi maplantidan pero sa video nga kuha dito tapos na to ya bypass operation tapos na to ya nga nabaklan daw sang ginapakita to primero nga naga-brief na lang banwa ang suspitsado. Sang uli, nakita na lang naglabog ng iyang brief. Pati brief ginuuba mo. Nagublas kay parang ipakita nga wala gid siya sang droga. Pero follow up to karon sang patrol para nga magkuhan sang statement ng ato ng mga operatiba dito sa siyudad sang Silay. Kung ano gid ang matutuod nga natabo kay man na banwa, hindi kita maghusga dayon kung ano makita naton sa nga gin-post sa social media ilabi na gid kun hindi man gid kabug-usan sang video ang gin-upload no kay ang nakita naton dito na lang tayo nagsugod nga nagatindog na tong suspitsado sa may dingding sa ikat sandalan nga ginauyatan sa sang isaman kooperatiba nga nagasuksok na lang siya sa iya nga kwan nga brief nga stripe nga brief. Nagasinggitan to pagkadugay-dugay. Nakita na ang brief patunod sa piyaka side sa dalan. Hublas na gidya yang kamaturan. Ayo, kasadya daw dumamkot ka nga daw hindi ka kinchindi mo. Siguro grabe nga mga drug bypass operation ba? Ibalon na karon dugay sa report daw sa nga aton nga patrol bantayan ninyo sa aton mga tagpalamati nga nagatutok di karon sa Facebook Live. Kay i-play na ito ng kay amo nang subject karon sa report sa aton nga patrol kay nagapadulong dito sa siyudad sang Silay para nga magkuan sang statement mga kabyanan ang aton yang mga otoridad nga nagpatigayon sa sining drug bypass operation. Samtang sa piyakabahin sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nagapatigayon sang aerial inspection sa Cavite. Kay amo man ang isa man sa dako nga nalitan sa sining bagyong Sipaing na nag-aerial inspection
nangin kontrobersyal sa naglikan nga mga inadlaw ang presidente kay nagpatigayon siya sa meeting with the National Disaster Risk Reduction and Management Council. Pero virtual lang, no? Hindi way siya way ang yang personahe dito sa NDRRMC. Damo ang naghatag sa negatibo nga comment, may ara nagpagkamalaot, may ara man nga nagdipinsa, no? Sa kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Kag sa balita international, ang presidente sa Amerika, si US President Joe Biden, nagpanguna sa pagkigunong sa mga nagkalamatay sa crowd crash dito mga kaibigan sa South Korea. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin kapangalagad karon sa pang-Lunes ng edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Katapusan karon nga adlaw sa bulan sang Oktubre, baho hindi naging mapunggan ang abot ni Nobyembre. Ang imbukada nga mga inadlaw sa pag-abot ni bulan nga Nobyembre, sang bulan nga Nobyembre, ginupdan man ini dayon banwasang isa pagid ka bagyo ining si Queenie. This time, kuha na nato ng report sa niya patrol o si kay Bombo Carla May Defensor kag Bombo Gracelyn Lubaton dito karon banwa sa cemetery o kung sa aton pa sementeryo, no? Sa sementeryo sa siyudad sang Silay. Kumusta ang preparasyon dira? Kag may mga tao nga pinanilo na siguro subong hingagaw kay subong lang man daw nag-ayo-ayo ang chimpo nga nagyainit. Kag tanaw naton kung ano ang mga naka-display sa tubang sang sementeryo sa higat sandalan kay usually dira na nag-display sa mga kandila nga kinahanglanon sa mga sumilindi, may mga bulak kag iban pa. Yari sa piyang kalinya si Bombo Carla May Defensor. Kuha naton ang report sa paglaragway nila sa isa man ka cemetery dira mga kabyanan sa siyudad sang Silay. Tanaw nato nabi kung ano ang sitwasyon kag ano nakatinlo ang ang patio dira. Bombo Carla May Defensor, please come in. Yes, Bombadan, live kita diri subong sa Silay City Cemetery, public cemetery, Bombadan. Subong makitaan diri naton nga busy na no masako ng aton sini nga mga kauturan nga nagapadulong sa ila sini nga mga himata diri nga nakalubong sa Silay City Public Cemetery, Bombadan. Subong makita naton ti matinlo na ayari na may mangyayara na sa mga kapulisan nga na-deploy diri sa public cemetery kag pag-abot diri naton saktuhan man nga naglakat man ng saktuhan gid nga nakasakay na no si Provincial Director Police Colonel Leo Pamitan Bombadan na nagbisita ini siya sa kada sementeryo diri sa Negros Occidental Bombadan na madasig lang gid ang iya sini nga bisita diri sa may Silay City Public Cemetery, Bombadan. So makita naton sa akong nga likod mayara diri sa medic Bombadan no, nakapwesto na gid diri ang kung sino man dira ang malipungan o kung maglain ng pamatsyag, pwede ginin sila din makapadulong diri kiti ari mangyari kita diri sa medic Bombadan no, iya ka MDRMO sa syudad sa Silay Bombadan. So ari na sila nakapwesto diri. So no worries sa aton sini nga makauturan kiti kung sino dira may maglain nga pamatsyag, mayara gyud sa gilayon nga maghatag sang first aid Bombadan. Sa subong makitaan diri naton sa entrance gid mismo sa public cemetery, mayari diri nga mga guna, naning ispading, Bombadan ging pang-konfiskar na ini sang aton sini nga mga kapulisan kay subong nga adlaw hindi na gid pwede makadala diri pasulod sang matalom nga mga bagay Bombadan. So isa na diri no ang mga ispading, mga flamingo kag kung tali amo ning ila sini nga paggagamiton sa pagatinlo sang mga pansyon sang ila sini nga mga himata Bombadan. And the best way tani nagligad pagid Bombadan no or ang mga nagapaninlo na lang gid diri Bombadan. Pero wala na kita diri may makita no nga nagapaninlo nagagamit sang mga patalong Bombadan kay diri pa lang mismo sa gate ginpunggan o kung ginkuha ginkumpiskar na sa aton sini nga mga kapulisan. Kung magpuli na ini sila pwede lang gid makuha ang mga
aging pangdala nila nga mga espadeng Bombodan. So bali amo na mga precautionary measures kay kung delikado man nga may mga amo sila mga kagamitan kay ang mga nagapaninlo nga daan may mga balon na yang ginaulo inom-inom dira. Sakto gid Bombodan no ti amo gini ang gina-check ya. Lang nagabalon sang agwa di pataranta. Hindi pwede. Hindi pwede Bombodan. Na nila. Tinakirong kun magsaka sa utok ng agwa di pataranta. Kung ano na yang mapinsaran di delikado. Ate sakto gina Bombodan ti ang yagwa sini nagbalon sila sang M7 Bombodan no. M7. Pares na sang M7. Daan mo. Sakto gid Bombodan no. Ti kung magdala ididiri sila sang ilimton nga pang pataranta. Ati ang buang kapare sini M7 Bombodan. So mo ginadapat ang likawan, hindi na lang pagdalon. Sa inyo na lang mga puluyan. Bombodan. Yes, Bombodan. Tawag nga hindi limnon pantaranta agwa di pataranta. Agwa di pataranta. Kung matamaan ka sa agwa di pataranta, ang ginasiling bala nga Todos Los Santos, nagahimo na sila yun Todos Los Lampos. Grabe yun, kali Bombodan, no? So dapat amo na lang gid na Bombodan, hindi na lang gid kay para Todos Los Santos gid diretso Bombodan. Para hindi ya Todos Los Lampos kay kadamo na nagakatabo sang mga nagliligad pag long time ago na may mga nagalinang pusanay. Yes, sakto gid Bombodan, no? So amo ni ang isa sa mga rason kung may ara gid sa mga kapulisan subong nga mga tinion sa mga sementeryo Bombodan para malikawan ang mga inaway o kung mga insidente manggid bala kung insidente manggid nga pwede magluntad Bombodan sa mga sementeryo. So hindi man pwede makadala sa mga speakers ya, no? Respeto man sa mga patay kay tapos na inya sila ya party Bombodan, no? Respeto na lang gid dapat magpangamuyo kita. Yes Bombodan. So may arat na may interview nga mga patay, mga patay, mga nagabisita sa minatay. Pwede kita Bombodan, no? Makita kita dali nga pwede naton interview, no? Yes Bombodan. Kay tanaw naton abi kun ano ang ilang mga aktibidad dira kag anong ilang mga eksperyensya subong samtang gapaninlo sa mga patio kung sa mga patio. Si Nanay try naton si Nanay. Nay mayong aga si Bombo Carla. Ni sige ba live kita sa Bombo Radio Bacolod. Sino kay pangalan nato Nay? Sonia Navarro. Sonia Navarro. Si Nanay Sonia Navarro. So Nay sino diri ang imo siligid pa bisita diri sa patio? Ang akon nga bana kag ang akon nga bata. Kailan na ini sila katuig nga nadula Nay? Ay kadugay na sobra na 20 years na nadula ang akon nga bana, ang akon bata sobra naman. 20 years? 20 years, oo, dugay na. Okay, Tinay, ano man dali mahambal mo kay ti subong nga tuig pwede nagikita makabisita sa adlaw gid mismo sang pista minatay? Oo, tiya nga akon mahambal nga daw kaayo gid sang arrangement sang patio bala. Kay daw katinlo. Dason ti kadamo man sa mga tao na nga nagabisita kay ti kun buwas gutok nakatama mo. Oo. Kulipay ka na ya kay kapadulong nakita sa mga patio. Oo, iti ho kay kinanglan tagid na kada tuig mo mambisita kita sa aton minatay. Kaya mo nang aton nga sa kabuhi ka nadula sa aton. Kadumduman na ni Nanay iya sini nga mga himantao. So ari lang na din sila Nay. Oo, ang akon nga bata dadaso na nga akon bana at tumantuya. Ang akon maga duulap ta sila. Oo. Nga Manay. Di kay inang wala ka bala sa may ginaanuhanaw. Ang dito sa unang akon nga umaga sa iyatiya to dito butang. Tapos ang akon nga bata dito manigin butang. Isang ulihigin kay do kinanglan nila bala nga magdugang sila naman sa ila bala nga binatay. Ting akon bata gin ko naman pagin butang sa bahay. Okay. Do bali amo ning bag-o subong. Oo. Okay. So mayo man Bombodan no kay ti mayara sang bag-o, mayara naka-elevate na pwede pa sa babaw. At least bala Bombodan nakaplastar kag may hagdan mismo hindi na kamo magtangkas pa sa mga pansyon ay. Oo. May ginabaydan man kamo kada tuig? Oo, isa nga sa bata ko ginabayaran. Bakit nila? Ambot hindi lang ko kabalo kay ang bata ko sinamong nagkuan mo. Oo, nga makakuha kami kay
para balay nga kung oras na magpista minatay may tultulon kagid ya baladayon nga Makantuan kadtuan. gid. Oo. Daso nagkadto man kami sa Dumanan. Kaya ang akon nga mga utod kag ang akon nga ginikanan didto napatay sa Dumanan ti didto kami naghalin. Oo. So kagina lang? Ano tuya kay kabudlay tuya kay hindi pareha sinibalaw ng duta pa. Ti amo ni nga daan nga nagulan ti kabaha-baha ang imo nga ginaaga. Agyan. Oo. Ti amo kabudlay o ti sige lang kay obligasyon ta gina kada tuig magbisita sa aton mga minatay mo. Panata mo na ni every year. Oo, kada tuig ginabisitahan mo gid na kay ti nang nadula na sila mo kinanglan nga panon taman bala sila nga para nga araman sila bala sa maayo tulisan ato na sila sa piyak nga kinabuhi. At least may nag-ano sila gihapon. Gadumdum Japon. Tagadiin ka mo diri sa Silay, Nay? Sa ano kami ng barangay Ilopis. Okay. Oo. Di Mayo man. Ti boss mabisita ka diliwat? Hindi na. Okay. Okay kadamo Subong na ba? Subong na lang kami nagbisita. At least nakabisita ka na. So paano na gintinlo? Paano ka mo nagtinlo diri sang inyo sini nga mga pansyon sang inyo sini nga himata? At ang amo na dayaw ti hindi naman na iya matinduan niya kay ti inang dason ang dito namon sa Dumanan hindi naman matinduan kay daw okay lang ibalaho. Asa mas mayo gigali nga natinduan na no? Oo, mayo na kay mga matinlo naman. So at least kinanglan bisitahan tagid sila kay amo na ang ilang nga kwan nga kada magpista minatay gabisita gid ang mga pamilya sa ila. Hindi bala. Oo. Bambadan. Bumbo Carla. So bali Yes, mayo galida kay ang pagkanto nila as in nagbisita na gid lang kay nalimpyuhan na gali ang cemetery. Yes, sa Bambadan, no? Asan Dumanan ay sinutuyan naglimpyo ang mga caretaker na lang dito? Hindi limpyo na nga daan ang amon tunga kwan kay mga utod Okay. kag ang akon nga mga Sila nga nagtinda. kwan ato man pero limpyo na yang nga daan niya kay ti nang daw araman bala sinatapan amo man ni bala. Oo, pangalihid ti limpyo na. Oo. Malay mga hilamon, mga Oo, wala limpyo na. Kay siminto man ang ila nga parehas pang pinta. Oo. Paanong pinta na? Ikaw mo na lang nagpinta? Way naman namon gin papintahan kay may ara da bala kami nga parente nga di para man bala ti sila lang nagpapinta. May katinlo man. Di mas maayo. Kay Bambadan, kung ano naton sa may area sang Handumanan, bali nakaraya-raya naman Bambadan na plastar naman ang mga pansyon. May mga part lang galing sa likod nga wala pa na plastar pero amotong ginatingwaan nila nga maplastar Bambadan para may maagyan gid ang mga sindi Bambadan. Ti ang direya mas manami Bambadan kay naka-elevate kag pwede gid maagyan sa aton sini nga mga kauturan hindi na kinanglan nga magsaka bala sa isa ka pansyon para malabot ang isa naman ka pansyon nga ara sa babaw. So Bambadan kung makita naton nga may hagdan gid ini pakagto sa babaw. So mas maayo bisan pa nga may dala kita nga tigulang kating mga tigwalangan naton nga Bambadan na masaka gina sila yan masindi gina sila yan no. So mas maayo nga may hagdan bisan pa paano hinay-hinay lang makasaka ini sila Bambadan. Pila ka tangkas na da subong? 3? Bambadan ang sa babaw 3 and then sa dalom ni kay lagto 2 Bambadan. Okay. So bali kataas gali no sang imo nga sa lakaon kun tigulang nagidya nga daw di nakatakot hindi ka nagidya makasaka guro eh. Ti pwede pa man Bambadan kay may hagdan man gamay man lang ang ang atangan no. Akon ang maanhan mo ma-step mo bala lintang no lintang correct word ang lintang gagmay lang man Bambadan kag makaya man sa aton sini nga mga kauturan nga tigulang na na design kay mayong yang design na Bumbo Carla kay pagkasaka mo to si babaw do may ara yang may ara pa yang alagyan nga tungtungan mo nga pagsindi mo ya sang kandila sa mga pansyon. Yes, sa Bambadan, no? May ano pa, no? Siguro mga duwa-guro kadupa halin sa mga pansyon. Pwede, may space gid saya nga pwede pa ya maagyan Bambadan. Hindi kitid. May railings pa gid siya. Yes, may railings pa gid for the safety Bambadan. Oo, ti amo na gali nga daw ka-okay man nga amo na ang design. No, Yes. Kag ang mga kwadra, ang mga nagabaligya sang bulak nakaplastar naman kay mga nagabaligya sang kandila. Yes, sa Bambadan, makitaan diri naton nga may mga bulak, mga gagmay lang gid ya Bambadan, and then may ara man sang kabaligya sang kandila. So makoto naton kung tagpila ang kabaligya nay diri sang kandila Bambadan. Nay, thank you gid. God bless nay. So Bambadan, samtang nagapalapit ka sa nagabaligya sang kandila, dapat may baluan naton ang mga sizes sang kandila kag anong ano ang kandila? Ano ganing tawag sa dagko ka kandila, Bumbo Carla?
Yes, sa Bombodan. Aris Perdon? nanay Mayong aga, nay. Oh. Sa Bombo, nay si Bombo Carla, po dato si Bombo Daniel. Sino kay mga lang na to, nay? Josie. Si Nanay Josie. So, nay, tagpila maning imo sini nga ginabaligya nga kandila. Ano ni siya nga kandila? Diri kita mauna sa color Sperma na sa sperma. Sperma, tagpilang bilog. Tiglimang bilog. 5 ang bilog. So halos ano di ang kalabanan nga kandila, sperma? Sperma laban, subong. Okay. Kaysa nagligad, may mga pa na sa mo galing, wala na. Ano nga? Nang... Dagko? Dagko bala? Ang dagko, tiyo? Nang isa. Perdon? Ano nga tawag ni gani linon? Dagko din nato na bakalin, no? Ano balaw? Perdon? Perdon. Ani? Vigil na ya. Vigil. Vigil na ya. Tagpila niya? 15. 15. Ang gamay diretso. Vigil man eh? Vigil man sa. Okay. Gamay lang. Namin na kapag di mo lang matungtong. Nami siya kay pwede siya matungtong babadan. Pero mga amo ni kadagkoon nga kandila, may baligya ka mo. Meron pa na. Wala na mula na ako no. May ara man na ibanda iya eh. Yung sa ako na mula na sa. Sperma lang gid. Sperma lang na ginako. Ani sperma man niya no, may design lang galing. May design lang na asa. Pila niya? 12. 12. Ano yan? Nga sperma? 8. 8. Okay. Babo, dante puro dili tanan na sperma ang baligya ni nanay. May dagko, may gagngay, may color yellow, may rainbow ang color. Bombadan. Pila ang Abo mo Carla, pila ko ang presyo sini sa nagligad antes mag-pandemic, baligyanay nila. So pila ang presyo nay antes nag-pandemic, pilang presyo sinisang Sa nagligat, 5.20 pa na. Subong lima kabilog 20. Subong 5 na sa kay nagmahal man subong kandila bimo. Kay pila isa ka pack? Amon baligya na Ang baka namon na yaw 56. Titig 5 amon baligya sina Okay. So isa ka pack 56 and then tag 5 ang baligya Bombodan. Tag pisang una 5.20 subong ang bilog tag 5 na gid Bombodan. Okay, Bobo Carla, kumusta ang pila nga baligyan ay subong mga damo na gid man na pamakal sa siliyang adlaw? So kamusta inyo nga baligyan ay dinay damo na nagbakal? Damo naman kay wala naman ulan mo. Kaya gapo at sa kadlaw naginulan ti dukay to bato Pero na. nag-plaster ka mo Japon? Oo, plaster mo ko Japon. So hasta na ni November 2. Oo, hasta na sa November 2. Kay buwas expectar ka pa, ma-expect kapag ganyan mas damo kapag ganyan Oo, kay kundi lang magulan. Kay wala naman bagyo. Kay ang bagyo man ang kontra. So expect mo nga maubos initanan buwas. Oo. Expect ko na yung maubos tani. Manifesting na Bombodan no nga mapaubos gini buwas nga adlaw Bombodan. Okay, sige. Ang mga bulak na yan. Ang bulak na, tagpila ang bulak na rin. 150, 120 na sa. Okay. Basket ni Bombodan, no? Tagpila na 120. 120. Sa Bombodan, 120 ang bulak. Hindi ni Malaysian Moms. Anong galing bulak ni Nay? Ano ngalan sila? Di bakal nyo man lang ni, no? Okay. Mansanilya? Hindi. Bombodan? Mansanilya? Mansanilya? Hindi sa familiar. Mansanilya? Mansanilya na sa. Mansanilya. Yellow kag puti Bombodan. May mga puti-puti nga gagmay, baby breath nga bulak. Ang puti-puti nga gagmay aster. Aster na? Yan na galing ka Bagyo galing na ang aster na puti-puti. Na mayamay. Bombodan. So, mula na ding baligya ni nanay, tag 150, no? Ay, pila? 150, 120. 150, 120, Bombodan ang presyo sa bulak. Tapos 5 ka pesos ang, ang kandila, Bombodan. Okay, bali nagabaligya sa kandila, kag nagabaligya pag isa gali bulak da. Oo, gabaligya bulak, gabaligya kandila, kag gabaligya pamahaw, Bombodan. Diba? Kumplito, may soft drink pa na siya ho. Bombodan? Kumplito, gali sa kabe, soft drink pa siya kabaligya. Oh, may sigarilyo pa Bombodan. Wait pa na siya baligya mga ano ganito, ibos, Kompleto, or butong, or valenciana da? Ay, wala, di ka kanin yan, ay? Wala. Ato dito mo, ako sila to. Sa punta? Okay. Bombodan? Siling ko ang kakanin na to sa Libertad kay Central Market, no, damo to? Wala ka to nakabakalya na sa Libertad kag Central Market?
Kakanin. Wala kaya ito to. Te bombadan kabudlay man magbaligya kakanin bombadan no kay te hindi mo masigurado gainit nga daan te mas namiya ka noon kung fresh bombadan kay base bala kung mapanos tungod sa init do mo na bala bombadan. Pero daw ay giguro sa masyado ga balakal daya sa patio sa mga kakanin. Oo, wala man di masyado may nagbakal kakaninay. Masyado kami mga luto man na sila ya mo. Ara buwas, kuchono. Mga luto man na sila ya. Ikaw maluto ka manay? Tapos lang pista minatay. Ikaw baligyan pa ko mo. Tapos pista minatay bombadan dapat si nanay maluto. Anong lutoon manay? Suman nanto Suman. Suman pa to kay nanay. Joke lang. Bombadan. Oh. Yes, bombadan. Ang budlay subong manugluto sang butong lay nang ginaputos bala na sa daon saging pilit. Kay nagkalapuspos sa bagyong paing ang guwan mga saging. Abogid bombadan wala sang maputsan sang butong kay ti puro gisi ang dahon sang saging kanugon mas manamit pa natani bombadan no. Kalingkiti angon lang May ibos pa man Hindi na natigangon kag hurma-hurmahon mo nga daw nagapataliwi sa punta. Bombadan? Siling ko pwede lang natigangon ang pilit kag hurmahon mo nga nagataliwi sa punta nga butong man. Ay grabe. Makabutong lang. Basta makabutong lang. Sige, man bombadan. Pwede kid bombadan. So, thank you, Gida. Yes, bombadan, gikan diri sa Silay City Public Cemetery. Ini si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Nabatin mga kamera report sa patrol direkta dito sa Silay City Public Cemetery. Makita sa background ang mga nagakaladto ng mga katawhan sa nasabit niya nga cemetery. Kag in preparation ini sa All Saints Day buwas nga adlaw kag subong man ang iban yang nagbisita na subong ini na sila magkadto pa buwas kay likaw sa ginutok. 4 minutos ang nabilin ka bagadangan kita stag na alas 12 sa aton nga pagbalik mangin ko po na naton ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Stand by. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapangalanan
napatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuhon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tuga sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Lunes, Oktubre 31, taong 2022, sa 55 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, itong mga nasawi dahil sa pananalasa ng bagyong Paeng umakyat na sa halos 100 ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ulan at bahang dulot naman ng bagyong Paeng, posibleng magtagal pa ng ilang araw kahit makalabas na ito sa Philippine territory. Ang bagyong Queenie naman lumalakas na habang nasa silangan ng Pilipinas. Ang pinsalang iniwan ni bagyong Paeng ramdam pa rin sa ilang lugar sa Cavite, ibang mga establishmento pansamantala munang isinara. Ang pinsala naman sa agriculture sector ng bagyong Paeng lumubo na sa 280 billion pesos. Dalawang bayan sa Region 12 isinailalim na rin si state of calamity. 3 na itong patay habang libo-libong internally displaced person na nanatili pa rin sa evacuation centers ayon sa Office of the Civil Defense doon sa Region 12. At sa atin pong sports, balita itong defending champion na Warriors na silat ng Detroit Pistons habang itong NBA superstar na si Luka Doncic gumamada po ng 44 big points sa panalo ng Mavs kontra pa rin dito sa Orlando Magic. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Umakyat na po sa 78 itong bilang ng mga nasawi sa pananalasa pa rin ng Tropical Storm Paeng ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa mga ito, 58 yung kumpirmado habang 4 na po itong nananatili para sa validation. Samantala, 69 naman na katao ang nasugatan habang 63 katao itong nanatiling missing o nawawala. Sinabi ng ahensya na sa 175 kalsada na at 72 tulay ang nanatiling hindi naman madaanan matapos ang pananalasa ni bagyong Paeng. Dagdag pa nito na nasa 1,012,812,740 Filipinos o nasa 575,728 families ang naapektuhan ng bagyong Paeng. Mahigit 80,000 sa mga pamilya naman ang lumipat na sa 27,109 evacuation centers sa buong Pilipinas. Naibalik na rin po ang kuryente sa 74 na lugar sa 11 resyong apektado pa rin dito sa Pilipinas. Umabot din sa 4,188 itong naapektuhan ng naturang bagyo. Sa mga ito, 689 ang nawasak habang 3,400 at 79 naman itong nagtamo ng pinsala. Ang halaga ng pinsala sa istruktura sa ngayon ay nasa 757 milyon na mahigit po. Samantala nasa 435,000 na mahigit din ang pinsala sa agrikultura at 24,830 naman na magsasaka ang mangingisda po itong apektado pa rin ng naturang bagyo. Sinabi po ng NDRRMC na nasa 16,200
260.67 hectares ng crop area ang napektuhan ng Bagyong Paeng sa naturang bilang nasa 3,678 itong wala ng chance sa recovery. Bombo Weather Update. Samantala po, ulan at bahang dulot ng Bagyong Paeng posibleng magtagal pa raw ng ilang araw kahit makalabas na sa Philippine territory ang naturang bagyo, habang ang Bagyong Queenie lumalakas na habang nasa silangan po ng Pilipinas. Nasa Bombo Weather Center si Bombo Dennis Samito. Maaaring magtagal pa ng hanggang 1 o 2 araw ang pag-iral ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, bunsod pa rin ng naitatalang epekto ng Bagyong Paeng kahit ito'y papalabas na ng Philippine Area of Responsibility. Nananatili kasi ang remnants ng naturang sama ng panahon o yung mga kaulapan na hinatak nito mula sa iba't ibang direksyon at ngayon ay nagdudulot pa rin ng mga pag-ulan. Sa kasalukuyan, patuloy din natin tinutugay-gayan ng isa pang sama ng panahon na narito sa may bahagi ng silangan ng Mindanao, at yan ay may bagyong o pangalan na bilang isang bagyo ngayon ay tinatawag na Bagyong Queenie. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa data ng Pag-asa ay lumalabas na nasa 375 kilometers west of Dagupan City ang sentro ng Bagyong Paeng, at ito naman ay northwestward ang kanyang direksyon habang papalayo sa ating Luzon landmass. 10 kilometers per hour ang kanyang takbo at nangangahulugan na mabagal lamang ito. Kaya naman ay mananatili pa rin ng 1-2 araw dito sa ating Philippine territory. At yung taglay na lakas ng hangin ng naturang sama ng panahon ay 95 kilometers per hour at yung kanyang gustiness ay 115 kilometers per hour. Mas malakas yan kumpara kaninang madaling araw. Nangangahulugan na ito'y bumalik, nag-re-intensify bilang isang severe tropical storm. Mula sa kanyang pagiging tropical storm na lamang, bumalik siya doon sa level na mas malakas, severe tropical storm. Bunsod nito ay nananatili ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa southern portion ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, western at central portion ng Pampanga, Abra at yung Benguet, maging ang western portion ng Mountain Province, nasa signal number 1 pa rin, at yung western portion ng Ifugao at maging ang Tarlac, western portion ng Nueva Vizcaya, western portion ng Nueva Ecija at yung Zambales at central at southern portion ng lalawigan ng Bataan. Dito mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa tracking ng Pag-asa, mapapansin na pataas na ang kanyang direksyon at inaasahan na magtutuloy-tuloy na ito sa mga susunod na 48 oras hanggang sa tuluyang makalabas ng Philippine Area of Responsibility. At inaasahan na ito ay mag-i-improve na ang weather condition dito sa malaking parte ng Luzon. Pero hindi natin dapat ipagkampante lalo't nananatili pa rin ang existence ng isa pang bagyo na tinatawag natin Bagyong Queenie, at ipinapakita natin sa ating forecast model mula sa himawari ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ang unti-unting paglapit nito, may pattern na ipinapakita ang mga eksperto na maaaring sundan kung hindi man eksaktong doon sa dinaanan nitong Bagyong Paeng, ay halos sa kahawig din ang magiging takbo niya sa mga susunod na araw. By midweek, ang pinakang crucial time para sa epekto naman ng Bagyong Queenie na ating tutugay-gayan sa mga darating na araw. Bombo Gerald? Yung Bagyong Paeng na yan na lumakas, Bombo Dennis, may epekto pa ba yan dito sa Pilipinas, yung paglakas ng naturang bagyo since papalayo naman ang Bombo Dennis? Sa ngayon, Bombo Gerald, ay may epekto pa rin. In fact, nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 doon sa mga lugar na ating binanggit. Nangangahulugan na apektado pa rin sila 30 to 60 kilometers per hour yung pagbugso ng hangin na mararamdaman nila. At may mga pag-ulan pa rin na dadalhin nito, lalot concentrated yung ulang dala. Pati yung remnants na hahatak nitong naturang bagyo, kung mapapansin mo, concentrated, napakakapal pa ng kaulapan, pulang-pula pa rin. At yan ay maghahatid pa rin ng mga pag-ulan sa western section ng ating bansa habang ito ay tuluyang papalayo at yung nandun naman sa kabilang banda, sa eastern section, ito naman ay unti-unti na rin nagkakaroon ng porma at sirkulasyon na inaasahang makaka-apekto rin sa ating bansa sa mga darating na araw. So dalawa pa rin ang ating tinutugay-gayan kahit papalayo na ang Bagyong Paeng. Okay, Bob Dennis, last na lang yung Bagyong Queenie na yan, may chance ba na lalakas yan na kasing lakas ng Bagyong Paeng, Bombo Dennis?
Nakikita natin ang ganung posibilidad, Bombo Gerald, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sapagkat napakalawak pa ng karagatan na kanyang babaybayin hanggang makalapit dito sa ating landmass. At posible, Eastern Visayas at Bicol region ang makaramdam pa rin initially ng naturang sama ng panahon. Kaya kinakailangan pa rin ng alerto kahit sa ngayon ay isa pa lamang itong tropical depression o mahinang bagyo, itinuturing na nag-Joint Typhoon Warning Center na dapat na maging alerto dito sa posibleng epekto nito dahil yung kanyang inaasahan na pag-intensify rapid sa mga susunod na araw. Bombo Gerald. Okay, maraming salamat, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Apektado po ng bagyong Paeng, aabot na raw sa 2 milyong individual habang ang Department of Social Welfare and Development ay nagsasagawa na rin ng relief operations. Pinsala na iniwan ng bagyong Paeng, ramdam pa rin daw sa ilang lugar naman sa Cavite at yung ilang establishmento pansamantala munang isinara. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Bombo Radio Philippines does it again. 12 Bombo Radio Philippines programs na piling finalist sa prestiyosong 44th Catholic Mass Media Awards ngayong taon. In fact, 6 sa 7 radio categories ay kasama ang Bombo Radio at Star FM stations. Opo ka Bombo at ka Star Nation. Ang Catholic Mass Media Awards ay kapitapitagang taunang parangal ng Catholic Church sa mga media practitioners, entities at programs mula sa buong bansa na nagbahagi ng mga Christian values. At dahil kasama dito sa mga finalists ang Bombo Radio Philippines programs, patunay ito sa galing at husay ng mga programs ng inyong favorite stations. Narito ang mga Bombo Radio at Star FM stations na finalist sa 44th Catholic Mass Media Awards. Best News Program, Bombo Network News. Top of the Hour News ng Star FM Baguio. Best Public Service Program, Bombo Hanay Pangaldaw ng Bombo Radio Vegan. Best Educational Program, It's All For You special segment ng Star FM Dagupan. Best Counseling Program, kahapon lamang ng Bombo Radio Vegan. Late Night Talks ng Star FM Manila. Best Entertainment Program, Bombo Radio Lifestyle ng Bombo Radio Dagupan. Best News Feature, Good Morning Philippines ng Bombo Radio Iloilo at Bombo Radio Butuan. Bombo Hanay Big Time ng Bombo Radio Dagupan. Bombo Success Stories ng Bombo Radio Kawayan. Virtual Iglesia ng Star FM Davao. Once more, congratulations Bombo Radio Philippines. Truly the #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Paki-update muna tayo dito sa pinsala pa rin na iniwan ng bagyong Paeng dyan sa lalawigan ng Cavite. At pa-report si Bombo Chill Emprido. Ramdam pa din ang hagupit at pinsalang iniwan ni Bagyong Paeng dito sa ilang lugar sa Cavite na nagdulot ng malawakang pagbaha, pagkasira ng mga bahay at pagsasara ng ilang mga negosyo. Sa pag-iikot ng Bombo Radio Philippines sa ilang lugar dito, hindi pa rin humuhupa ang baha at malakas pa din ang current ng tubig na nagpapahirap lalo sa mga residente. Ilang mga malls, palengke, gasolinahan at ultimo maliliit na kainan ay sarado rin. Nakapanayam nga ng Bombo Radio Philippines si Kuya Bobby Santiago, tendero ng mga seafood sa palengke. Ayon sa kanya, wash out daw talaga maging ang kanyang mga paninda at mga gamit sa bahay. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Kuya Bobby Santiago. Dito kami sa sa fish section sa Noveleta Public Market. Mga sariwang isda, mga alimasag, hipon, ganon. Mga galunggong, bangus tilapia.
Talagang kami, devastated ngayon. Halos yung isda namin natangay ng bagyo, yung alon, biglang rumagasakas yung tubig. Hindi namin expect na ganun mangyayari kasi ambon lang naman sa una. Tapos eventually, pagdating ng gabi, rumagasa na. Kaya yung mga isda namin na hindi na rin namin nahabol. Kasi biglang tumaas ang tubig hanggang sa palengke, nahabol kami. Almost doon sa taas na, nasa tiles na ng isdaan. Kung nasa baba ka, lampas tao na yon sa mismong yung road, yung barangay road. Hindi, sinafety muna namin sarili namin. Umakit kami doon sa second floor para hindi kami abutin ng baha. Ayun, kalunod-lunod nga nangyari, yung mga gamit namin at saka yung mga isda, wala na. Hindi namin napakinabangan kasi nag-iisip-isip pa nga kami ngayon kung paano makakakuha ng puhunan at saka yung mga gamit namin kung paano saan ka bibili ngayon hindi mo rin malaman. Damit nga namin ito. Pagdating nga namin sa bahay namin, pati yung isdaan, pati yung sa bahay namin, lampas tao rin, lahat wala ka nang maililigtas na rin. Lahat ng gamit namin sa bahay talagang na-wash out na rin, pati mga damit. Siguro sa tulong na lang ng Diyos, may pag-asa pa. Nakakapanlumo rin ang sinapit ng ilan pang mga business owner na kabubukas lamang. Di raw nila inasahan na tataas ng ganon ng tubig kaya laking gulat nila na bahana ang tumambad sa kanilang tindahan. Ang electric bike at mga appliances na kanilang tinitinda, kundi ibebenta ng mura ay ibabalik daw nila sa warehouse para ipaayos na lang. Bebenta na siguro ng mura. Kakayanin. Pero doon sa amin, hanggang leeg. Medyo dati naulit yan 2006 yata yun. Ngayon naulit Patuloy naman ang ginagawang paglilinis sa kani-kanilang bahay at maging sa gilid ng kalsada ng ilang residente dito sa Cavite kasama ng local government at tulong ng ilan pang mga ahensya. Para sa Bombo Network News, ito po si Bombo Chili Emprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Lumubo pa sa 285.28 million pesos ang halaga ng pinsalang iniwan ng bagyong Paeng sa sektor ng agrikultura. Batay pa sa assessment ng Department of Agriculture na itala ang mga pinsala sa Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Zamboanga Peninsula at Sorsogon regions. Katumbas ito ng 13,408 hectares ng agricultural areas o production loss na 11,761 metric tons. Kabilang sa mga apektado ang mga sakahan ng palay, mais, high-value crops at fisheries, gayon din ang ilang agricultural facilities. Aabot rin sa 8,608 farmers at fishermen ang napiktuhan ng pangkabuhayan dahil sa pananalasa ng bagyong Paeng. Habang patuloy naman ang assessment ng Department of Agriculture sa pinsala ng kalamidad ay nag-set up na ito ng mga mobile kadiwa centers sa mga apektadong lugar para masiguro ang stable na presyo at supply ng agri-fishery commodities. Mamayabangan itong pagsasaayos sa mga nasirang transmission line dahil sa bagyong Paeng, puspusan pa rin. Ayon po yan sa National Grid Corporation of the Philippines at yung pagpapahalaga sa buhay. Sentro ng mensahe naman ni Pangulong Marcos ngayong undas. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Yung PNP Mobile Outpost at Motorcycle Units ipinakalat ngayon para sa pagbabantay sa buong Metro Manila laban pa rin sa mga magsasamantalas sa panahon ng Todos Los Santos. At report si Bombo Marlene Pajernos.
Nagpakalat ng mga rolling police mobile outpost at tactical motorcycle units ang Philippine National Police sa buong Metro Manila. Kasabay ito ng kanilang pag-deploy ng kapulisan sa buong rehiyon upang magbantay laban sa mga mapagsamantalang loob ngayong panahon ng Todos Los Santos. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines ay sinabi ni National Capital Region Police Office spokesperson Police Lieutenant Colonel Dexter Versola na bago pa man magsimula ang undas ay nagtalaga na sila ng mga areas of convergence sa mga transport hubs sa Metro Manila. Kabilang na rito ang kanilang mga rolling mobile police outpost na may mga gulong na pwedeng hilahin ng mga pulis patungo sa mga lugar na kinakailangan. Inatasan na rin anya nila ang kanilang mga tactical motorcycle units para sa regular na pag-iikot sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila bilang bahagi pa rin ng kanilang pagbabantay. Narito pa ang bahagi ng ating panayam kay NCRPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Dexter Versola. Ang PNP po habang hindi pa po nagsimula yung undas, ay nakatalaga po ang ating mga kapulisan dito sa ating mga areas of convergence. Kasama na po dyan ang ating mga transport hubs, kagaya po ng PITX, seaports, and airports. At dito po may nagbabantay ang ating mga kapulisan. May nagpagawa na po na tayo ng rolling mobile police outpost. Ito po ay yung mobile police outpost na pwede pong ilipat kasi ang design po ng ating mobile outpost, ma'am, ay pinalagyan po ito ng gulong na pwede pong hilahin ng ating police trucks na ilipat na kung saan ito ay mas kinakailangan. Ang paghahanda po ng NCRPO, ma'am, ay nakapaloob sa programang Safe NCRPO. Ang pagbabantay ng Metro Manila sa pamamagitan ng ating tactical motorcycle units. Dahil alam po natin na pumasok na tayo sa bare months, andyan na po ang traffic congestion. Kaya po ma'am, ang ating motorcycle units ang iikot sa ating dito sa Metro Manila. Samantala, bukod dito ay tinatag rin ng Philippine National Police ang nasa 5,784 na police assistant desk sa mga 4,769 public cemeteries, memorial parks at columbarium sa buong bansa. Ipinagdiin ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na inatasan na niya ang buong hanay ng kapulisan na mahigpit na ipatupad ang pagkapanatili ng kaayusan at seguridad sa bansa ngayong panahon ng Todos Los Santos. Habang muli naman niyang pinaalalahanan ng publiko na sumunod sa mga pinatutupad na alituntunin sa mga sementeryo at memorial parks at huwag nang magdala pa ng mga pinagabawal na kagamitan tulad ng baril o mga deadly weapon, illegal na droga, nakakalasing na mga inumin, gambling paraphernalia at malalakas na sound system. Kung maalala, una nang sinabi ng Philippine National Police na nakataas na ang full alert sa buong hanay ng pulisya ngayong long weekend at araw ng mga patay. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos. Nag-uulat para sa Pambansang Radio ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, 2 bayan sa Region 12 isinailalim sa state of calamity. 3 na patay, libo-libo ang internally displaced person na nanatili sa evacuation centers. Kukuha tayo ng karagdagang detalye sa report ng Bombo Radio Comunidad. 2 bayan na sa Soxargen Region ang isinilalim sa state of calamity dahil sa pinsala na iniwan ng malawakang baha na dulot ni Bagyong Paeng. Ito ang kinumpirma sa Bombo Radio Coronadal ni Ms. Jorimay Balmidiano, Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12 sa panayam ng Bombo Radio. Ayon kay Balmidiano, ang mga bayan ng Pigkawayan at Libungan sa lalawigan ng North Cotabato ay nasa state of calamity na dahil sa libo-libong pamilya na apektado at nananatili
nananatili ngayon sa evacuation center dahil sa pagkasira ng kanilang mga bahay at pangkabuhayan. 3 na rin ang naiulat na nasawi, 2 mula sa Calamansig, Sultan Kudarat at 1 mula sa Lake Cebu South, Cotabato. Dagdag pa ni Balmediano, nabigyan na ng paunang tulong higit 10,000 apektadong pamilya, ngunit nangangailangan pa ng karagdagang tulong. Sa katunayan, may mga lugar pa sa North Cotabato at Sultan Kudarat na may binabaha pa rin sa ngayon. Maliban sa mga lugar na isinilalim sa state of calamity, apektado rin ang mga lugar ng Midsaya Patalyusan sa North Cotabato, Palimbang, Calamansig at Libak sa lalawigan ng Sultan Kudarat, mga bayan sa South Cotabato, Sarangani Province at General Santos City. May mga missing pa na pinaghahanap sa bayan ng Matalam sa North Cotabato matapos na inanod ng tubig baha. Maraming naitalang mga infrastruktura, pangkabuhayan, alagang hayop at mga pananim ang sinira ng baha sa nabanggit na mga lugar. Nabigyan naman na agarang tulong gaya ng relief pack at immediate ang mga apektado. Sa ngayon, nagpapatuloy ang monitoring ng Office of the Civil Defense Region 12, kaagapay ang mga LGUs at iba't ibang ahensya ng gobyerno, kabilang na ang DSWD-12 na nagbibigay din ng tulong sa mga apektadong pamilya sa BARM na mas marami ang naitalang casualties. Ayun po. And meron po pala din tayong additional na declaration of state of calamity, which is the municipality of Libungan as well as Cotabato Province. So dalawa po yung may declaration of state of calamity, which is Pigcawayan and Libungan. Ito po yung dalawang medyo malaki po talaga yung naging epekto ng tropical storm or ayun po. Si Ms. Jorame Balmediano, ang Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12 sa panayam ng Bombo Radio Coronadal. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radio ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. 5 sakay ng tricycle, kabilang yung 2 menor de edad, patay matapos araruhin ng kotse sa Umuroy road nag road trip. At report ng Bombo Radio Lawag. Patay lahat ng 5 nakasakay sa isang tricycle matapos araruhin ng isang kotse sa barangay 7, Suksuken sa bayan ng Pidig. Kinilala ni Police Lieutenant Rudy James Hacalne, ang Chief of Police ng PNP Pidig, ang biktimang driver na si Edward Rumbawa Burgos, 41 anyos, at ang kanyang 2 biyanan at ang anak na 17 anyos at isang 7 taong gulang, habang ang driver ng kotse ay si Jonathan Bacaro, 28 anyos, na residente sa bayan ng Vintar. Sa investigasyon, pauwi na ang mga biktima galing sa Lamay sa barangay Kalambeg sa nasabi ring bayan, ngunit nang nasa barangay Sugsugan na sila ay binangga umano ng kotse. Nag-overtake niya ang kotse na mabilis ang takbo, sa kasunod nito ang Innova, ngunit nakasalubong naman ang tricycle ng mga biktima. Mula umano sa parte kung saan binangga ng kotse ang tricycle ay dumiretso pa hanggang 60 meters kung saan tumilapon ang mga biktima. Dead on the spot ang driver at 2 biyanan nito, habang ang 2 menor de edad ay idineklarang dead on arrival sa ospital. Nabatid na ang driver ng kotse ay maghapon naglasing at kagabi ay pumunta sa lungsod ng Lawag at pauwi na rin nang mangyari ang insidente. Lumalabas na plano umano ng driver ng kotse na tumakas, ngunit sumuko rin sa kakilalang pulis na nagresponde. Nahaharap naman ang suspect sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and damage to property at paglabag sa Republic Act 10586 o Driving Act of 2013. Samantala, hindi rin lubos akalain ni Mrs. Zenaline Balino Burgos, asawa ng biktimang driver, na ganito ang mangyayari sa kanyang pamilya. Sinabi nito na hindi na nito alam ang kanyang gagawin dahil biglaan ang pangyayari, lalo't sabay-sabay na 5 ang nawala sa kanya at umaasang makakamit ang hustisya. Pakinggan natin ang pakikipanayam ng Bombo Radio Lawag kay Mrs. Zenaline Balino Burgos. Ngayon sir, kasi hindi ko pa alam kung paano. Hindi ko pa alam kung paano i-express yung sarili, yung feelings ko. Kasi ito po isang biglaan. Hindi ko po inasahan ito na mangyari sa kanila. So, parang blanco po ako ngayon. Talagang wala po akong, hindi ko alam kung paano po. Yung asawa ko po ang naghahanap buhay para sa amin. Sa ngayon po, paano na yung buhay namin? Paano na yung buhay namin na mag-ina? Saan po kami kukuha ng pangangailangan namin sa ngayon? Kasi
Kasi hindi po ako makapagtrabaho. May anak po akong bata. Hindi ko po alam kung paano. Sana po mabigyan nila ng hustisya ang pagkamatay ng mga pamilya namin. Yung kapamilya namin po. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Lawag. Bombo Aileen Arda nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Oras sa buong kapuluan, 28 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Itong defending champion na Golden State Warriors na silat ng Detroit Pistons. Ito namang NBA superstar na si Luka Doncic kumamada ng 44 big points para pa rin sa panalo ng Mavericks kontra sa Orlando Magic. At ma-report si Bombo Alaysa Eclarinal. Nasilat ng Detroit Pistons ang defending champion na Golden State Warriors sa kalamangan na 14 points na nagtapos sa score na 128-114. Nakapagtala ng 23 points, 10 rebounds at 9 assists ang star player ng Pistons na si Sean Cunningham para tuluyang makuha ang ikaliwan nilang panalo. Habang nasayang naman ang pagpapakitang gilas ni NBA superstar Stephen Curry dahil ito na ang kanilang ika-4 na talo nang magsimula ang bagong NBA season. Samantala, nagwagi din naman ang Dallas Mavericks kontra katunggali nitong Orlando Magic sa kabuang score na 114-105. Namayagpag muli ang top performer ng Mavericks na si Luka Doncic nang magbuhos ito ng 44 points at 3 rebounds para ipahiya ang kalabang koponan. Una rito, nabigo din ang Los Angeles Clippers kontra sa kalabang New Orleans Pelicans sa kabuang score na 112-91. Sa iba pang game, naiposte naman ng Cleveland Cavaliers ang ikalima nitong panalo makaraang ilang paso ang New York Knicks sa score na 121-108. Bumida sa panalo ang Cavs ang bago nilang teammate na si Donovan Mitchell na nagpakawala ng 38 points. At yan ang ating sports balita. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Alaysa Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Star Nation, sa ating Christmas countdown, alam niyo ba na doon sa Iceland, hindi makukumpleto ang Pasko kapag hindi nabilihan ng bagong damit ang mga kabataan. Ito ang kanilang naging tradisyonal at bahagi na ng kanilang Kapaskuhan. Sa ating Christmas countdown, 55 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Pabalik mga kabanan sa tunapag pangalagad diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto 32 minutos sa kaligid sa tagdang alas 12. Magabalik ang ining palatuntunan, i-try naton nga makontak no si Dr. Ann Pornan, ang head sa CDRRMO sa siyudad sa Bacolod. Gudi balo naton kung ano ang extent sang damage nga gintugas sang bagyong si Paing diri iya sa siyudad sa Bacolod. Pagkaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, sang syudad sang Iloilo, nagaimbitar sa inyo sa pagkare kag pagsaksi sang face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño!
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas?
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18. Pabalik mga kabyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa unto 43 minuto sa nakaligad sa tagnang alas 12. Ibalo naton kung ano ka dako ang damage nga ginatugas ang bagyo nga paing diri sa siyudad sa Bacolod. Pero hindi man ini pareho sa mga iban nga mga kabanuhanan sa southern parts sa Negros Occidental nga may mga pananom nga nagkalalitan kay kagapon gali sa interview sa kay Governor Eugenio Bunglacson yato gin isa-isa may breakdown siya sa mga damage no gagin tugas ang bagyong si Paing. Dito yan may mga pananom mo. No? May mga kasapatan na kilamatay. Dito sa Bacolod, daw ay siguro. No? Ibalo na ito na bisa kay Dr. Ann Purnan, ang aton nga head sang CDRRMO, kung sa ilang assessment subong, pagkatapos na sa bagyong si Paing, may mga nagkakalabahaan, no? May maging pang-evacuate man dito sa Bacolod, ano ang natabo, ano ang
ang damage gintuga sinisila. May mga puluyan siguro nga kala-damage man itong ilang mga kagamitan. May mga partially damaged nga mga puluyan. No, may mga mga assistance, no, nga ginhatag sang aton nga syudad sa Bacolod sa sini mga nalisdan naton nga mga kauturan. Hindi pagid gani kita makasiling abi nga kampante na kita subong kay nakagwa na si Bagyong Paing, kay may manugsulod naman nga bagyong si Queenie. Amo naman ni ang Balantayan Banwa, ang bagyong si Queenie nga nakasulod na, no, sa Philippine Area of Responsibility o kung ginatawag naton nga PAR. No, kag amo ni ang isa sa mga balantayan kay tungod nga nubo ang iya sini nga coordinates bala, ang iya sini ginhalinan nya kun mag-landfall ini siya, maigo naman kita liwat diri sa Western Visayas. Sa sining bagyong si Queenie, tiyan mo ni ang Balantayan Banwa, ang Balantayan, kay siling ko gani nga nakabiya na sa aton ang bagyong si Paing, pero may nagasunod. So sa subong gani ang bagyong si Paing daw nagbaskog liwat, pero ari na siya nagpagwa niya, hindi naman niya makabalik pa kay hindi magin masyado kabaskog ang bagyong si Queenie nga magabutong sini siya pabalik. Inabalang ginasiling Fujiwara effect, no, kay hindi man masyado kabaskog ang sunod sa pag-asa ang ining bagyong si Queenie, pero balantayan kay hindi pa magkitagid makapatod ang kabaskogon niya sini kay wala pa man, no. Ara na karon sa Philippine Area of Responsibility nga ang ginabantayan karon nga bagyong si Queenie. Sunod sa pag-asa, mga alas 5 sa kaginasang aga ng isang nagsulod ini sa teritoryo sa pungsod Pilipinas ang bagyong si Queenie. Kag ang iyang hangin sa subong, ang kabaskugon yara pa lamang sa 45 to 55 kilometers per hour. Amo pa lang ni ang gin-report. Kay nagagiho ini siya ang iya sining movement, no, west direction, southwest nga direction sa kada sigon nga 15 kilometers per hour. Samtang padayon naman nga ang pagpalayo sa nga bagyong si Paing matapos ini nga nagpanghalit man sa masyado kalapad nga bahin sa nga pungsod Pilipinas. Kag katapusan nga na siplatan ang sentro sang bagyo nga si Paing sa kalayuon nga 340 kilometers sa nakatungdan nga bahin sang Dagupan City, Pangasinan. Kag ini siya ang ang iyang movement, no, sa kada sigon nga 10 kilometers per hour. So amo ni ang bagyong si Paing. Pero pagwa na niya bisan nag-report subong nga may pagbaskog liwat ang iyang pagbuyong, pero hindi na siya magkalit sa aton kumong nagguwa na siya. Sige. 48 minutos ang nakaligad sa tagnay nga alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto, si Dr. Purnan, no, dugay-dugay balikan naton kay daw nag-ayo siya after 5 minutes. Okay, sige. Ara sa piya kalinya ang head sang CDRRMO sa siyudad sang Bacolod, si Dr. Anna Purnan. Dok, mayong Udto. Good noon. Okay. Doon nag-utod-utod ang imo nga signal. Okay, nag-utod. Sige. Okay, upod naton karon mga kabayan sa piya kalinya si Dr. Anna Purnan. Dok, okay nang signal mo da? Okay na. Okay, sige. Dok, kumusta ang inyong assessment sa sining naglabay nga bagyong si Paing? May mga area nga ginbaha, posible may mga nagkala-damage nga mga puluyan.
Ano ang pinaka-latest report karon sa CDRRMO? May mga kasapatan man nga naglamatay diri sa siyudad sa Bacolod, Doc? Sa kasapatan, wala pa kami nakabato, no? Pero sa mga damage houses, may ara kita do 14 sa ikinalain-lain nga barangay. Pero wala ko di subo nakaptan ang aton nga actual gikundiin sa 14. Okay. So, hindi giman way pa naton masumada kung ano ang sa kwan abi kung pilagid ang mga kalitan nga gintuga, pila ka milyon abi. Way giman. Wala pa kay lain na siya na no. So ginahatag lang namo ng report pero lain na siyang compute kung pilagid ang base sa aton kung pila ka ang amount. Ang amount. Yes. Okay. Pero sa sining pagpatigayon sang response sang CDRRMO sa pagbinaha, kumusta ang inyong assessment sa bahin sang deployment, Doc? Okay. Because of our organization namon nga gin-accredit nato, no, so nagabuligay kita not only sa DRMO but also sa mga barangay naton nga mga response group. At the same time sa mga aton volunteer groups like the Amity Chamber, Red Cross, DYA, kag ang mga Mountain Tigers, no. So lagi kami nabudlayan because ng kadamo sa aton partners diri sa Bacolod City nga DRMO. So bali masyado ka aktibo so sa natabo to sa nagligad daw makita naton nga okay gid ko magbinuligay ang tanan. Yes, as well as ang aton nga mga government agency like yung aton Bureau of Fire, aton nga Philippine Army, no, nga gid din sa aton command center, tapos ang aton nga mga police personnel nga nagbulig man, no, bantay sa aton mga evacuation centers, kag at the same time nagabulig man libot para ma-secure man ang mga panimalay nga ginbayaan sa aton nga mga pumulyo sa evacuation centers. Ini mga area, Doc, nga ginabaha sa nga nagligad, amo ning usual nga mga area nga ginabaha gid man tagsa nga magbubo madamol nga ulan? Yes, sir. Especially yan sa may ara kita yung nagdugang no, kayo tungod sa pagkatabo sa aton nga typhoon Paing nang nagdungan na siya sa high tide. So madamo kita nga affected. Actually, mostly ara kita sa shoreline. No? Ang amo to ang amo nga ginpang evacuate, ginpang rescue. Okay. Wala man nakangkon sang kabudlayan subong sa bahin sang preemptive evacuation. Halimbawa, may mga experience abis ang nagliligad nga kung nambalan mo nga mag-evacuate daw pakatiga pa. May ara gid man no nga nag-refuse because na hindi nila mabayaan nila panimalay. However, mostly hindi naman kami nabudlayan kung manghambal kami evacuate. Sila naman lang mismo nagkakusa. Mga pumuluyo nga aras sa mga critical level. Wala man sang reported nga mga problema sa mga evacuation center kag the way nga ginpanghatag ang mga assistance sa mga kinahanglanon sa sini mga evacuees. May ara gid man gamay na mga mga ditches like hindi kita makadeliver dahil because damo man ang aton, we have 17 evacuation centers. So hindi siya bala nga madungan nimo panghatag ang aton nga mga So may ara kita ang mga evacuation center, especially the barangay chain nga may mga part nga do may tubig. So man lang siya, minimal man lang, so hindi pa siya mo naka-problema. Then may mga eskwelahan kita nga nasulod man sa tubig, no? Because the first place before sinaya may mga problema nagimanta sa drainage. Pero sufficiente man ang mga panghatag naton sa mga kinahanglanon sa mga evacuees, like for example ang mga pagkaon? Yes, sir. Bali ang tanang evacuation center may ara nga nagaluto, no, nga aton barangay, kag aton nga SSB nga mga staff. Then pag during kag before sila magpuli may ara kita gin panghatag nga mga food packs sa aton mga families. Okay. Do you think wala naman sang dapat pang i-improbar sa deployment the way abi nga nakita ninyo nakita ninyo ang aktual nga pagkandak sang operation? May ara din man bumuboda, no, nga mga gagmay nga so na korekta man before kay nag-meeting kami with mayor. So nakita man naton ang mga gagmay naton nga mga kinahanglan pa improve daso naman naton nga mga may ara kita mga amo sini nga matabo. So ma-improve na naton like ang timely nga pag pag sa mga pagkaon, no.
Pero kami gani kay dapat sina ang atong food packs ginahatag na sa before magpulit po kami before during sa ginapanghatag na namon as long as nakalista na bala kag verified ng aton nga mga evacuees ginatagaan na sila namon maski hindi pa sa mapauli. Okay. Ang aton nga ang sabahin dok sa mga livestock sabi nga yan ay sang city veterinary no? Baliway pa man sila naka-report abi kon na wala pa sila ka-report. Halimbawa sa aton nga pila ka mga kabaranggayan no hindi gina malipod nga may anak mga backyard swine kwan sila bla mga gini may mga tangkal sang baboy. Oo, amo pa na siya bumudan ang naton ginapakuha naton nga data no kada amo na siyang wala pa di sa amon nakasulod. Anyway, continue man ang amon monitoring maski to nagwa na si Bagyo Paing pero di may masulod na naman na bag-o na bagyo pero ara pa man siya sa outside sang Philippine Area of Responsibility. Oo. So ang okay, amo ning Queenie gani ang sunod nga magasunod pero sa inyong nga monitoring ni base sa feed sang Pag-asa do hindi siya kasing lakas or kaangay ka baskog sa bagyong si Paing? Oo, pero hindi pa ta nakahambal nga hindi siya no kay wala pa siya kasulod. Pero hopefully hindi siya mag-amo na kakusog no. Kay kung mag-amo pagid siya kakusog first kay Paing mga naman ta hindi tagit ka papahuway sang naton monitoring kag deployment kung amo sila. Dili sa Bacolod Dok bali ito daw hindi naging man nato malikawan siguro nga basta magbubo madamol nga ulan definitely nagabaha gid man. No, pero sa subong siguro daw naghagan-hagan sa gawa ang pagbinaha or dasig lang man mag-subside ikumpara sa kung daw wala pa makayo ang mga drainage system naton dire. Yes, oo. Mas dasig naman gid mag-subside no. Kay ko nakita naton may ara naman lang kita nga area nga may baha pa it's because of the problem gid sa drainage. Pero kung wala man lang yung problema pag after sang tulo nga ulan 30 minutes to 1 hour, wala na yan, na-subside na ng atong mga baba. Sang nagligad to nga pag binaha daw sa pilato ka mga kasubaan do makita din ang sa langit nga mga basura sa mga sa kasubaan naton diri. Ano ni nga mga basura diri ni sa Bacolod o kun sa ibabaw pag ini naghalin? May ara man nga dirigid sa aton siguro no, especially mga aton suba may mga panimalay may ara gina basura. So may ara man nga halin sa babaw pero mostly dirigid na sa aton halin. Dirigid sa aton daw kaga ini isa sa mga makonsider naton nga dako gid nga factor kun nga daw hindi dali makagawa ang tubig kay daw hindi bala sa mga may ara kita ya mga drainage abi nga ang iyang nga buluslugan na sa suba ti daw nagapurun-puron diri mga basura. Nakita nato no maski gamay na siya nga basura because gamay man ang buo sa sa tubig so makakos gid siya sang hindi nga madasig pag sang tubig. So balikan naton na Doc ang ining pagsulod naman sa panibagong nga bagyo. Ano ang inyong preparation subong? So same man Japon na bumbudan no nang sige na kita bantay tapos ang aton nga mga rescuers kag ato responders siya ginaano na siya namon gina-update man namon kung kinanglan naton nga ilabulig. Usually ang aton ginaobra ang kundiin to nga for example kung imo barangay kag may ara kaya rescue group sila na yung first responders gid naton. Okay. So sa subong ang although nga malayo pa man yung bagyong si Queenie pero may mga kuan nakita na no ang aton nga preparation do intact naman yang halimbawa kundi sa subong nga pag-agi sa bagyong si Paing ang mga kinahanglan na pag-distribute nato sa mga evacuees pero sa subong may ara nakita yaman napain para sa palabuto naman nga bagyo. Yes, bumbuo dan ang ato may preparasyon hasta na ni sa sa fourth quarter sa December kay kabalugid kita sa amo ni nga mga tinion. Ang bagyo usually diri gini sa aton gaagi sa Visayas no. So ginahandaan ta gina like what happened sang last year nga si Odette December nag-abot. So pinapreparahan ta gina ang So aton nga mga food stuff no, mga non-food ta ara na naka-standby na di sa aton. Wala na sa naton ginapabayaan nga maubos kung before siya maubos gina-replenish gina. Okay. Sige Doc, salamat gid si mong oras kag may ngudto sa liwat. Thank you man Bumbudan. Salamat.
si Dr. Ana Maria Laarni Pornan, no, iya kumplito gina-shortcut lang natin si Dr. Ann Pornan, no. Ang aton nga head sang CDRRMO, no, at least sa subong nga pagbinaha, no, nakita kun ano ka dasig ang pag-responder sang aton nga CDRRMO, kag lakip naman ang pagbulig sang Mountain Tiger, ang rescue unit sang rescue group sang Amity, sang Chamber, may arap kita gani sang Red Cross, may Philippine Army, may kadamo sang mga nag on standby kag mag-responder sa kun ano man nga mga kinahanglanon ng mga emerhensya, samtang may pila ka mga area diri sa siyudad sa Bacolod ang nagbinaha. Hindi mo na yung mapunggan kay bisan sa din nga lugar nagbinaha ginaya. Kung magbubuo madamol nga ulan, bisan pa gani sa Japan may baha nga ka-high-tech na to sila. Bisan sa iban nga mga kapungsuran nga abansi ang ilang teknolohiya kag progresibo nga pungsod naga-experience sa pagbaha. Mangin issue ang baha banwa kung sa tion nga ang isa ka lugar, isa ka syudad magbaha kag kadugay kag mag-subside ang tubig. Kung inadlaw ya kag mag-subside kag sinimana, something is wrong with the drainage system, something is wrong with the leadership sa isa ka LGU nga hindi nga way masulbar. Kay imposible nga magatiner ang tubig sang isa ka semana nga hindi siya mag-subside kung insakto ang drainage system, kung may ara siya sang guluwaan nga sufisyente. Kaya ang tubig ya madaludo gini pakanto sa baybay, maagi na sa suba pero diretso na sa baybay. Diretso na sa baybay. Kag hindi man na siguro ay mananatabo siguro nga mas nubo pa ya ang duta kaysa tubig. Nga masiling ka nga hindi na siya makagwasa kay makakanto sa dagat ang tubig baha, kay mas taas ang baybay kaysa sa duta nga ginatungtungan sa isa ka komunidad. Definitely ang tanan nga tubig yan nagailig gina pakanto sa dagat. Tikon hindi mayo ang drainage system kag damo sang mga supon kay way magina obra, way magina pakayo amo na nga kung magbaha gani kadugay mag-subside sa tubig. Diri sa siyudad sa Bacolod hindi na issue ang silingabing baha nga kadugay mag-subside. Kay inuras lang gani bisan sa mga dalanon diri sa downtown area sa siyudad sa Bacolod, may mga pagbinaha kung magbaskog ang ulan, pero kadasig lamang mag-subside sang tubig kay ginasuyo pa idalom sang manhole. No? Ang issue sinada karon kun ang imo nga manhole imbes gasuyo pa idalom nagabuga na mo na dako na dayon nga issue. 2 minutos na nakaligad sa tag ng alauna diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhan ay sa udto. This time mga kabayanan, manginkaw po naman natin si Dr. Sifard Gerhard Kailian, ang pinuno naman ang head sang Provincial Disaster Management Program Division, at ito siya subong sa command center daw sang PDMPD. Kag hibalo naton kung ano ang ilang monitoring sa bagyong si Queenie, kag subong man ang assessment naman, no, ano ang report, ang data nga nagalabot naman dahil sa PDMPD sa pinaka-latest tabi, no. This time si Dr. Kailian naman ang aton nga interviewon. Kay kagapon na interview naton si Gov Eugenio Bong Lacson, tigibalo man kita kung ano kasako yung gobernador. This time ang pinuno daw sa Provincial Disaster Management Program Division. Hibalo nato nabi paligo Bumbo Mike, no, sang kay ikuan naton siya, ipagi naton siya sa Zoom, no, para nga makita gid naton dito karon ang sitwasyon, samtang ginakuan, samtang at ato siya sa command center, mga kabayanan, sa aton nga probinsya dito ni Namtang sa Panaad. Hibalo naton kung ano ang ilang latest monitoring, no, sa sini nga mga tinion samtang nagapasulod ang bagyong si Queenie, no, kag tanan-tanan na lang, no, nga mga information abi nga mahatag karon ni Dr. Kailian. Mas importante ini nga bansi naton nga mapabalo para sa aton nga mga tagpalamati sa aton mga pumuluyo
diri sa probinsya sa Negros Occidental. Way pa mag-subside ang iban to yung mga kabanwanan, iban ng mga LGU sa Southern Negros. May mga tubig-tubig pa nga nagkalabilin. Kagapon gani may reported landslide pa to dito sa MMC. Ang abandonado nga mining site sang Maricalo Mining Corporation dito mga kabiyanan sa Sipalay. May landslide man to gapon kag nagdaludo man tong tubig to nga nagapundo sa mga buho blang ginatugas ang mining sa una. Tanong taman kung anong update sini, no, kagang update sa pila ka mga kabanwanan. 4 minutos banwa nakaligad sa tagnang alauna. Diri sa ato na pangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Saudto. Ang payag ni Dr. Fernando ay pakasulod sa Philippine Area of Responsibility, pero do kagina do may report na tublang pag-asa nga nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Queenie. Pero dito pa lang to banwa sa may Sakwan, layo pa, no, ara pa lang sa kadagatan. Wala pa gid sa silinga na sa nagatamwa na sa kadutaan sa Pilipinas. Ara patuya sa kadagatan ang ining bagyong si Queenie. No? Okay, way pa si Dr. Kailian. Lato nabi ang pagsulod ni Dr. Kailian. Paagi sa Zoom. No? Kay lainggig kung maka-describe siya dito. Mismo sa command center sa PDMPD nga nahamtang karon sa may Panaad Sports and Stadium. Okay, sige. So karon dugay ko man ang dugang man nga mga report gikan sa ato nga mga field reporters. Daw ka kwan pa siya alang-alang pa si Dr. Kailian. Anyway, samtang sa piyak kabahin, no, diri kita anay sa pagpatigayon sang aerial survey sang aton nga presidente sa area dito sa Cavite nga lubos man nga napiktuhan sa sining bagyong si Paing, no? May arasang aerial inspection ginapatigayon ang aton nga presidente, no, kag para nga may baluan ang kadakuon sa damage, no, nga ginatuga banwa sa sining bagyong si Paing. Ini sa tunga sa sining kontrobersiya nga pag absent o kung ang way makita ang presensya sa presidente sa agis ang bagyong si Paing. Magluwas sa sining aerial surveying ginapatigayon, di may araman sa pila ka mga asod-asod nga meeting ginahimo karon upod sa NDRRMC kay nagasigiman ang preparation karon sa aton nga probinsya kon national government daw sa sining pag-abot pagid sa isa pa ka bagyo. Uy, damo pa ni nga mga may pila pa ka mga bagyo ang ginapaabot naton from November, no? From November to December. Kag ang aton yang preparahan, no, nga hindi naton niya mapaktan kung sa diin siya mag-agi ang mga bagyo. Ang BRR o kon Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o kon BARM, no, ang nakibot ganito sang pag-agi sa bagyong si Paing. Kay daw ay na gina-expectar dito sa Autonomous Region in Muslim Mindanao, no? Ang paglaslas abi sa bagyo kay usually ang bagyo mga kabiyan nagalapaw niya sa Mindanao mo. Nagalapaw gid man. Amo lang to abi nga ang pag-inulan ang wala gid maglapaw. Ang hangin naglapaw lang niya. Bisan sa aton diri sa probinsya sa Negros Occidental, medyo lapaw-lapaw gawa ang hangin. Ang wala gid maglapaw ang ulan. Kaga diri sa Western Visayas, hindi man lang gani nga kita ang nahalitan, mas grabe pagid ang kalitan gintuga
sa pila ka mga kaprobinsyanan dito sa Isla Sanga Panay. Dako ang kay kahalitan mga kabanan ginatuga man dito sa Isla Sanga Panay. Kagkadamo sa mga taytay ang nagkalaguba. Damo mga taytay nagkalaguba. Kadamo man sang mga pananom kag mga kasapatan ang nagkalamatay. Dito ya sa Isla Sanga Panay sa pila ka mga kaprobinsyanan. Halos tanan dito bilog nga Isla Sang Panay ginahalitan gid. Hindi naton amo na nga kinahanglanon gid ang preparasyon naton pirmi. May gid sa probinsya sa Negros Occidental kay gina-encourage gid sa aton gobernador nga ang tanan nga mga mangunguma ipa-insure nila. Kinahanglan may insurance ang ila nga mga pananom. May ara kita ginatawag banwa nga crop insurance. So, minimal malang ang bayaran sa mangunguma sa insurance kinalanon gid nga ipa-insure ninyo ang inyong mga pananom kay kaso por kaso hindi nato mapagtan ang iba ni nga nagkalalitan ilang nga pananom sa mga nagliligan nga bagyo wa niya mahalitan mo subong lang niya nahalitan man so hindi nato mapaktan so mayo gid nga may ara kita sang insurance kaya may sukton kita kaso por kaso nga magkala damage ang bilog naton nga pananom. Diambot dito sa probinsya sang Antique, isa man to sa mga grabe ang epekto sang bagyo. Ambot ko may mga insurance man tong ilang nga mga pananom. Ang ilang nga mga kasapatan. Pero sa mga kasapatan daw ay sang insurance diri sa Negros. Do may area insurance ang mga nagapigiri bla. Pero ang iba niya nga mga kasapatan nga mga karbaw daw or mga sa mga kabukiran bla sa mga kumhan nga ginalawig lang tiway kaluluoy lang lumpiga kay imo yang nagapanag-iyas ang mga dalagko nga mga kasapatan kung magkalamatay ini. Mailang kung makita mo pa isa kung ginaanod pa sa nga baha kag kung di niya nga lugar mapadpad. Hindi mo hindi mo yan masapwan ang imo yang hinuptan. Sige, 12 minutos banwa ang nakaligat sa tagnang ilauna daw ara na si Dr. Sifard Kailian sa piya kalinya. Dok, may hapon. Yes, may hapon sa tanong pagpalamati isang Bombo Radio. Dok, kumusta ang aton nga assessment subong ano na ang mga report nga nagdangat dira sa PDMPD sa bahin sa nga kalitan nga tugas ang bagyong si Paing sa probinsya sa Negros Occidental, Dok? Yes, ang una taguro nga i-report Bumbodano ang nakita ng aton nga missing person dira sa sa Isabela. Kagina nakahatag na blotter report ang aton nga PNP nga ang aton nga missing person nga si Mr. Identified as Peter Neil Pirarin 32 years old, resident of Purok 3, Barangay Gihulngan o Municipality. Ini siya kuno nagtabok ini siya sa Kwansang Isabela sa overflow. Oo, overflow kung kag ang iya motor kuno na anod tapos daw nakainom ini siya. That's why nagpagawa naman kita sang bag-o subong nga advisory Bumbudan. So before sang advisory ang aton anay nga mga nga report as to damage may ari kita di damage houses update ang aton nga ang updates is ang aring La Carlota nagpasa dire nga may ara sila 3 ka partially damaged nga balay due to erosion and damage river wall. Ang Bago may ara man nga 2 ka totally damaged, 3 ka partially damaged Ang Hinubaan nag-report sang 2 ka totally damaged. Ang Pontevedra naghatag sang isa ka totally damaged. Samtang ang Silay naghatag diri 25 totally damaged, 119 partially damaged, daw 144 ini. So suno sa aton DRR dito daw naigo isang storm surge ta but pa-verify double verification pa naton dito sa grounds
ang Kawayan naghatag 12 no, 12 ka totally damaged kag 5 ka partially damaged. So 17 ang Hinigaran, 12 man ka totally damaged kag 6 ka partially damaged. So 18 no. Ang aton nga total nga barangays affected sa nga may damaged houses is 31. 60 aton totally damaged kag 139 nga partially damaged with a total of 192 damaged houses as of now. Amo nino ang kuano ang aton nga sa aton nga mga damaged houses no. So kita subong prepare man kita subong sang reports no coming from our OPA kag ang reading aton OPA no. Ikuan ko na lang ni Bombodan ang mga damages no, rice and tingbon ko na lang no. Rice kag high valued crops no. Based sa report nila sa October 26 to 30 no. Ang total affected barangays sa ining report is 138 barangays no. Amo ni ang niyara sa Calatrava, San Carlos, Escalante, Tuboso, Sagay, Cadiz, Talisay, San Enrique, Valladolid, La Carlota, Bago, Pulupandan, Padilla, Sipalay, Inubaan, Kawayan, Tuboso, Escalante, kag Sipalay City no. May affected farmers mga 4,799 ang number of areas no nga total 4,939.53 kag ang hectares ini no, hectares kag with an estimated amount of 103,123,123,000 17 no 0.97 cents no ang aton agricultural nga rice kag high valued crops no. So amo ni subong no ang ato naman nga mga situations no sa evacuation no, wala na evacuees ang Hinubaan, ang Himamaylan 0 naman, San Enrique, Hinigaran, Sipalay 0 na ang evacuees sa evacuation centers like ang La Castellana may duha pa kag nga may 9 individuals, ang La Carlota may 3 families and 19 individuals kag ang Kawayan may 41. So amo ni subong ang kuno ang aton nga mga updates no. And then Bombodan kung pwede ihatag ko sa inyo ang bag-ong ang bag-ong special tropical depression advisory sa kay Queenie no, sa aton nga Governor Bong Lacson. Pagabasahon ko Bombodan. The province in preparation for tropical depression or disturbance Queenie as it enters the Philippine area of responsibility, the public and DRM offices are advised to. Ang the public what to do to monitor the latest weather bulletin issued by Pag-asa. Every updates gini siya Bombodan no. Ma-monitor man ta nila sa aton nga advisories naton, updates on thunderstorm advisory sa province, sa provincial command center no. Follow us in Facebook no. Kung may mag-follow kita sa Facebook para mas updated sila no. Be alert on isolated rain showers and thunderstorm. Ginabana-bana naton nga si Queenie no mag dissipate kag mahimo na lang LPA, but then again no, depende pa ini sa pagsulod niya sa Philippine Area of Responsibility. Mga subong siguro nga mga tinion kay lapit na gid naman sa farm mo. So in case of strong winds no, ang be alert of strong winds no, lightning due to thunderstorm. And if your house is near the river banks, transfer to a more safe area, especially during night time. Call emergency 911 in case of emergency. That is for PLDT and also for sa aton nga smart no, nga cell phones no. And then listen and obey to advisory on preparedness. Let us avoid unnecessary deaths because of our complacency and recklessness. So ginapahanumdum ni Gob no ang pagkapatay no sang aton nga mga or pagka-missing sang aton iban sini nga mga umuluyo tungod nga nagpalayag yapon ang aton nga fisherman sa Kawayan. 28 ni siya, gipabalo man ni siya kuno sang Coast Guard nga may bagyo no. And also ining aton sa Isabela man ni siya no.
kabaluman ni siya nga may bagyo kag sa tinion gid nga pagmadlos ang hangin kag pagbunok sang ulan didto siya nagtabok sa river sa overflow, no. So evacuate if necessary. So amo na bumbudan palihog lang no, emphasize sa aton mga pumuluyo nga maghid sang aton nga pag gina-emphasize sa gid nga kung may warnings hindi na kita mag-inom kag magsigi tabok sa aton mga overflows, mga river, creeks and rivers, no, kay pretty ka delikado. So ang aton DRM Council man gina-advise, no, nga heighten your preparedness, initiate measures and take appropriate precautionary actions for possible flooding, flash flood and landslide. Be reminded, no, i-remind naton bumbudan, no, nga ang aton nga soil is saturated na because of the recent storm, no, sa Kaypaeng, no. And flooding is imminent in case of heavy rainfall, no, or heavy rains. Monitor and ensure waterways are clear of obstruction, especially subong nga nakaagi nga daan tabaha, no, may mga obstruction gid na sa aton nga mga river system, no. So kung tani ang mga obstruction kag debris pwede na nila matinluan or mapahigad na, no, para hindi dayon magbaha, no. Report any untoward incident, no, sa ila or evacuation sa ilang situation report to the Provincial Command Center nga subong Emergency Operations Center na naton. Mitigate possible risk in your area, conduct preemptive or mandatory evacuation if necessary. Bubudan, no, sa nagligad nga Kaypaeng, damo sa report sa amon sa DRRM offices nga may mga refusal kita nga sa pag sa pag-evacuate. Again, hindi malain mag-evacuate. I-prepare ang kaugalingon for evacuation permit, especially if you are in the landslide prone or flood prone areas. Ang kabudlay sa aton nga evacuate na kung taas na ang tubig kag pwede ka mo mapatay, no, maanod, no. Kita nyo naman tungod mga below sea level ang iba naton nga mga LGUs, no, madasig ang pag occur sang aton nga baha, no. Let us pray, prepare and be proactive towards a resilient Negros Occidental. This is a gentle reminder from Governor Eugenio Bong Lacson, the chair of the Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. So amo na bumbudan, no. So amo nang gina-remind naton sa aton pumuloy, especially nga ginabantayan naman naton si tropical depression sa subong manugsulod sa aton nga par si Queenie. And ara pa kita subong sa Uplan Undas, no. May ara kita operation plan nga disseminate man sa aton nga mga DRM officers signed by our incident management team action officer Attorney Ripando Diaz II, no, nga dapat man naton lantaw, no, ang aton mga cemeteries and preparedness man naton sa aton mga road safety, no, road safety kag iano ko na lang ang fire safety man sa ining November kag ang pag-celebrate naton sa fiesta Minatay Bumbudan. Okay. Speaking of Queenie, sir, bali sa inyo daya ka monitoring, di ba daw may aramang kamuda sang ginatanaw nga satellite image sa bagyo. Ano ni kalapad ang iya sining nga buyong abi ang iya ang kalaparon sa circumference iya nga buyong subong. Bumbudan amo nino ang ginaano nato kay Queenie kiti subong wala pa man estimated radius ang aton pag-asa nga ginhatag or ang kadakuon niya ng but gina-project nila, no, based sa aton nakuha nga data sa ila nga advance, no, nga pre Queenie nga ano ni siya nang mahimo nga mag-develop into an LPA na lang, no. But then again bumbudan, no, ma-dissipate siya kuno, but again i-ano ta ni siya, i-monitor ta ni siya kay ang paeng gani, no, ambal nila hindi maglandfall, no, naglandfall gid tapos ambal nila trough lang ding aton kag mga wasik-wasik abi, but again signal number 1 kita, no. So hindi ang bagyo sa subong again ang September, October, November, December and January aton ginadiya kay tungod ang northeast monsoon perti ka kusog and ang northeast monsoon naga-blow subong sa aton, no. And ang
ang aton bagyo ginalantaw tani siya every hour, no? So kung mag LPA ni siya, ang disadvantage man ni naton bumbudan hindi ta makita kung diin gi siya nayon, and can bring mga isolated rain showers and thunderstorms nga pwede man makaapekto gihapon sa probinsya sa Negros Occidental, especially nga basag ini siya, no, hindi ta siya makita. So ang ato naman bantayan ang iyang mga water vapor, especially ang iya sining mga madamol nga cumulus nimbus clouds, no, nga pwede tupa man diri sa region kag sa province of Negros Occidental. Okay. Sige. Dokway pa yan nakasubmit sa report ang Provincial Veterinary Office sa mga kasapatan na nagkalamatay. Dali lang mo dan, lantahon ta ha. Ang Veterinary Office daw may-ari na ni na kuan ginalantaw, ginakuan ko lang, no, sige, abi kay hindi malikawan na nga may mga magkalamatay, maning mga kasapatan sa tiyon nga may mga pagbinaha mo. Dali lang. Sige, abi. So may-ari di siya nga gin-submit, no, pero daw summary ini mo. Sige, ikuha na dabi, iliada na ibidok, no, kung pila ka mga, may mga karabaw, mga baka, or iban pa nga mga kasapatan. Wala man na butang bumbudan kung kuano kay may karon siguro kuano kay ining basahon ko sa inyo is summary, no, 11 AM, no. 41 barangays, 10 LGUs, Murcia, Bago, Pulupandan, Valladolid, San Enrique, Pontevedra, La Carlota, Himamaylan, Kawayan, kag Hinubaan, no. Ang total number of heads of animals is 864. Ang total value of animal is 982,180, no. Ang may mga facility man sila nga na damage, total value of facility damage is 30,000. So the total value lost naton as of 11 AM nga ginhatag sa aton sang provincial veterinary is 1,012,180. So karon siguro mahimay-himay ta ni bumbudan, no, i-prepare ni namon sa amon si trip sa alas 3 karon nga ipasa man namon sa Office of Civil Defense. Okay. Sige, no, damo magali mga kasapatan nagkalamatay man. So sige lang, amo gina ang aton nang subong ang balantayan nato ning Queenie kag preparado naman kita ang probinsya kag ang inyo da monitoring. Sige man kag kabay pang hindi makahalit ni sang dako, no, sa aton yang mga kuturan. Lastly, sir, ang imong panugyan sa aton yung mga kuturan ilabi na gid nga may damo magakadto sa cemetery buwas adlaw. Yes, bumbudan, no. Again, ang hatag man ni Gob ka ng instruction sa aton kag ginhatag man sa action officer naton nga si Attorney Ray, no. Number one is let us remember that we are still on the pandemic. May ara pa kita COVID, no. So be careful lang kita, minimum health protocols, especially going to sa aton nga mga sementeryo, no, nga madamo sang tao, no. And also ang aton nga mga DRM offices are reminded also to deploy sa mga response team to assist, no, sa aton nga mga nagakadto man sa sementeryo. Kagati syempre upod naman ang pag-remind man sa aton nga mga pumuluyo nga manugsulod man si bagyo nga si Queenie, kabay pa nga ma-dissipate, no. Again, ang aton total preparedness, again, for the governor's message, pray, prepare, and be proactive in our preparedness para maging resilient, no, kag maging safe ang aton nga province, no. That is Governor Eugenio Bong Lacson always reminds us to do, no. Kag sa mo sini, no, bumbudan, madamo gyud nga salamat kag sa ngalan sa aton nga PDRMC Chairman Governor Bong Lacson, maayong udto sa inyo tanan kag salamat gid. Okay, nabaterwa kay si Dr. Sifard Gerhard Kelian, ang head sa PDM-PD Negros Occidental, no? Kagamot to ang breakdown sa tanan nga mga kalitan nga ginatuga sa bagyong Sipaing diri sa probinsya sa Negros Occidental, sa bahin sa mga pananom, sa mga nagkala-damage nga mga
mga nagkilamatay ng mga kasapatan kag mga nagkila-damage nga mga puluyan. 28 minutos sa kaligan sa tagnang ilauna, magabalik kita sa report ni Bombo Gracelyn Lobaton ang by bust operation nga ginapatigayon dito sa siyudad sang Silay. Pagkaligan lamang sa pila ka importante nga mapanumdum. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. This time ko na nato report yung Bumbo Grace Lynn Lubaton. Ano itong natabo sa drug by bust operation sa Silay City, sa may Mambulak, no? Barangay Mambulak, Silay City. Kaya nga ang naghublas gito ang ang suspitsado sa drug by bust operation. Ano natabo to? No? Nangin kontrobersyal ini mga kabyanan kag nag-viral sa social media ang ining video nga ginkuha man sang isa man sa ginkuha man sang dito natabuan, no? Sa gipatigan ng drug by bust operation, pero ang video abi nga nakita naton ang nagauba na ning daan. Way tagibalo kung paano ni siya nagauba. Nagauba na to, nagatindog, nagabrief na lang. Pero sang ulihi nga sige to singgitan nga nagapanginwala gid nga way sa sang drugs. Ginuuba pa gid ang brief. Agublas ang kamaturan. Pero ang mga operatiba may aran na ginabitbit nga drugs kay na drug by bust na mo. Nagkabaklanay na kag nakadahuay na siguro galing kiti way naton to magkita ang una-una gid nga portion sang kay uli man lang to ginakuan video. Daw may pilato daw kadako man to sa amount to sang suspected shabu nga na recover sa suspitsado. May ginpadulungan dito sang patrol ang aton nga mga
ang atong mga otoridad nga nagapatigayon sang drug by bust operation kag gin-interview man ang himata sa sining suspitsado o sa sining target ang subject sa drug by bust operation. Yari sa Piyakalinya Report, Bumbo Gracelyn Lobaton, please come in. Bombo Dan, trending din, no? Ang video, sila naka-views, milyon ng views din. Yung mga operatiba dito sa Ciudad San Silay. Kuna na operation San Silay City Police Station. So, apisar pa nga ining nag-trending drug by bus operation, mawadan, no? Kadamo sa mga negatibo ng mga istorya ang nagagawa. Successful ang ining drug by bus operation according kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Hepe San Silay. So according sa iya Bambadan, ining subject son madugay na gid ni nga monitor mga for less 1 month and 2 weeks ago gin drug by bus man ning suspetsado nga si Jezreel Diaz. Kagastik banlog no nabudlay ang Silay City Police Station successful kagapon na yes nakagi drug by bus pero wala madakpan sa nagligan. Yes, 2 weeks ago. Oo, so successful kagapon ginadakpan gid siya dira gid mismo malapit sa ila nga puloy-an sa may sakop no sang Mambulak. Ayun Mambulak na siya, Mambulak Silay City. Pero ang iya sa niyang residence nga nabutang ti Barangay Lantad Silay City. So 24 anyos pa lang niya siya may ara na sang record nga nakaagi na siya dakop na no sa ano man to by bus man to pero hindi siya subject person na nadalahig na siya Bambadan ko no. So 2018 ato kagdason nakagawa siya 2021. Pero under probation sa gihapon. During that time, street level individual ang pagka-classify sa iya, subong target list, high value individual siya. No? Kag-ari na siya sa drugs watch list sa barangay, kag-among man sa aton nga mga kapulisan. So, Bambadan, ano ko lang danay kung pila nakuha ni sa iya, no? So, more or less, 20 grams. Dason, ang isa nga balor, 136,000 pesos. 136,000? Yes, pesos, 136,000 pesos. Ini nga supply sang droga, halin ini sa Bacolod City. But hindi lang ta mag-specify. No? Kag ini siya may grupo. Hindi taman pwede ma-mention. Kag ini nga drug by bus operation na tabo sang las 12:30 sang udto. No, October 30, 2022 sa may Zone 5, Barangay Mambulak, Silay City. So, ang area sa diin nagluntad ang ining drug by bus operation, medyo makitid siya Bambadan kay nagsulod kami to kanina. No, nag-interview kami dito sa mga members ni Jezreel as the subject person sang by bus. Kag sa bahin sang Silay City Police Station, ang ila sining operation, no, dito sa isa ka balay kag na tigayon nga makabayan or nagbakal na ang droga no sa ini nga subject person kag dito nagluntad ang indi amo do nang temprano pang Halloween party. Bali ang natabo nga kundi na drug by bus operation na bakla nakuha ang sang item nagbayranay pagkatapos nga nagbayranay na nakuha na nga drugs. Amo na to nga daw sino ni naghubla sa iya, siya man mismo? Siya mismo Bambadan ang naghubla sa iyang kagalingon, no? Ginubaya iyang shorts kay topless ako no. Tapos ubaya shorts siya sa ulay, inubaya man per. Okay, why na sagli nga daan bayo, naga-short na lang siya. Yes. Ang sanggin na drug by bust operation. Pero paano niya nahubla sa iyang short kag brief kay napusasan man ni siya? Siguro, Bambadan, ginidiyahan niya man. Kay ari daan, pagkatapos ang mga drug by bus operation, napatigayon ang drug testing. So, ginpa-drug test siya. Kay kung ikaw, normal nga tao, mauba ka dala, bisong suspect ka pa. Actually, first time ko ni. Kay Lieutenant Colonel Daroca, ika-apat na nga time, may nag-uba during drug by bus. Kay yung ilang tuyo, dira, do pasulian bala ang mga kapulisan ta nga
may galakad nga storya nga planted. Pero ang totoo na hindi gid planted kay may mga tupad balay dira Bomodan nga actually naga-coordinate sa mga kapulisan prior to this bypass operation no sang droga nga kada gabi may ara sang mga dakadto dira nga ini taga dira no nga nagabakal so kagamo. That's why amo ni gintingwaan gid nga makuha ni siya no nagpananaw sa iya ko no te do ano siya Robin Hood siya karamo sa mga nagsimpatiya kay ang iya tuyo makakuha simpatiya sa tao dahil nag-uba pa rin siya Bomodan no so ang ano sa subong Bomodan aras sa ang mga kapulisan sa Salay City ginahulat pa ang examination niya kung resulta to kay sunod sa iya nagagamit siya kuno sang illegal nga droga so ang mga kapulisan dito kagapon no medyo na ano dito na butang sa hot seat. Ako na hot seat man di kay ang mga tao dito do mapuli sa mga kapulisan ta. Mapat ka patrol gin padala for reinforcement man bala. Kag pila ka mga kapulisan kay dudumugo na to sa mga katawhan ang mga tropa nga nagpasigayon sang drug bypass operation Bomodan. Okay. So sa aligasyon nga wala kuno sang barangay official nga nagwitness ina matuod kay ang official nga nag-witness uwadan hindi halin sa barangay Mambulak na official kundi sa barangay ilain nga barangay but barangay official sa Salay City so wala man na iya sang problema. Okay. So ari Bomodan pamatian ta bala ang pahayag sang hepe sa Salay City Police Station si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. For us Silay Component City Police Station we have done our part on that particular bypass operation against Jezreel Diaz, which siguro happens to be our priority target sa Silay City, no? So kung may mga naga-circulate, may mga allegation nga may mga irregularities, so let them prove sa court, no? Because as far as I know, as the team leader, we have observed our protocol. We have worn our body-worn camera. We have witnesses like the media and the barangay official. No? So, tanan din follow namon. So, kung ang ilang allegation ginapagawa nila sa social media, siguro I will suggest nga i-prepare na nila sa ilang legal battle, no? Ngita sila abogado at bago nila ang ilang asunto sa amon sa Silay City. Okay, kami nagaobra lang kami sa amon mando, no? To eradicate drug pushers in our community so that we can have a peaceful and drug-free community here in Silay City. Paano nyo ginpatigayon ang drug bypass operation kay Jezreel Diaz? It was a tedious process. Almost 1 month namon siya nga ginasolusundan. Siguro I will daw akuon ko nga daw nabudayan kami. And twice ako nga nag-attempt sa iya nga ibaybas namon, but it was a failed operation 2 weeks ago. So kahapon napatigayon naton, and because sa dedication sa aton yung mga intel operative na patigayon naton ang isa ka successful nga bypass operation. Okay, sang nagapatigayon kamo sang drug bypass operation, sir? Ang area madamo na nga daan tao? Sang aga ginaagyan-agyan pa lang namon, wala man daw, normal lang ang kuan. Galing kay isang pag-declare na nga arrest, sang na-consummate na ang pagbaligya, dito na nakabati ang mga tupad balay, mga kilala niya siguro or parente, and kung makita natin sa kwan, God-draw siya sa sympathy. That's why grabe ang mga singgit-singgit sa mga tupad balay. But I know and they know nga ang area nga gindakpa namon damo gyapon droga nga nagasulod. And that is why nadakop namon si Jezreel Diaz. Nag-uba na siya, sir mo. So,
kay kadamo sa mga drug bypass operations nga na witnessan namon. This is the first time nga kita kami amo sini. Sa akon, ikaapat na siya nga suspect. Most of the time, amo nang ilang escape, no? So, abi nila, kay nag-uba sila, wala sang may ma-recover nga mga butang sa ilalawas, no? So, once na na-consummate ang transaction, nagdawaan na isang kwarta, sang bayad, kag sang drugs, then it is a successful operation, no? We can always arrest the person. Okay. So, ang nakuha sa iya, sir, pila? Estimated lang namon kay wala pa kita sang official nga release sa crime lab is 20 grams. Okay. Kag after sining nga madala diri ginapatigayon pa na for drug testing, sir, kamusta? Kagabi gin-drug test na siya, wala pa man ta sang official result, but according sa iya gagamit siya. Okay. So let's wait and see kung positive yun man ang result sang niya sang iyang test, no, drug test. Anong background niya sa niso? Si Jezreel, previously ni siyang nadakop man sa isa ka operation sa drugs, and according to him on bail siya. So gahulat man siya nga matapos man ang iyang nga kaso. So this time kay nadakpan naman siya, I don't know kung anong effect sa iyang first case, no. And based sa amon nga information ka diring, dako ni ang iyang papel sa sa ilang grupo. Ano po siya? May grupo siya, sir? Yes, oo. Pwede mo mention? May network. So sa karon hindi ko lang anay pag-i-mention because of the ongoing operation man, and may mga follow-up operation man kami nga ginahimo, but siguro sooner or later ma-open up naman ang structure nila para at least mabalaan man sa tao nga ang amon niya ginapatigayon nga pangdakop sa mga pusher is hindi nga ma-promote kami, no, kay amo na ila ginakuan kasi gusto na magtaas ang ranggo, but to ensure the public nga ang drugs ma-eliminate diri sa Silay City. So kung hindi na ila maintindihan subong, I'm praying that in the future maintindihan na nila. Okay, we are just part of the system nga gusto man sang peaceful nga living diri sa sa Silay City. Is he of a high value individual target, sir? Yes, ma'am, consider natin siya nga HBI. Ano, sir, ang mga pumuloy diri sa Mambulak? I'm sure nagka-coordinate man sila sa imo para magatag information. Subong ano ang nabatang mga information halin sa ila nga nakuha na ni si Jezreel? Nagpasalamat sila, especially ang mga tupad balay nga nag-report man sa ako, no. So they are happy nga nadakpan na. According sa ila makatulog naman sila nga wala na may kabalik-balik dira nga mga naga-score, no, sa area dira, no. So I hope nga positive lang gyapon ang although may mga negative gid, but maintindihan na nila later on. So di siya, sir, pa sa supply kay damo nagabalik-balik dira kada gabi. Sa monitoring namon sa Bacolod gyapon nga kuha. Sir, anong mga may mensahe sa aton sining nga mga Okay, Bombo Grace. May mga body camera mga lito nag-operate. Dira na makita kung agrabyado ang ining pamilya sang gina-bypass operation. Pwede mas lang file sang kaso tubangon na isang aton nga mga operatiba. Kaya kung may video nga ginapakita ang natungdan nga subject sa drug bypass operation, may ara man sang video ang kapulisan kay tungod may ara sila body camera. Yes, Bambodan. Maliban sa body-worn camera nga ilagay sa gamit, meron pag na sila isa pag sa camera or duha ka mga cameras nga naga-augment, no, para support na mala in kaso madula kay kabudlay nga ipasa mo na sa court mare malaso, no, ano lang sang imo pinangabudlayan as a police man nala Pulaw Bugtaw ikaw sa sining drug bypass operation. Okay. So, Bambodan, mayara pa gid, no, kita nga nakuha nga statement sa pamilya naman niya galing.
no? Sa side ni Jezreel, iya nga utod, kag iya nga amay ang naghatag sang statement. So unahon talang iya utod, nga raman kagapon, nga nagkuha sang video bombodan, no? Si Danilo Diaz. According sa iya, di na nga matuod nga iya nga utod, ka-engage sa illegal nga droga o pagbaligya. Kay isang nadakpan, pero hindi matutuon, nadalahig lang man ito. Oh. So, subong naman. So, wala na ko siling ano sa ila. Do, ara ba lang makahambal ka nga tigad sa natuod, pero hindi man na nila mahimo. No? So, ang kagapon nga natabo, bumodan, pag kadto ko no sang mga tropa dito, nakibot malang ganit ni sila, especially iya nga utod nga takpon sa gindakop siya, no? Kay nagabalik ka ako, no? Kag amo to nga nagambal ang iya utod iya nga naanhan ko nila, nakatapan ko nila or pangitaan ko nila sang siya, kay ambas ang utod ya. Ang makuha sa ko ng cellphone para video, para mabalaan niya nga santed kita ko no bumodal, hindi iya tutuod or hindi balatarong ang ila sini nga pag drug by bus operation. So amo to nagkuha ka video and later on dito na nag-uba ang iya sini nga utod nga mo ang subject person kagati ang mga tao ito gati nalipon din no nakadamo gid no kagkalabanan dira nga area mga pamilya na da bumodan ni Jezreel Diaz. Okay. So bumodan ari pamatian tang utod ni Jezreel Diaz si Danilo Diaz. Ano mo kagapon ang ipatigayonan sa bypass? Mangod, ma'am. Oo, so paano sa inyo ka information paano ni siya ipatigayonan sa bypass? Ay, ato ko to sa punta, ma'am. Gintawag ko kasawa ko ang mangod ko kuno ginakop ka pulis. Pinaglaga ko pagwa ko di ma'am. Araw na di sa ginapugos na sa kapulis. Tayo ang balya tol wala ko ya no tolo napakita yang bulsa yang wala ko ya tol siya no tol nadako po nila. Tayo mo to doon daling ko dali lang kay makuha lang ko dali na no ng cellphone para videoan ta nga hindi kanila maplantitan kay opisyon nila di pamlanted. Sila ka pareho kay panulok nila sa amon bisan nubo lang kami nga no panulok nila sa amon hindi kami ka mabato sila nga pero kami magabato kami sa insakto ma'am. Tayo mo to doon ko sa video ginapalayo ka pulis. Yan di ka din mag-video kundi sira may right kuya nga mangod ko na iya. Tamo to dayon din sila kan no ka puag ginuba na dayon ka mangod kong short para hindi na gid sa man no. Siya mismo naguba? Oo, ginuba yan na kay pero nakapusa sa nasa ma'am. Ginuba yan ang ngod para hindi na sa manan gid. Kani kay nagpakitloy ko sa pulis nga sir hindi na pagtunga nga maplatidan nyo kay nga awan na naguba na ng isa. Kaya ang sa video na tuod na nakita na tanang ano ginbutang ya ding ano sabo sa ilo ka mangod ko. Temo na sang ano kasi ang gabas na naaw way sila gano kung anong linan gid. Temo namang matuod na namon ma'am matuod na man Hindi ko nalin tong mangod mo antes ni patigayonan sa bypass. Aro di mamo kapung ko mamo. Hindi siya halin. Way na ba rin? Ga no go brad sa samon to balay kay nagupan kami balay. Kaya to sa tapos na niyaga sa na po na yun na di sa sila na upo doon nagunom sa soft drinks. Abyan niya man upo dia. Nang pakisaya na tapos ang iya amigo nagutan sa soft drinks tapos mo na dayon gulpil na nagulot ng pulis nga ginkabot iya cellphone kuno kag ginpusasan sa akin po ginpuga sa akin kuga pa. Okay. So sir, sa imo sino yung pagkakilala sa mangod mo ano may engage magid siya sa drugs sa pangala? Ang ano na ma'am, way magina sa ginta sa ano ma'am galing kay ang natabo na sa pormero ya pagdakop na ano mala na sa nadala man sa ano kay pikit-pikit kay sa tupad nangapi sa tupad sang ano sang suspect tay pagredara sa tay nadalaig sa tay nagayo kami kay Serteng tay Serteng way man na sa ganot yang balin Serteng nga kami na lang di bala siya kay hindi na saman no. Di nagsalig ma kami kay amo na pasalig. Oo na preso sa na pabayaan na lang mo na pila ka tuig ma'am. Duwa sobra duwa ka tuig mo. 19 ma'am. 2019. Oh 2019 tapos 2021 sa nakagwa ma'am. Sa ano nga bulan? Ba't lang makay na ano ko ma'am kay Ano na plea bargaining? Hindi nang hearing pasabla ma'am daw. Amo na ganun tapos na ganun hearing. Kilala yaman tong ang subject is ang bypass before. Day binitwa ma'am. Kilala niya. Oh day Serteng. Kaya to kami to. Hindi ang iya bala ang naupo dia. Si pikit-pikit. Pikit-pikit kilala yan na. Nang migo ya.
pero wala to siya, wala sa ganyan. Why? Wala na di sa record, diri sa... Why mo pa mo lang git sa natubuan sa record, ma'am nga na-involve siya sa ano to nga mo lang gina. Pero ara siya sa drug watch list. Sa Why? Wala siya record. Why? Why na sa mambuot na bata, ma'am. Ano lang yun niya, ubra? Kasaga nasa una nagas ko ila nasa pagdakop siya galing kayo sa time ano when sa nakano kaya masubong ga kasaga patuloy sa kasaga o wag patuloy Oo. sa bye Tuloy? patuloy Tuloy? gapangisda ma'am. Okay. Sabi ko kapang tuloy. Kung di, isda gid jaya Oo. kapang tuloy. Okay, so ano sa nga year, pila sa ganun ka edad niya sa 24? Nasa 20s? Basta sobra na sa 20 ma'am. Okay. So, bali, isang nadakpan siya. Ano siya guys nila? College or high school? High school pa sa High school 2019. So, subong wala na sa nag-proceed why sa na eskwela. kay why na ano sa ma'am kay sing hindi mo na sa nakagwa ma'am. Okay. So, ginapang-iwalan, nagigaswer yung dito iyasa mo siningauton. Hindi siya kita man sa video ma'am. Tapos makabataan saksi na ma'am. Para na sa video bet yun na ma'am. So, ano ni Ma'am Bal, sa mga nag-operate sa mga manghod? Ang mamba ko na sila, iwan na nilagin padayon. Galing kiti, kako nakachindi ko na ma'am. Kaya kung hindi nila pagpadayonan, sila manamuyan na mo. Kaya mo nang ginay mo din nila. Tisi pabla, mamaybas ka mo, manabo ka mo sa tsura nyo. Bagabot-gabot pa mo po, sel. Tapos wala sila kagawad, ma'am. Mga nuras, ito, ginpatigayin kagapon. Hello, naguro ma'am? Yes. Oo. Okay, so mula na, anong namisay mo pag ito? Mami tani, ang ano tani, sakto lang. Tapos ang ngipit tani, ma-operate man sa hamon nga ano. Kay, ginakagto kami to siya. Tapos ang inanob lang, yabi kagang ano, ma'am. Kay, ang pakisa namon, ang cellphone, din nila pagatay, napabalik-balik kami nila. Diba ko lang? Sang nadakpan. Oo, sa mangod ko kang yabi ka pa kaysa ko gobra, ma'am. Amo to gan na di pa sa island to sa gani. Okay na gobra sa o. Yabi sa do, sir? Sa motor. Okay. Ara sa iya? Oo, nadala sa ano, ka timingan mo. Nadala sa ano, tingin ko ka mga pulis. Tinagayo mo kami kay Ipe, baya ko no kakwa na namon pagkaga. Pinakuha. Why nakagto kami to, why naman ko no. Do ginatando-tando kami bla ka no bla. Sabagay din naman na magano kay mo naman nila batasan, ma'am. Okay, Bumbo Grace. Yes, Bambadan. So, sa mga sige lang. kauturan ta, mayara kita ya sang ginasunod, no? Or mga SOP, ang atong mga kapulisan, mag-drag by, basta ng iban, wala pa nakabalo, Bambadan, kung ano ang nagkakatabo, kag kung anong dapat hinuon. Sige, ang sa mga sa mga netizens, likawan na yung mga hatag sang komentar kay ti kung may video sila nga ginapresentar subong, may video man to ang mga otoridad kay may body worn camera man to sila. Yes, Bambadan. Ang nagkakatabo, no, during bypass, na pagkanda until matapos at sa madala sa isuhan, Bambadan, amo na ang ilang nga SOP, no? Sa pag-usal sa body worn camera. Okay. Sige kay amo na ang doon na kapinasahi lang subong kay sa social media kitaon nga hahublas na ya ang subject daw ka makasiling ka bala nga ba nano ning operation ning nagahublasan na ni haw. Amo gani, te kung sakto paminsaron mo Bambadan kung wala kami nakatughong kung gatughong pamanggit. Umula pag mo. So, siguro, nabahotol ta lang, no, ang result sang drug test, no, ni Diaz. Pasaka lang sila kaso. Pasaka lang sila kaso sa operatiba. Pagkita man na nila ng video na kay ay kuan man lang compare man lang sang husgado ang video man sang aton nga mga operatiba kagang ilang nga video Yes, Bambadan. Kita mo witnesses sa pagbaligya ni Jezreel, mayroon man witnesses niya gikan to sa ilang lugar mismo. So bahala na, no, ang korte. Okay. Yes, wala nang yaka amay ti. Wala alam na siguro kay daw. Pwerte na kita ko overtime. Oo, ato na napamatian karon, no, kay tigilidion man to siya. So Bambadan, tamo na mga reports nga nagikan sa patrol ni si Bumbo Grace in Labaton Transformasyong Radyo ng Pilipinas, consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Gracelyn Lubaton. Diya mo yan to ang panaysayon sa magulang ni Jezreel na subject sa drug by bus operation ang ginapatigayon kagapon dito sa Mambulak, Silay City. Kung agrabyado ang pamilya, tipasaka lang sila kaso batok sa mga kapulisan
Kay kung may video sila pagwa, diba challenge naman ang aton yung mga kapulisan na sa Silay City. Pagwa man kamo sa inyong video kung paano nila tabo ang pag-bypass operation para ma-clear man ang inyong ngalan. Wala na kita sang oras sa Banwa diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Obdanay naman kita buwas upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022,